Cruz Madrigal. Si Ms. Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, petsa 14 na kita karon sa bulan sang Disyembre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, pila na lamang kaadlaw ang nabilin kag magati ni Pontipo na kita sa aton si tagsa ka mga panimalay sa aton si pinalangga nga pamilya sa pagselebrar sang Pasko. We have 11 days to go before Christmas. 11 kaadlaw na lamang mga kabombo ang aton sa paghahulaton kag maga-enjoy na kita. No, upod sa aton sa pinalangga nga mga pamilya, mga abyan, mga tupad balay, no, kag i-enjoy naton ang masarangan naton nga lutuon, no, ilabi na gid sa Noche Buena sa bugtaw naton sa kagabihon kag pag-usher naton, no, pag-welcome naton sang adlaw sang Pasko, mga kabombo. So we have 11 days to go before Christmas. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, by the way, no, standby ka mo. Kay daw nag-igpat-igpat da ang magic tambiolo ni Bombo Michael. Ano ginaigpat-igpat na naman? Kay ti sa aton sini nga promo, no, wala kita kabalo kon ano oras si galawagon ang aton sini mga winners. Oy, basi diri sa kapon lamang program, no? Lawagon ang aton sini nga winner, mga kabombo. So stay put kamo dira samtang nagaulo enjoy diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Kag syempre pang ako si pagpangagda sa inyo mga kabombo, padala kamo sa inyo si makasaysayan labi na gid, no, specifically ang inyo sini nga mga kasaysayan nga hindi malipatan, no, sang natabo o kon sang adlaw sang Pasko. Oh, may yara kamo dira nga special story, true to life story nga natabo mismo sa adlaw sang Pasko, or pwede man, no, nga ang hindi ninyo malipatan nga mga kasaysayan nga natabo sa holiday season, no, sa bulan sa Disyembre. Ano man to nga tuig, nagligad na nga tuig o kung mga previous years, no, as much as possible ang inyo gid siniya nga kasaysayan nga natabo sa bulan sa Disyembre, or much better ka natabo sa adlaw sang Pasko. Mayara kamo sang madumduman mga kabombo. Pwede nyo gid na, no, ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo. Pwede man, no, pinaagi sa aton siniyang Facebook page, ipadala na ninyo dira ang inyo si makasaysayan sa inbox, no, sang Facebook sang Bombo Radio Bacolod. Pwede gid, hindi gani ipadala lang pinaagi sa pagsulat, no, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kanami gid baya ako na makapaambit kita sa aton si makasaysayan, and I hope nga ang akon man siniyang classmates ng college, no, makapaambit man kay he promised me to be available on our time 1:30 to 3 in the afternoon. Lain to ang time difference sa iba na pungsod mo, no, specifically sa Australia. Siling niya, Inday Jazz, Hazelda, ginpanawag niya, Hazelda, mapaambit ako sa akon sa true to life story. Kaya ini siya isa ka overseas Filipino workers, OFW, mga kabombo, dito sa Australia, no? Promise mo, Rick, ha, ang imo si kasaysayan, one of these days, basi tomorrow or sa Saturday, mga kabombo, ang true to life story sa akon sa dearest classmate, no, dira sa may University of Negros Occidental Recoletos, our Mascom department, mga kabombo, sa Arts and Sciences sa ANS department, no. So baka nami gid Rika, kanami gid ay supposedly ma-share siya sa iya sini nga true to life story, or maka-share siya sa iya sini nga experience kung paano mag-celebrate sang Pasko ang mga taga Australia. Siling ko kay titapos na kami na Rika, ang iba naman
iba naman na pungsod. Niya singkuti pwede kaya abiya paambit sa imo sa true to life story niya, why not, no? Ay sugid ko ginantanan, wala ako yan nahuya. O sige, no holds bar, no? Sa kay Ricky Midjavilla, classmate ko sa college, no? Rick, ang aton sininga batch 1990, no? Sa Masscom Department sa UNOR, no? Excited man sa pagpamati sa imo siniya kasaysayan. One of these days, no? Kay pagtawag naton he was very busy siya siniyang pagtrabaho, no? Kay in fact he has been traveling around the world kay connected siya sa isa ka airways mga kabombo, no? Grabe, no? Grabe. Hindi mo gid balay mapaktan ang future sang aton sisi kapareho. That is why hindi kita maghusgar sa aton sisi kapareho nga sang una tay huy puloy lang sa prosang ulihi. Kumparar kamo layo-layo ang inyo siniyang nga na labutan si asin kabuhi kuno para sa imo, no? So kinahanglan kitaya hindi gikitaya magtami-tami, hindi gikitaya belittle sa aton sisi kapareho kay bisan basi pila ka adlaw kita pa ya ang maunahan nila mga kabombo kay kun sa mga basketball, especially basketball, football, bilog ang bula, no? Sa aton pangabuhi din sa kalibutan, bilog man ang bola, no? Kaangay sa ambahanon balang arab lang gulong ng palad, no? Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Minsan nasa ibabaw or minsan nasa ilalim. Amo na, no? Ati, amo na ganing ginahambal naton nga hindi gikitaya magtami-tami sa aton sisig kapareho, no? Let us respect one another, bisan ano pa yang iya siniyang status in life, mga kabombo, no? Kay kung kita sa pinakaidalom nga status ng pagpangabuhi diri sa kalibutan, hindi makita gusto yang nga tami-tamihon sa iban kay kumo nga sila yang manggaranon damo kwarta, no? So let us do himuon ta ang gusto naton himuon sa iban sa aton, no? Ang amon ang dapat nga himuon ta man kay kung gusto naton nga respetuhon sa iban ti magrespeto man kita sa ila, mga kabombo. Gulong ng palad, bilog ang bola. So I am looking forward, Ricky, no, to share, no, sa imo siniyang kasaysayan. One of these days, mga kabombo. So, padala ka mo ang email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. By the way, sa aton siniyang mga pinalangga bala, nga mga tagpalamati, no, sa aton si Masuki, today is December 14, 2022. This coming Friday, mga kabombo, petsa 16, no? Sa bulan sang Disyembre, ti when we say 16, no? Sa aton sin mga kauturan nga mga Katoliko, no? Sa aton sin iyang mga brothers and sisters sa mga Catholic, mga kabombo, ti gina-look forward, ginaiya, kabahin sang nanging tradisyon, kabahin sang pagtuluhan, no? Ang ginatuwag ba nga simbang gabi. So, mga kabombo, amon gid kamo ginaimbitar, no? Sa pag-upload live broadcast sang Bombo Radio para sa simbang gabi. Kung gusto ninyo nga ti hindi na kamo abi magwa, no? Sumugo Disyembre 16 to 24, amon ni gapalayag sa kanginan sang Bombo Radio ka Star FM Bacolod. Subuman sa Facebook Live itself, no? Sa mga yara sa iba na pungsod, no? Hindi na kamo hindi na kamo what do you call this? Ma-miss, no? Hindi nyo na ma-miss, no? Ang ginatuwag mo lang nga simbang gabi. Kaya I'm sure dito sa iba na puso sa mga Catholic churches, ara man, no? Pero diri balay sa aton, no? Ang aton sinibalay nga mabatian, balaya hiligay nun, no? Nga Santos nga misa. So, sumugo Disyembre 16, to 24, no? Amon igapalayag sa kanginan sang Bombo Radio ka Star FM, subuman sa Facebook Live ang Santos nga Misa, no? Live from Triumph of the Holy Cross Parish Church sa Burgos Street,
Bacolod City sa pagpanguna ni Father Francis Perez. Mga kabombo, si Father Francis Perez, no ti mabatian tanan niya permi sa aton sininga ang pamilya karon, no? Kada Domingo, kada hapon bala na, no, ang aton sin programa, ang Sunday program naton ang pamilya karon upod sa St. Paul's, mga kabombo, no? Ti amo na da siya na dag-anchor si Father Francis Perez. So ang simbang gabi igapalayag kada alas 4:30 sang kagahon. So kung kaisa para sa iban hindi na sila capable, no, sa mga tigulang naton, sa mga katigulangan naton, hindi na sila capable nga magkadto aga pa sa simbahan. So this is your chance, no, sa aton sini nga mga senior citizens, no, igapalayag kada alas 4:30 sang kagahon sa sulod sang siyam ka adlaw. That is why may ara na ginatuwa nga 9 mornings, no, sa kompleto sang 9 mornings sa pagpati nga may mga panaad ka bala, may mga request ikaw nga once nga maano mo na siya, ma-perfect mo na siyang 9 mornings, no, matuman ang imo siniiha nga ginapangamuyo, no, amo na ginatawag nga may mga panaad kaabi. So susulod sang siyam ka adlaw bilang paghatag kahigayonan sa mga devotees, no, sa nasiling ko na nga hindi makasarang pa nga magkadto sa simbahan sa kagahon bangod sa kabudlayan kag sa mga OFWs man, mga overseas Filipino workers na nasiling ko na, o kung mga kabombo naton sa mga malayo nga lugar, no? So inyo makitaan kamabatian sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod page o kung sa 630 kHz sa inyo sining nga mga radyo o kung sa audio streaming sa Bombo Radio Bacolod website www.bomboradio.com/Bacolod sa aton sining nga local website abi sa Bombo Radio Bacolod. At the comfort of your homes, you can still listen or watch the Simbang Gabi without coming out of your houses. Although nga naging tradisyon na nato niya magkadtog sa simbahan, no? Lain gidya amo nang ginaano naton kay ti pagkagwa naton may puto bungbong, may bingka, nagapanginihamot, no? Galakat kita, arab lang katugnaw sa panahon, pero ti daw naging kinaandan ta na tradisyon. But unfortunately, may mga utod kita nga hindi makagwa. So this is really for you, no, sa inyo sinibalay, sa comfort sa inyo sinibalay, mag-ano ka mo dira, pamati ka mo dira, kag magmuni-muni, no, samtang nagapangamuyo man. At the same time, watching the Simbang Gabi without coming out of your houses, no. Pinaagis sa Simbang Gabi live coverage sang Bombo Radio Bacolod, mga kabombo. Amo nang amon sa isa pagid sa mga pagserbisyo namon sa inyo, no. Ara na kamo dira sa inyo si balay, makalantaw kamo kag makabati sa Simbang Gabi live and direct, mga kabombo, at 4:30 in the morning, no, sa bahin sang Triumph of the Holy Cross Parish Church dira sa May Burgos Street, Bacolod City sa pagpanguna ni Father Francis Perez. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Bao, arin ay ho. Ang ginahambal tagid. Dirigid kay igpat-igpat, no, ang tambyolo ni Bombo Mike. Dirigid naton basahon ang aton siniiyang winner number 2, mga kabombo, no. Sa aton sinigapadayon nga 1, 2, Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. May himuon kita nga milyonaryo. Sino ini? Basi isa ini sa mga prospects naton, no? Basi isa amo ini siya ang magmangin milyonaryo. Magdilang anghel ka nga, Miss Jazz, no? Bombo Mike. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, mga kabombong, aton sining winner, daily winner naton nga may tsansa nga magmangin milyonaryo ay ho sa grand draw, no? Kay I'm sure madamo pa ni siya sang iban pag mga entries mo. So ang iya sining non-winning entries, no, ti ano na siya, qualified na sa grand draw. Subong ya kay iya sining isa sa mga entries, no, nagabutan. That is why winner siya sang nagabalor 1,000 pesos. 500 pesos nga cash, kag 500 pesos worth of gift pack, mga kabombo. Congratulations! No, ang yasin nga proof of purchase, Nescafe, taga Barangay Tabigi. Uy,
EB Magalona, Negros Occidental, medyo malayo-layo pero pwede gid. We have 6 hours no sa pag-claims ang imo sini nga premyo. Ginalawag ko subong imo sini nga ngalan, las 2:30 ang takna sa hapon. So buot silingon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8:30. On or before 8:30 ari ka diri, no? Taga Barangay Tabigi, Enrique B. Magalona, Negros Occidental, no? EB Magalona, mga kabombo. Congratulations sa imo, Herika C. Manansala. Herika C. Manansala, sang Barangay Tagbigi, EB Magalona, Negros Occidental. Congratulations ha sa mga tupad balay daw base bala busy si si Inday Herika, no? Kag ti syempre hindi man tayo makapahumuyong sa aton si balay mo. Base na tabuan nga ara sa sagwa, no? So, ang aton diri nga pahanumdom, kailangan may ibilin gid kamo. Okay lang na kung may makabati kag panugiran kamo abi, sugid sa inyo. Ikaw to nagdaogo pero kung wala abi, no kinahanglan kung magwa kamo, hindi kamo makapamati, may bilinan gid kamo nga gauwang man inyo sining radyo para nga may makabati ka pag abot mo ti ma-inform ikaw nga ikaw winner kang makadalikyat ka dayon diri 1, 2, come on. Kag makalabot ikaw sa anom ka oras naton nga gin-allot nga panahon to claim your prizes, di kundi hindi ma-forfeit, no? So, ang sekreto diri, nga hindi na sekreto, no, the more entries you send, the more chances of winning and to become a millionaire. And listen very carefully, no? Sa aton siniyang bugos nga pagwaragwag para kung mabatian. I'm sure ti mga avid listeners ni sang Bombo mo, definitely ang ilan sini nga radyo yaga uwang sa Bombo radyo. Pero arab lang buot na silingon kung maglakat kamo, kagsako kamo kati adlaw nga tanan may arab man nga nagatrabaho, no, may arab man nga nagapangita sang kun ano da. No, may laktan so kinanglan may mabilin gid. Agod nga makapanugid sa inyo nga kamo ginadaog. Once again, no, Herika C. Manansala, sang Barangay Tabigi, EB Magalona, Negros Occidental, ikaw ang aton sini nga winner for today. Sa aton sini 1, 2, Panalo Promo Part 21, diri sa Bombo Radio kag sa Star FM with 6 million pesos worth of kasyahan. 6 milyones ka pesos ang balor sang paghatag naton sa inyo sa mga papremyo. Ang 1 ka milyon ka pesos diri gahatag sa isa ka tawo nga magabutan bilang grand draw winner naton sa maabot nga grand draw, mga kabombo. So, amo ni siya ang liave nga magmangin milyonaryo kita. Tuman kabudlay, magmangin milyonaryo, damo ang maabdan mo, damo ang maagyan mo, antes man ikaw makasupot-supot na sang kwarta sa bangko, abi ka makasupot sang 1 ka milyon ka pesos per diriya. Very easy, mga kabombo. So, enter na sa aton sini nga promo. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ang las 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdum. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang right after this. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa Pabalik kita diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining hapon. By the way, ang aton sining letter sender sa sining hapon mga kabombo, nagapakilala lamang sa iyo nga si Milag o kon si Milagros no sang syudad sang Bago. Mga kabombong aton sining letter sender magapaambit siya sining true to life story. Pero antes man naton basahon ang kasaysay ni Milag no sang Bago City mga kabombo ari anay ho. Ang aton sini kahapon lamang today in history no. You know what mga kabombo sa aton sini iyang I really love my background. Bombo Michael. It's so Christmas feels mga kabombo no. Di kung kamo dira ang nagalantaw dira ano mahambal mo kanami ho ni pwede gini naton niya makitaan sa iban nga sa aton sini diri mismo sa Negros Occidental kay ini mga Christmas sceneries mga kabombo no diri na mismo sa aton diri iyang lugar no diri sa Negros Occidental mga kabombo ti tultulon tani ho kay agod nga maka-enjoy kita makasulo selfie pa kita diri ho no kag mapabatsyag namon sa inyo ang matudtuod nga espiritu sang Pasko as early as this although lapit na lang we have 11 days to go before Christmas mga kabombo. So ari anay ho antes naton pagabasahon kasaysay ni Milag sang Bago City iyaring aton sini kabahin sa aton sini nga Philippine history may madumduman kamo pet sa 14 no sang tagsa ka tuig or bulan sa Disyembre kada tuig. Sa mga fans, I'm sure, no mga kabombo, sa mga fans ni the late Fernando Poe Jr., ni FPJ, mga kabombo, no? Kay subong nga adlaw, no, ang ining sikat nga Filipino actor, especially ang ining action movie actor mga kabombo, si Fernando Poe Jr., si FPJ, no? Amo niyang adlaw nga hindi gimalipatan siya sini iya nga mga followers, siya sini nga mga fans. Kay subong nga adlaw mga kabombo, no ginadumdum ang death anniversary, no sang super sikat nga aktor nga bisan subong ya, asa subong iya sini iya nga mga pelikula ginalantaw gyapon ni no kagapon do inistoryanay kami to headed by Bombo Daniel Lecciones sa mga taga newsroom no kag sa mga reporters naton nga sa una galantaw ta sang pelikula nga black and white no nagakadto pa ta sa iba ng lugar galantaw na sa mga bintana ni Vico ang nagagwa PPP pelikulang ano ni bala basta pelikula Pinoy pelikulang Pilipino. Ay, PPP, mga kabombo, no? Tiyan mo na, ang isa sa mga ginalantaw, tada Bombo Mike, ang ano ni action movie ni FPJ. Rason man nga tiya sa subong si FPJ, buhi, no? Sa tagiposun ka panghuna-huna, sang aton siniiya nga mga iya sini mga fans until now, mga kabombo, no? Ti ang PPP na, Bombo Mike, give me, ano bala, na mula sa una, black and white pala sa ulihi. Sadya sa aton daw yung feeling ta, daw manggaranon ta, kaya nakabakal sa isang TV nga may kabinet. No, sira-sira pa na mo. Napa feeling ta bala perte sa aton ka manggaranon, kaya ti ang aton TV, black and white, pero may kabinet. No? Ginalantaw ta mga pelikula ni FPJ, ni Fernando Poe Jr. mga kabombo. No? So, sa aton sining mga dear listeners, subong adlaw, ginadumdum, ang death anniversary, no? Di na itong Bombo Michael, ginadumdum ang death anniversary ni Fernando Poe Jr. mga kabombo. Okay. Lain naman na yung PBO, no? Pinoy Box Office. Lain man na. Ang PPP, lain man na, no? Ang Pinoy Box Office, ti amo man na, makita na nato ng mga super sikat nga mga pelikula. From PPP, lain man na Bombo Michael kay lantawon ta na gani puro sa na pelikulang Pilipino.
Pinoy or pelikulang Pilipino. Mga kabombo. So, amo na ang isa sa mga ginapagwa, buhi pa subong ya, no, ining si Fernando Po Jr. kaysa kaangay nga petsa subong adlaw. December 14, mga kabombo, that was 2004. No, so saan ulang no? Pro 2004 to gali. No, December 14 of 2004, di pila na katuig na kaligan, mga kabombo, nagtaliwan. No, ining sikat nga Filipino actor and politician na si Fernando Po Jr., si FPJ ang pagtawag. Bangod sang dako nga kontribusyon ni FPJ nga ginakabig bilang si The King. So subong adlaw ginadumdum gid ang death anniversary ni The King sang pelikulang Pilipino. Gindeklara ini siya bilang National Artist of the Philippines. So pabugal tagid kay ti prestyoso ini iya nga pagkilala no sa kay The King bilang National Artist of the Philippines sa patag-abiyas sang paghimo sang pelikula. No si Fernando Po Jr. o si Ronald Alan Kelly Poe kay ti foreigner niyang iya sini iya nga iya sini nga I think ang iya sini iya nga amay or ang iya sini iya nga sa iya sini nga iloy no. Si Ronald Alan Kelly Poe sa iya sini iya matuntun nga ngalan. No, kag nagtaliwa din siya sa edad nga 65 anyos the time. Kahit isang amoto nga panahon do, nangin active man siya, no, sa kalibutan sang politika, mga kabombo si FPJ. So, sa matuntun nga ngalan nagtaliwa sa si Fernando Po Jr. kung si Ronald Alan Kelly po, nagtaliwan sa edad nga 65 anyos bangod sang cerebral thrombosis with multiple organ failure. So, subong adlaw ginadumdum ang death anniversary ni Fernando Po Jr. ukon si The King, ukon si FPJ sang Philippine movies. Gwapohon sa iya sang siya no, sang soltero pa siya ho, si Fernando Po Jr. Grabe ay sining itsura, ang mapupungay na mga mata, no? Ang tiayon no sang sikat man nga Filipino actress Miss Susan Roses nga nagtaliwan naman. No? Danay na to sila nga duwa mga kabombo ang ila sini iya nga love story na may continuation dito sa piyak ka kinabuhi. No? Di ko maghambal kagani FPJ ang pagkasaya na niya, di ba? Pagkasa sang armas lutang, tsak tsak, kag niya na iyo, kita mo na kaya tiiro niya na iyo bala, no? Bullseye na dahil ng isa ka mataya, gamurara ta isaya ti nagapiyong kay ginaanugid para mag-bullseye. Amo ginaihalin sa una sa subong ya ang mga pelikula ni FPJ ti patok sa masang Pilipino, mga kabombo. So today, gadumdum gid sa iya sining mga fans until now, sa mga supporters ni FPJ, iya sining nga death anniversary. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Ari-anay mga kabombo para tayuyo ng aton si pagbasa sa kasaysayan sang aton si letter sender from Bago City, si Manang Milag or Milagros, mga kabombo. Ari-anay aton siya nga pang afternoon delight, no? Pang good vibes. Aton siya nga one of a kind, no? Nga video sang Bombo Radio Philippines gapakita sang senaryo kung ano ang matudtuod nga Pasko, no? Ang tanan nga kung sa iba na pungsod maano gini nila makarelate gini sila kay part ini sang culture practices sang pagka-Pilipino naton, no? What is Christmas in the Philippines, mga kabombo? Ina, no, ginhimuan sang one of a kind video presentation sa Bombo Radio Philippines with a beautiful soundtrack. Ang bahanon, oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Here it is, mga kabombo. Let's watch and listen this. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan
palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh, mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo Bombo! Number 1! Philippine Standard Time, 5 minutos na lang mga nabilin. Kag magalabote kita sa tak na alas 3 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. There you have it. Ang aton siniyang pa-good vibes, no? Ang aton sining afternoon delight.
ang pagpakita sa inyong pagpabati sa aton siniyang one-of-a-kind video Christmas presentation sa Bombo Radio Philippines. Together with you all sa mga nagpadala sa ila siniyang hindi malipatan ng mga Christmases, no? Pinaagi sa pagpadala sa pictures and videos mga kabombo ti atuto na lakip to mga kabombo. No? So we have only 11 days to go before Christmas. From our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. Si Rino Bermudez, siling niya Miss Jazz, ga-countdown man ko, 11 days to go na lang wa. Mayong hapon sa imo Rino Bermudez, kag subuman si si Sir Milko Esonsa, no? Siling niya, no? Lingin na sa ako ng PPP, siling niya Miss Jazz, pili-piling pelikula. Pili-piling pelikulang Pilipino, may PPP na siya, no? Thank you so much, Milko. Pili-piling pelikulang Pilipino. Amo na siya, no? Kaya may Pilipino, may Pilipino, I'm sure sa punta. Kay Ma'am Dayan Manalo, ang aton sa isa sa mga Bombo International News Correspondents, mga kabombo dila sa mga United Arab Emirates, watching sa Abu Dhabi. No, sa kay Ma'am Dayan Manalo, good afternoon sa imo, Ma'am Dayan. No, nagaano gid siya, nagaupod gid siya sa aton. Thank you so much sa pagpaambit man diri sa aton sa kung ano ang senaryo dira sa mga taga Abu Dhabi, no, dira sa mga United Arab Emirates mga kabombo, no, sa paambit man niya si Ate Dudes, no, si Rachel Antonio Yasay, dira man niya sa Ajma, no, sa United Arab Emirates nagpaambit man ti ina sila mga kabombo, lain mo nang ila siniya nga lugar, no, do si ti nalakip na sila sa United Arab Emirates, pero do amo mo lang ila siniya pag-practice or ang ila siniya nga paghiwat sang Christmas. So kay ti Arab countries, isa sa mga Arab countries, ti wala sila nagapati sang naga-celebrate sang Christmas, pero ang mga Kristiyano ara da, no. Amo nang rason ko nga ang may mga Christmas around the world ged bisan sa mga Arab countries, no, kay nga ang mga Christians ara man dira, no, labi na gid ang mga Filipinos nga ti namataan naton niya, labi na gid sa mga Catholic Filipinos nga namataan naton niya nga may Christmas gid. That is why libot na nato ng bugos nga kalibutan, gina-isa-isa gid agud nga ma-plaster sa inyo ang kung paano mag-celebrate ang iban nga mga rasa sa bugos nga kalibutan kay ina sa Morocco mga kabombo, no, aton siniya nga isa sa mga grabing aton sini nga Bombo International News Correspondent live and direct dito sa may Qatar, kay naglantaw gid siya kay ang Morocco nga team sa may football sa FIFA mga kabombo ti gina-cheer gid isa ka Moroccan kagina ho ang friend ni Bombo Daniel Lacciones, no, na interview naton live mga kabombo, live and direct hindi dito sa Morocco kundi ato siya sa Qatar to cheer sa ila siniya nga team sang Morocco mga kabombo. Naghilapit na, no, ang grand champion ang championship round sa may FIFA World Cup, no, sumaabot na nga December 18 ang last day, of course amo man na ang closing ceremony. Kung ano ka tahom sang sang opening ceremony sang 2022 FIFA World Cup, I'm sure amo man nakatahom ang ila si closing ceremony December 18, 2022 mga kabombo. Ang Qatar pa kaperte ka booming kag rich country mga kabombo. Yani nakita sa aton sini main menu ang kasaysayan ni Ma'am Milagros, si Ma'am Milaga sang Bago City. Without much ado, ang iya sini kasaysayan ni agin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maying hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Milagros Miss Jazz ang akon sini nga matutod gid nga ngalan. Kag ari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may syudad sang Bago. Miss Jazz nagapuyo ako sa akon sini nga utod. Upod siya sining asawa kay utod ko nga lalaki isa ka OFW. Miss Jazz no nagabira-bira obra sa sa barko. Miss Jazz sagud lamang nga matagan sang maayong
pagpangabuhi ang akon si nga sister-in-law kag ang akon si mahinablos nga ti daw kaangay bala nga mga kabataan ko naman mahinablos ko mas just 4 kabilog mo. Bangod kay ti ano na kami, ilumulo na kami sa akon sining magulang nga lalaki. So ginkwaya ko na sa ila ako abi nag-estar kag upod ko susubong ang akon sining nga sister-in-law. Hindi ko lang mas just paghihambal ang akon sining nga sister-in-law ay sining nga ngalan kay medyo daw may issue gid ini mas just nga ang nagsulat ako sa imo pala tuntunan kahapon lamang. Siyempre palangga akong akon si magulang nga lalaki nga nagabira-bira sa barko mas just agud lamang nga ti mapadalaan ang iya sini nga asawa kag ang akon sini iya nga mga hinablos nga ari diri mas just daw nagaserbe bala nga akuya amo ang yaya no. Extra nga tagbantay wala labot sang ila sini nga mama nga among akon sini nga sister-in-law. Subalaan ko gid Miss Just ang lifestyle no sa akon si sister-in-law. Sumugod nga nag-estal ako sa ila kay palangga gid ako sa akon si magulang nga lalaki kay duwa naman lang kami Miss Just sa bilin mo. Kay ang amon si maginikanan ilumulo na kami sa nasiling ko na kag abi mo Miss Just ang pagpalangga sa akon sa utod nga lalaki ginabalikan ko gina. Amo nang rason ko nga ang bisan ako ang nagayaya kag nagabulig sa akon si sister-in-law sa pagpadako sang akon sining mahinablos nga palangga ko gid. Bisan wala na kuya bayad ya Miss Just, bisan wala sang ihatag sa akon. Ako niya ginabalik ko lang ni ang pagpalangga sa akon si utod. Sa prangka nga sugilanon Miss Just bangod lamang sang kapigaduhon ko nga wala ako nakagraduate sa college kay hindi na masarangan sa akon sining nga utod labi na gid sang nagkapamilya na siya. So siling ko ako mismo siya ang hindi luyag nga maguntat ako sa akon sining nga pagtrabaho o akon si pag-eskwela ay siling ko makapangita ko trabaho sa ulihi. Pero ang ako gid Miss Just ang naghambal sa iya nga mauntat na lang ko. Kay sa ngalan nga may ara ikaw sa mga kabataan, akong mga hinablos. Di so gusto Miss Just mag-untat ko that time mo, siling ya pa-eskulahon ta kaya. Siling ya bisan ano matabo pa-eskulahon ta kaya. Promisa ko na sa aton mga ginikanan. No galing Miss Just nga, wala na siya sang iban pa nga income. Kay ti ara nang akon si makahinablusan, ti alang-alang man unahon niya gid ang akon sining edukasyon nga mahinablos ko ti magkalagot man. Amo nang rason ko nga nagpadulong siya sa iban nga pungsod Miss Just. Pero sometime nga nagpadulong siya sa iban nga pungsod o kung nagtrabaho sa isa ka barko Miss Just. Europe gani subong ira sini nga rota. Ako ya Miss Just wala na ko sang wala na ko sang gana pa nga magbalik sa pag-eskwela kay siling ko ang akon nga mga hinablos sa mga akon siniiya nga ginaulikid kay anyway ang importante kabalo ako magbasa kag kabalo ako magsulat kag graduate ako Miss Just sa high school. In fact nakapangita man ko sa trabaho gani pero bangod kay sa nagkadtong akon si magulang nga lalaki sa ako nagsakay sa barko diri na Miss Just kag ginbuligan ko ako sini nga sister-in-law sa pagtatap sa akon sini nga mga kinablusan Miss Just for the sake ng pagpalangga ko sa akong sining nga utod. So sometime nga nagagana ng utod ko naghambal siya nga continue ka na magpadayon ka na sa imo sa pag-eskwela. Sing ko no need na kaya importante kontento naman lang ako kag sa prangka nga sugilanon Miss Just may ara ako sang sideline online. Bawal kay may know-how makita no, kung ang mga kabataan ato sa school, mga kabataan sa ako magulang, ara man yang ila sining iloy, nagabulig-bulig na ako Miss Justice, siyempre, libre ang pagkaon, libre ang tubig, ang tanan, kaya ti ara ako sa ilang balay. Pero, amula na ugaling Miss Jazz, naluoy ako sa akong si utod nga lalaki. Ang kamatura nagasiling, nga grabe, gidya kagastadura sa akong siniiya nga sister-in-law, Miss Jazz. Ang ako siguro nga magulang pabulag-bulag lang ni. Isiling ko asa sano abi nga magbaka-baka ang magulang ko nga lalaki sa barko sa idalom sa barko nga mainit. Hindi pa siya wala pa siya abi sang posisyon sa barko. Miss Just asa sano kag mabatyagan sa akong sister-in-law nga maka-realize siya nga hindi siya dapat ihatagan sang
hamili no ang ginakita sang akon sini nga utod. Gugaling bala Miss Jazz bangod kay di ginarespeto kang akon sini nga sister-in-law. Okay man siya sa akon pero amo lang na Miss Jazz. Kagastadura gid kag wala daw hindi ko makita Miss Jazz sa ginatuwag contentment. Okay, isa ga sakit ang buot ko nga kay okay isa mag istorya na sa akon magulang no sa video call ginaakiga niya pa na. Kay daw under desayang ako si magulang lalaki. Ginaakiga niya pa na kung kulang-kulang ang ginapadala sa akon si magulang. Kagrabe pa nang iya siniiyang pamilit sa magulang ko nga padalaan mo kami extra. Kay nagbakal siya sang amuni amo to. Nagbakal siya sang bag-o abi namon nga ref sa balay nga ang ref namon ti perti naman kadako may bag-o pagid. Kay ti ang ginalagas niya ang uso. No nga grabe nga ref bala Miss Jazz nga ti daw kung sa ano pa pwede kaya ka hindi ka na dapat daw ka makapanuktok ka lang bala ka ang bag-o na bala sa mga ref bala Miss Jazz. O nga daw ka pinasahi high-tech gid. Ti nagbakal man na siya Miss Jazz. Ko ang daan namon nga ref hindi pa man tama ka usado kag kadako man nga nagbakal pa niyang ang sister-in-law ko. Galalain ko Miss Jazz pero tigaling kay hindi man ko iya makihingabot sa ila kay ti ila niya pagpangabuhi. Ug isa dumahambal na gid ko sa iya nga baulik daman ang imo si Banna ho. Ay amo na bala kong kaisang ginagalag-tagrig ginang akon sini nga dalungan pero ginapunggan ko lang kaugalingon ko nga kun mag-istorya isa sang akon si Brother Miss Jazz. Ginaakiga niya pa ng akon si Utot. Ginaaway pa niya bala. Kaya imbes nga magpasalamat kag magmangin lambing kag tanan-tanan na lang para nga hindi man tuya maapektuhan ang pagtrabaho kag ang pagpangabuhi dito sa barko sa akon sini nga utod nga lalaki. Kunto ang iyaya lain ginaaway niya pa Miss Jazz. Kaya muna akong kaisa nga siling ko ano na lang niyang matabo kun wala na sang trabahong ako magulang. Kaya wala sila savings Miss Jazz. Okay, ara sa mga appliances sa sulod sang balay nila kung sa din ako nag-estar. Ara man sa edukasyon sa akon sini mahinablos, way gidya problema sa akon. Pero ang sobra bala Miss Jazz, ang lifestyle nga ti gahambal gani ang ibanda nga grabe na gid kuno ya ka manggaranon sa amon da. No ka manggaranon sa akon sini sister-in-law kay ang Banna siman. Pero wala lang sila kabalo nga ti ang akon sini iyang brother nagabaka-baka sa pagtrabaho sa barko. Ti one time to gani isang nagkabalatian ng ako si brother kag gindala siya sa isa ka hospital sa lugar kung sa diin sila nagpundo bala Miss Jazz kay daw emergency gid may lang kay ti wala man siya nadalman ahay dito apektado gid ko to katama kag ang sister ko yay daw ka okay lang gid namilit pa siya gani nga kung saan-o mabalik sa pagtrabaho ang akon sin nga utod kay wala na kuno sang ginaganar wala na sang ginapadala Miss Jazz, dumambal ko man nang ano ka man. Ang imo Banna, nagabalatian to, ho? Ti daw, amo pala yung bala, Miss Jazz, sa iya nga ginagapangip, gid siya balaya, gapamilit, no, sa akon si magulang, at nagabalatian sa isa ka hospital to, sa iba na pungsod, pagkatapos, amo pa na, ginaaway niya pa. Ang iya lang nga gusto, yang ati, ang iyaso ni Luya nga mapabadalaan. Di siling sang utod ko, hulat ka lang, kaya nagabalatian pa ko di. Abi mo Miss Jazz, nagdalaga niya ko sa akon sa kwarto ka magilibion. Naluoy gid ko sa akon magulang. Wala ako sa may mahimo, kay ti kon, I'm sure kon hambalan ko na siya sang malain. Di, basi kami ang mag-ilinaway, bala Miss Jazz. Pero ti gina-message ko man ang magulang ko, ti magpahuway ka lang dira, okay man lang kami diri, kaya gasululubra gani ang pagkaon sa sulod sang ref. Okay, sa Miss Jazz, sa munang na-obserbahan ko, na kung may ara pa na bala, nga ti pwede pa man niya sa dasun nga may inadlaw, antes pa maubos, mang groceries naman na siya isang bag-o. Kay para lang gid nga, hindi ko na maghalog ang amon sa refrigerator, duwa na kabilog nga daan, Miss Jazz. Nagbakal sa isang bag-o nga, perti ka high-tech, ang daan, sige mangyapon andar. No, kag ginabutangan niya sang damo nga mga pagkaon, okay man lang na Miss Jazz, no? Pero kung sobra-sobra naman kung kaisa, arab lang, wala yung ginaulikid ang akon si magulang, ang effort bala sa magulang ko nga tiga baka-baka trabaho sa barko. Pero siya yati grabe ang magasto,
no, kagastadura gid siya Miss Jazz, no. In fairness siya, okay gid siya. Okay siya sa akon, okay siya sa mga kabataan, no, galing amo na garbosa ba na Miss Jazz, sa mga kabataan niya, mga hinablos ko, siyempre, gwapo ka, gwapa ka, pirmi ng bago nga bayo, kag nag-eskwela man sa isa ka pribado nga eskwelahan. Dra man kuya Abia, saludar sa ako si sister-in-law, pero ang ako lang hindi lang siya bala garbosa, kag maggastadura, kay sobra-sobra gid Miss Jazz, no? Siling ko, wala ko man ginapangyo, what if nga kung madulan sang trabaho ang akon magulang nga lalaki, ano na lang ayhan sila ni? Wala man siya abi nagatago, no? Kung pwede pa lang ti amat-amato niya, tago ang kwarta nga ginapadala sa magulang ko sa iya para emergency, magpaulit di magulang ko, may ara sila sang, na tipon, abi nga kwarta sa bangko. For as far as I know, Miss Jazz, wala. Jutay lang gid. Pero kung kaisa, wala na gid ja. Ako'y nakabalugid ko nga wala kay kung kaisa nagapanghulam pa na siya sa akon. Isa na siling ko na Miss Jazz, go online ko mo. May extra income man ko. Wala ko gabaton sa sweldo sa akon siniya nga magulang kung sa akon si sister-in-law. Miss Jazz, kung kaisa mo nang akon sini nga ginabugatan sang dughan, naluoy ko sa akon sini utod nga lalaki. So that's why nga avid listener kami sang Bombo Radio, diri sa may bago, amo na nga nagpautwas man ako, nagpadala ako sa akong kasaysayan. Miss Jazz, tubtob naman din akon sini nga pagsaysay, ang tagpadala si Milagros, aka Milag, sang Bago City. Well, no, makarelate kita tanan-tanan kay ang aton sini nga damo kita mga utod kita, bana, asawa, no, aton sa mga ginikanan, mga overseas Filipino workers, mga kabombo. Sa aton sini nga parte no, sa bahin sang asawa, no, ang sister-in-law sa aton si letter sender nga si Milag, ahay tuod, no. Wala kita kabalo, bala arab lang ang senaryo, naghambal nga nagapagusar kita diri abi iya sa aton si pagpangabuhi diri sa aton sa Pilipinas, samtang aton siniya nga mga himata ato sa abroad nagatrabaho, like for example ang seafarer, no, grabing ila sa pagtrabaho pagkatapos nagaano kita pinagusto kita diri nga mag-abot ang aton siniya nga himata diri, wala sang may tinaguan ba nga kwarta kay gasto diri gasto didto. Amo na ang sister-in-law ni Milag nga kung kaisa na hawa si Milag, no, okay lang na ang iba niya kanami, no, kay kabalugid how to handle money, ang financial bali aspeto nila nami gid, may ara asawa nga nami gidya mag-handle sang kwarta, no. Mambal kita nga daw kuripot pero at least, no, ginatipigan niya ang kwarta ang ginapadala sa iya nga bana kay when it will rain, no, at least may ara sila tinago, no, sa bangko. Saludo ko na sa mga asawa or sa mga bana man ko kay isa nga nabilin diri ang asawa to sa abroad. Saludo ko na iya kay nga kabalo sila ya magtipig, no, sang ila sila iya nga ginapadala sa ila sini nga pinalangga nga mata dito sa abroad o kung sa idiin man nagatrabaho just like sa aton sa mga overseas Filipino workers, no. Pero ti inang sa kay Milag ti anong himuon mo alang-alang mga magpalabti kada siya ti as sister-in-law kag close sa mga kabataan kag yaya man da sidekick, pwede ka gidya kahambal, no. So insakto lang pero I know makahimo ina sang conflict pero base pa lang bala makaano siya bala makamarasmas siya, no, sa pagbulig nimo in a very nice way kay pa sa imo kaya naga-intervenar mo or wala ka naga-intervene, no, sa ila sini nga pamilya abi pagpangabuhi labi naging finances, no, kay ka lang da utod ka lang da kagin kagin sa pupo, no, pero kabay pa nga makahuluhambal ka man, no, sort of a reminder sa imong sister-in-law nga hindi tanan nga panahon ang bana mo ato sa abroad nagakalkal sang kwartay padala diri sa imo nang mag-ano ka man bala, no, open ka da sang bankbook abi da ho butang da magtago ka man da para nga kon mag-abot ni si Manong may gihuon man kamo in terms of ginatawag bala emergency do amo na bala, no. Milag pwede mo man siya mahambal sa insakto lang pero kung sensitive ang imo si sister-in-law sa magulang mo na lang ikaw yung magambal, hindi sa siling paawayon mo sila nga duha, no,
Hindi, kundi nga ti hambalon mo lang nga imo nga magulang nga hambalan ang imo sing asawa nga mag-save man. Kaya ti, hindi tanan nga halos sa tanan nga panahon ara ka sa abroad, no? Sana sila ko na gani saludo ako sa mga spouse nga kabalo maghuuyat, magtipig sang kwarta, no? Sa ila siniiya nga mga spouse nga ara nagabaka-baka nagatrabaho sa abroad, no? Saludo kita sina. Dapat amo na siya mo. No, hindi kita ay maggusar diri nga mga pamilya nga ti ang aton sini nga utod. Kalabana mo ni, no? Gapan na gusto kita ang aton sini nga nanay, mama ta to sa abroad nurse. Aton sini nga tatay ato sa abroad engineer. Baw. Kundi pag-abot kon sa wala tamang ginapangayo during emergency wala na, no? Isa lang ka emergency nga grabe ang gasto sa kwarta ti gulpi lang na dula. Amo na, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga mga tagpanati sa aton si Masuki, I'm sure nakuha naton sang leksyon ka inspirasyon na kasaysayan ni Milag, especially sa mga pamilya sang Isaka, sa mga overseas Filipino workers, mga OFWs, no? Nakuhaan ginaton sa leksyon ka inspirasyon. More sa inyo sini mga kasaysayan, mga kabombo, labi na sa aton sa mga overseas Filipino workers, ang inyo sini hindi malapatan nga istorya sa bahin sang Christmas. Pwede nyo ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa liwat, bombo_bacolod@bomboradio.info. Nakita sa panahon mga kabombo, but before that, ari-aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God, from the Holy Bible, and this is taken from the book of Philippians, chapter 4, verses 10 to 13. Nagahambal sa English nga pulong, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty, no? I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed, or in hungry, whether living in plenty or in want. I can do everything through Him who gives me strength, mga kabombo. Amo ining aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Like this ang panahon is bye-bye time na. Ini ang inyo alagad sa kanginan. By the way, congratulations sa aton sini nga second winner for today sa aton si 1-2 Panalo Promo Part 21. No, ginlawag kong imo singa ngalan 2:30 on or before 8:30 in the evening kinahanglan makuha mo ng imo siniiya nga premyo agud hindi ma-forfeit. No, sakay Herika si Manansala sang Barangay Tabigi, EB Magalona, Negros Occidental. Come on down, claim your prizes. Sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Sa tanan naton nga mga tumuluo kay Kristo Jesus, mga anak sang Dios kag mga kabombo naton. Ari ang aton mensahe para sa Christmas kag sa New Year. Alin sa inyo pare, Monsignor Felix P. Paskin. Simedako nga pagpasalamat sa mahal nga Dios, kita nagasaulog sang pagkatawo sang iya anak, ang aton Ginoong Hesukristo. Ang Dios gugma kagining nga gugma ng intawo sa kay Ginoong Hesus. Nakita sang Dios kung daw ano ang kalisod sang kahimtangan sang tawo nga nagpalayo sa iya tungod sa sala, tungod sa bugal kag tungod sa kasakon, tungod sang sala ang kangtanan sang tawo sa iya isig katawo nabugras kag nautod. Ang pagkari ni Ginoong Hesus, pagtuman sang binubuot sang iya amay, nga kita maghiusa, kita mag-isa, kita mag-inuliay sa isa kag isa. Malipayon ang Paskwa sa
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa small. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, uray, ako bala, maayugin ako nga amiga. Pero kung amo man lang ina nga gina-under the table mo ako, maayo pa, hindi na lang kita mag-amigahay. O hindi, na-offend si Alvina. Tira ka na, uray, ah. Manghugas pa kuya sang pinggan. Ay, sorry lang ha. Mauna na lang ako sa imo, Alvina. Malibod pa ako sang akon utan.
Kalupay! Kamatis! Amarguso! Bulong sa COVID! Hindi ako maributay kay ina sa kay Alvina. Ay, nalipatan ko. Nga may bariko siya gali. Gani, nasugiran ko siya sang bariko sang bana ni Bibay. Uy, ano ina? Balay ina ni Maria Gata. Kag nakita ko nga, nagsaka siya balay si Samson. Ang tangkuloy nga tanod. Hala. Hindi magsiling si Samson nga nagapatol siya sa kay Maria Gata. Ay, aber. Mamati ako sang ila nga ginahambalan. Basi kon scoop ini. Na, diri ako mamati. Tandaan mo, Samson, ha? Wala sang dapat nga makahibalo. Magluwas lang sa aton nga duha. Uy, si Maria Gata gid ina. Kag si Samson gid ang iya ginahambal. Ay, apaw. Husto gid ako. Wala sang ginapasino-sino si Maria Gata. Pati ang tanod nga nagapangawat sang itlog sa pugaran, hindi makaluwas sa iya. Oo kita na nga duwang makaibalo sini. Ote, sige. Sugura na nato na. Ay! Ay! Hinaya lang, son. Hala! Mapuslan gid man gali si Samson. Abi ko anay kun sa pangawat lang sing itlog. Bawo dabong-dabong ba? Kagkaitom sang bukid. Mudakop kagid. Dira, son. Hindi na pag untati. Bawo tambok-tambok ba? Dira gid, Samson. Itumok sang maayo. Ayaw mo ta. Kakuha gid ang kakatulson. Ay, hindi na magsaka sa likod ko, Dira ka lang anay sa idalom. Sige. Dire na lang ko sa idalom. Ay, Samson. Wala gid ako maguna-huna. Nga mapuslan ka man gali, no? Kanami sa imo. Kag kasagad pa sa imo magdakop sang kuto. Oh, kuto? Dasi ka pa mangita sang sa amo. Kanami sang
Amo niyang obra ko kag amo niyang expertise ko. Wala labot sa pagpangawat sang itlog sa pugaran. Sideline ko na iyang tanod kag ang pagpataya. Ay abaw, sideline? Pero son, hindi ka gin magpanugid bisan kay sino, ha? Nga kutuhon ako. Possible akong wala na sang lalaki nga mahulid sa akon, ha? Ang gaga nga Maria gata. Mahalin na lang gani ako dire. Malibod na lang ako sa akon mga utan. Kalubay! Kabatis! Amargoso! Bulong sa Labution! Kilala mo na si Josephine Matan? Hoy, may bata na siya nga nakapamana, Australiano. Kag nakita ko ng Australiano nga to, Chutagoy. Ang iya ilong, daw kamatis ka pula. Ang iya nga pisngi, daw mansanas ka pula. Kag ang iya kuya, daw full moon. Oo. May bata pa gina siya nga ara sa Japan. Kung nakapamana man to gani kahapon. Primero, Japayuki lang siya. Pero sa nakapamana na sa hapon, nangin Japanese na gid siya. Oh, Chutagoy. Nakita ko man ang iyabana nga hapon. Sang nagbakasyon sila diri. Daw baka maglakat. Kagkalapad sa iya nga pipingig. Nga nakapamangkot ka kung kilala ko siya, Chutagoyaw. Kabalo ka, Matan. Napiaran ko. Nga nag-isa ang pinsan ni Kap kag ni Baricoson. Isa lang ila hambal? Amo na nga bisan ano nga akusar ang buhaton ko kay Baricoson? Kapan kapanon lang gyapon ni Kap? Man, isa na sila kapartido? Kagamo ina nga nagsulod sa pinsar ko si Josephine. Nga haw, ano si Josephine, Chutagoy? Padalaganon ko sa barangay kapitan diri sa barangay Munay. Mandali na lang ang eleksyon diri sa Pilipinas. Sa palaabuton nga Desembre gimpospon. Kag sa dason nga tuig madayon na gid. Padalaganon ko na siya. Siyang ipabunggo ko kay Kap Matan. Kag sa tion gani nga magdaog si Josephine sa pagkabarangay kapitan, mabalos man ko kay Kap. Maabusar ka, Chutagoy? Natural? What are we in power for? Paano ka kasiguro na, Chutagoy? Baskog man si Kap ay. Hindi na siya dali-dali mapirdi, ha? Ay, anong ginagawa ng pera? Abaw, pira. Mamakal kami ya buto. Wala ka man kwarta nga, bakal boto, Chutagoy. Amo na gani nga si Josephine ang padalaganon ko, kami kwarta na siya. Ang iya kwarta, among gamiton para nga magpamakal kami buto. Duha nga daan ang bata yang nga nagaobra sa abroad, sa Australia ka sa Japan. Damo na sila kwarta. Gani amo na siya ang ibunggo ko kay Kap.
Okay. Pero antes ang eleksyon sa barangay kapitan, mauna anay ang butuhay sa iske. Kabalo ka kung anong iske matan? Ano nang iski, Chotagoy? Bubugok ka gidyan, no? Ang iske, amo na siyang ginatawag nga sangguniang kabataan. Para sa ano na ya? Preparasyon sa mga politiko. Para nga kung makaboto na mga iske, sila nang butuhon sa mga ine. Gali ka, Chotagoy? Oo, amo na. Amo na ang mga iske. Kagkabalo ka, nagaplano ako. Nagaplano ako mataan nga padalaganon ka sa iske. Oo, padalaganon ko ikaw iske. Sikat ka di nga daan sa barangay ta. Piyo madaog kagid. Pero pila ka na gani? 17. Pero nga ako giyaw. Wala ko gani kabalo kung ano na. Bugago. Ginasugiran ta ka gani. Wala ka man da obrahon. Basta padalagan ka iske. Kay tsakto na gid ng edad mo. Daw tigulang ka na gani tulokon sa edad mo nga 17. Pero Chotagoy, hindi ko yung kabalo magbasa English. Pag ginugay na gani matan ha, hindi ka kabalo magbasa in English. Kabalo ka gani magkanta sa karaoke, nga in English man na ang kanta. Sa karaoke man na yan, Chotagoy. Dason, perme ko na yung mabatian. Di kundi kabalo kung paano mag-pronoun. Aba. Ano to? Anong siling mo? Pronoun. Inang magambal pala sa English nga word. Gago. Pronounce, hindi kay pronoun. Wala. Pronoun na yan, Chotagoy. Amo nang hambal sang tiyo ko. Ay, animal. Sino na nga tiyo mo nagambal sina? Ang tiyo ko bala nga janitor sa amon eskwelahan. Hambal ya. Matan. Kada mag-announce ang principal nga mag-flag ceremony, gawpod ko na. Ay, sos! Ikaw gali ang hindi kabalo mag-pronounce sa English, Chotagoy. Agoy! Ay. Agad takdol mo ko, aw! Ako panghambalon mo nga hindi makabalo? Gago ka? May lang gani kagin pakdol talang ka? Kaya kung ari di ang tiyo mo nga nagtudlo sa imo sang sala nga in English, bungguon ko nga duwang ulo nyo. Hindi na pronoun. Pronounce na. Kag hindi na anoun. Kundi announce. Intindi? Oo, Chotagoy. Nan, amo na nga pamangkuton mo gid ko perme ha, kay para matudluan ko ikaw. Labi na subong nga mapadalagan ka iske. Kinahanglan matan magbasa-basa ka man. Magbasa ka na sa newspaper oh. Kag kung anong hindi mo maintindihan, pamangkuton mo ko. Ha? Kay tudluan ta ka. Kay insindi ka. Oo, Chotagoy ah. Wala ko galing kabalo kon mano ko da. Daw nakulbaan ko ah. Ay sus, hindi ka makulbaan. Ha? Hindi ka magpakulba matan. Basta kabalo ka lang magtinikal. Okay na na.
Sa subong nga mga tinion matan, kinanglang kabalo kayo magdiskarte. Kung kabalo ka magdiskarte, ay ano-ano mo lang ng professional man. Daog-daog mo na sila. Galing siya tagoy. Kabata pa sa akon. I see. Kung amo ang buot mo silingon, bagay ka lang gali ang mangin boy. Gusto mo nga asta ka na lang dira? Huy, gamita ang abilidad mo. Kanugon nga... Kanugon na sang kawais mo? Si Barikuson lang ang isgan mo nga waisan? Rojo tagoy, kung magdaog si Josephine sa pagkabarangay kapitan, ano yung papel mo? May poder ka man na? Ate, siyempre may hara akong iya advisor. Abo advisor! Kung hindi magpati si Josephine sa ginambal ko, kuditahon ko siya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Unang hatag, 100. Ika-2, 200. Ika-3, 300. Ika-4, 400. Ika-5, 500 pesos. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ko gali si Jeanette Dilatori, 52 years old, sang Purok San Roque, nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 worth of gift pack. Ang 500 pesos, ibakal ko siya panakot sa akon nga bihon. So, may handa na ko sa akong pang birthday. Salamat gid sa kay Lord sang blessing nga ginhatag sa subong adlaw, kay siya nagahimuno gid sang kinanglanon. Salamat Bombo Radio kay Star FM. Ginaimbitar ko gid kamo nga sa diin maghulog man kamo sa inyo entries, nga sa diin kamo makadaog man kag maka-experience kamo sang kalipay kung paano ka magdaog. Basta Radio Bombo #1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, natingala gid si Nathan nga may mga jail guard nga babayi. Kag isa sa babayi nga ina, nagopahan niya. Gani nagpangita siya sang paagi, agud nga maistorya niya ini. Diri sini nga bahin, mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Kung wala ko mapriso, wala ko makita ang babae nga ginapangita ko nga gusto ko nga makita. Ano? Sinong balang babae nga ina? Sinong babae nga ina nga nakita mo diri sa presuhan? Kwan. Sa pila lang kadlaw ha. Basibla kung maakig ka. Oh? Kaga nga maakig ako. Sa wala pagali, may ipamangkot ako sa imo. Ano bala ina? May nobyo ka na? Wala pa. Kaya nga nakapamangkot kasi na sa akon. Natingala lang ako kung nga diri ka nagatrabaho sa presuhan eh. Halin sang una, luyag ko gid nga mangin pulis. Kag natuman ko gid ang handom ko nga ini. Sang primero, dito ako nagatrabaho sa Camp Aguinaldo. Pero gin-transfer ako diri sa Bilibid. Amo gali? Ay, ho gali. Sino gali ngalan mo? Ako gali si Shirley. Ginakalipay ko nga makilala ka, Shirley. Ako naman gali si Nathan. Amo man ako, Nathan. Ay, ho, gali. Malapit na lang ang pagsulod sa mga preso. Sige Malibot pa ako sa pihak. Sige. Bye, Shirley. Bye.
ato na siya. Siya lang ang pagi. Agod niya matuman kung akong ginahandom. Kinahanglan nga makagwa ako diri sa prisuhan. Kinahanglan gid. Nathan, may bisita ka. Nagahulat sa imo dito sa balatunan sang bisita. Oh, salamat gid Mig Manuel ha. Sino siya kuno? Wala na lang ako mamangkot. Lakat na. Ate oo ah. Sinuayhan siya ha? Wala man ako sa nadumduman nga magbisita sa akon. Malayo ang iya ginhalinan. Kaya hindi na makabiyahe sang maayo si tatay. Ato. May nakita ako nga nagapungko sa may isa kalamisa. Uy! Si Jiro man ina? Ang isa sa akong barkada? Jiro! Meg! Oh, Nathan, Meg! Baw, ikaw gid! Ikaw gid! Baw, do, hindi man ko makapati nga ginduaw mo ko, di ba? Kay may gusto lang kong isugid sa imo. Amo ina, kung nga ari ako diri. Ano ina, Meg? Meg, nakabati ako sang paryente sang napatay. Ato lang ginpatay ninyo ni Kanor sa singalungan, haw? Nagaplano sila nga patyon ka diri sa prisuhan. Ano? Oo. May kilala sila nga ginsuhulan nga among mapatay sa imo diri. May ginsuhulan nga ako nakaaway sa pagpatay sa akon diri? Oo. Nakaibalo na ako kung sino na, Mig. May nagtimbre sa akon. Amo na nga naghingagaw ako nga magkadto diri para nga mapaandaman ka. Sugiri ako kung sinong iyang ngalan, Mig. Wala akong makaibalo, Mig. Basta maghalong ka lang. Hindi ka magsalig sa bisan sino, ha? Basta kung dusan ka lang dayon sang patalom. Kag wala sa may masugid sang matuod nga natabo. Salamat, gid, Mig, ha? Mig, may ipangabay lang gali ako sa imo. Ha? Nano na, Mig? Pwede mo ako maremedyohan nga mapasudlan diri sang cellphone? Cellphone? Pwede na dihaw? Hindi man pwede. Apang may nakita man ko nga mga priso nga di cellphone. Kag ginatugutan man sila sang gwardya. Meg, kung mapapuslitan mo ako sang isa, mayugid sa sina makatawganay kita. Ate, sige, Mig, ha? Tilawan ko na. Pagbalik ko, may dala na ko nga cellphone, ha? Sugiri si nanay kag si tatay, ha? Sila nga nagapangayaw ko dahil sa kwarta, ha? Kag ang kwarta, kinanglan makuha ko man sa imo. Ibakal mo dahil sa cellphone, ha? Bisan barataron lang, ha? Para nga makatawag ko sa imo, bla? Ate, okay, ha? Okay, Mig. Buhaton ko na. Salamat, gid, Mig, ha? Salamat, gid sa imo. Kabay pa nga makatigayo lang si Jiro. Sagin pangabay ko sa iya. Kinanglan nga makakontak ako sa gwa. Nakahibalo man ako nga may mga priso diri nga may mga cellphone eh. Nakahibalo gid ako sina. Ang amigo ni Nathan nga si Jiro nagpahibalo sa iya sa presuhan nga ang pamilya sang ila ginpatay may ginsuhulan agud nga patyon siya sa sulod sang presuhan. Gani nagpangabay siya kay Jiro nga magpangayo sang kwarta sa iya mga ginikanan agud nga ibakal sang cellphone kag ipuslit ini pasulod.
sa pagpadayon ko pagid. Oy, mentor, may isugid ako sa imo. Ano ina? Nagkaridre ka ina si Jiro. Ang migo bala ni Nathan. Nagbisita gali siya kay Nathan. Ay batuod? Di, kamusta na kuno si Nathan? Maayo man kuno ah. Di naroon kinahanglan niya? Nagtugon kuno si Nathan nga magpangayo sang kwarta sa aton. Nagapagayo sa sang kwarta? Oo, mentor. Ay di anon pa niyang kwarta kay wala man sa sambaklon dito sa prisuhan? Ano nga wala? Madamo sa nagabaligya dito. May mga ilimnon gani dito eh. May mga serbisa. Pero amo lang na ugaling kay mahal kaayo. Kag amo ina nga nagapangayo ang aton bata sang kwarta. Ay kag nga mangayo pa sa sang kwarta kay bakal sang serbisa dito. Te, tagpila man ang serbisa? Kabarato man lang sina? Tag, isa ko no? Isa kagatos? 1,000. Ano? Isa ka serbisa? 1,000? Oo man, mentor. Hinugay, rada siya Katarong sa nga balanay ta, intrahan mo imo sa langu-lango. Ano nga langu-lango man? Amo na yung siling ni Jiro. 1,000 ang isa ka serbisa. Nagpate ka man mo sa Jiro nga ina nga utro man na. Ay ambot. Kung nga wala siya malakip sa pag-akusar sa ila, kay ato man sa dito gani sa mga grambol. Pero na priso iya sinatan kag si Kanor. Amo man inang siling sa ako niya ni Jiro. Di ka sila magsapak. Tinunto na iya. Sino ginago nila nga mabakal sa serbisa nga 1,000 man? Kaya wala man na nagani kinatugtan to ang pagpahubog sa sulod sa prisuhan niya? Basta Amo lang inang tugo niya kay Jiro. Di mo na makita sang kwartang ihatag sa iya? Bisan tag 20 pesos lang na. Silingon mo si Jiro nga wala kita sang kwarta. Kulang gani naton sa aton nga apo. Na sala iya na ka nagtinunto siya. Kundi amo nang mayo sa iya? Ay, mentor, ibaligya na lang naton ang aton ginasagod nga kanding Ay. Makaluluoy man ang aton anak dito. Luyag ko nga bisan paano, makahatag man kita dito sa iya sa presuhan. Ay, ambot na sa imo asya. Ibaligya ang kanding kung gusto mo ibaligya. At ibaligya ko ato Kung mabakal ang aton kanding sang 3,000, ihatag ko kay Jiro ang isa. Gusto lang da. Bigatan, arin ako Te, may dala ka na nga cellphone para sa akon? Nagdala ako sang isa kayaho nga suman. Suman? Ano nga suman man? Anon ko na? Amo naging padala yung nanay mo, suman. Nanamitan ka kuno magkaon sa suman mo. Amuli. Ote, wala kagid makatigayon nga mapaluksan ako sang cellphone? Gusto mo madakpan ko? Kung nga madakpan ka, pwede mo man na masulod sa imo sidsid sa pantalon ng cellphone? Nakita ko nga maid-id ang ila paggwardya. Ginarikisang talan nga mga bisita. Kag mahapos ang madakpan ng cellphone. Pero hindi ka magpalibog May naisipan ako nga pagi. Ano nga pagi? Inang halungan mo nga magkaon sa suman. Tungod sa idalom, natampukan dira ang cellphone sa suman. Ha? Oo. Dira ko ginlubong ang cellphone tanawin ni sang gwardya. Kag init paghainit sang kaptan sang gwardya. Pero hasta man lang da. Papalayo niya ko dayon. Salamat gid Jiro Salamat gid Mahalin ako Natuman ko ng sugo mo. Ara na si mong cellphone. Kikun madakpan ka, ati Bartolina kagid. Abi mo Jiro, nalipay gid ko sa ginbuhat mo. Sige lang, kita ay lang ta. Okay Ay ho gali. Ano ang ngalan sang preso diri nga among mapatay sa akon?
Bati ko, ang ngalan niya, si Pakloy. Pakloy? Do Carbaw ba? Amo nang yahayo. Apang wala ko makihibalo kung ano gina niya tuod yung ngalan. Basta ginatawag na sa kay Pakloy. Kag amo na siyang matuda sa imo dire. Salamat gid Meg ha. Madamo gid niya salamat sa bulig mo. Ate sige na, makahalin ka na. Ate Umiga. Sige, amo na ko ah. Bye-bye! Kalamit siyang suman nga ginatag ni nanay ba? Kuwaon ko nagling cellphone nga ginlubong ni Jiro sa suman Tagoon ko yun isang mayo. Kinanglan nga wala sang may makaibalo nga may cellphone ako. Apang kinanglan nga maunahan kong Pakloy nga ina sa pagpatay sa akon. Siya na yung unahon ko patay. Pakloy? Oo. Kilala ko na siya. Dito na siya sa silda numero 20. Dito bala malapit sa kusina. Anong itsura niya si Namig Manuel? Mataas na siya daw. Pariyusin mo kataas. Apang kiwi na iyang ilong. Wala na ko na makayos ang doktor kaya wala sa sang ibayad. Mahapos mo na siya makilala. Basta kiwi ang ilong. Amo gali nga gintawag siya kay Pakloy ha. Ito Pakloy si gali nga Carbaw. Salamat gin Meg ha. Ay nga Nathan, may sala siya sa imo. Wala man. Pero nakabati ako nga tunto na siya kuno kayo eh. Amoy na nga gusto ko nga makilala siya. Ipasibla kung suyaan niya ako haw. Di kung sa bagay. Mayo gina nga nagahalong kaya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sang palatuntunan nga ini. Tawga lang ninyo ako sa ngalan Brenda sang Bacolod City, Negros Occidental. Ang akon ipasakop nga kasaysayan, iya sang akon pakaisa nga si Ibunya. Matahom ining akon pakaisa, kag masami siya nga makuha nga Reyna Elena sang Santa Cruzan, kag mga fiesta sa amon lugar. Sang makatapos siya sang college sa Iloilo City, nakibot ako sang mag-abot siya sa balay. Sa pagsugod ko, gid. Kas, naghapit lang ako diri para nga magpaalam sa imo. Ha?
Alam? Nga ahaw, diin ka makadto? Siling ni Tita Arsinia, mamana ka na kuno sang planter sa sagay? Sila lang na iyang nagsiling. Nga hindi ka sang planter? Kag sinong naluyagan mo? Atong engineer? Atong doktor? Ay, wala pa ko yung sang hando mga mamana, no? Mabakasyon anay ako dito sa Manila. Oti, sa diin ka madayon dito? Kay sino pa, Abi? Kundi sa magulang mo kay Manang Fe. Maayo ka pa. Makapa-Manila ka na. Kung gusto mo, mag-upod ka sa akon. Sige na balakas. Upod ta bala. Hindi pwede Sako kundra sa akon nga obra. Ikaw na lang Maapas lang ako kung pwede na. Ibon niya, ma-shooting diri karon sa aton lugar. Matanaw kita. Uy, tuod nang? Ate, sige matanaw kita. Wala pa ako makakita kung anong mag-shooting sa pelikula Kung amo, maghanda ka ha. Temprano kita malakat. Para nga makaplastar kita sang maayo dito. Ate, oo nang Ay, salamat. Makakita na ako sa mga artista sa pelikula. Direktor bala sang pelikula, nagatulog sa akon permi. Basi naakig siya, kay sa lapit kig kita. Oh, kilala ko ina siya. Si Mr. De Leon ina. Hala, nagapakadto siya diri sa ato, no? Ha? Ay, hala, nang, basi kung pahalinon kita? Hindi wala man kita nagagahod. Miss? Sinong ngalan mo? Ikaw ang ginahambal niya, ibon niya. Ibon niya Suarez, sir. Maluyag ka ba lang nga mag-artista? Ha? Ako? Ma-artista? Oo. Aragaling akong calling card, no? Buwas, magkanto ka sa studio. Das 10 ang aga, ha? Atagan ko ikaw sang screen test. Ate, oo, sir. Nang, nakapasar ako sa screen test. Nakapasar ako. Ibon niya, artista ka na. Artista ka na. Wala gid ako maghuna-huna. Nga makita ko ng mga artista nga makita ko lang sa pelikula. Wala gid nang. Kag nang, ang akon ko nga mangin screen name, amo si Aida Rojas. Aida Rojas? Dumaayo man ang screen name nga ina. O ti, hamak mo? Artista ka na, day? Ay, oo, gali. Kung mag-shooting ka na, dalon mo gid ako, ha? Para makita ko man ang mga idol ko nga mga artista. Oo, nang Oo. Didto nagsugod ang bag-o nga kabuhi sang akon pakaisa. Nangin katapo siya sang mga artista nga sadto, ginatangla lang niya. Sa pagpadayon ko pagid. Nang Fe, may isugid ako sa imo. Ano, ina? Mauntat ako sa pag-artista, nang. Ano?
Mauntat ka sa pagka-artista? Ay, day. Wala mo pa malambot ang putok-putokan sang imo pagka-artista. Nga mauntat ka. Saan mo nga rason? Mamadri ako nang. Oh, anong siling mo? Mamadri ako. My God! Mamadri ka? Nagbuang ka na bala? Ang iban, halos mapatay para lang ang mag-artista. Ikaw ya, mahalin ka sa pagka-artista. Ay, anong nakaon mo man? May kontra ka pala dito? Wala. Wala nang. Wala ako sang kaaway. Oti, nga mamadri ka. Sugot bala si Tita Arsinia kag si Tito Poldo? Hindi sila magpasugot. Apang, hindi ako malipayan kung mag-artista ako eh. Hingalit lang ang nabatyagan ko nga kalipay nang sa mag-artista ako. Ampot ko nga Pero, nakapamatod na ako. Mamadri ako nang. Wala gid mamati sa amon ang gaga. Nagwagay siya sa pag-artista. May nahanda na tani nga pelikula para sa iya. Hapang hindi siya mapunggan sa pagkamadre. Akig sa iyang iya amay. Kag nagsunggod man sa iya ang iya nga manghod. Ay kwarta na tani nangin bato pa. Gagagid! Gagagid! Kagagagid nga klase sang babae inang pakaisa mo, fe. Sige lang, Tita Arsinia. Ako gani, nakibot man sang sugiran niya ako. Pero, base kun amo ginang iyahandom sa kabuhi, Tita. Gani, wala kita sang mahimo. Ibon niya? Ikaw? Ako matuod, Kas. Bagay sa imong ginasuksok mo nga abito. Ang panulo ko sa imo, daw isa ikaw kaangel. Kas, may misyon ako diri sa Sipalay para sa mga kubos. Kagluyag ko gid nga makita ka. Amo ina, ngaging pangita ko ikaw diri. Kamusta ka? Amo man gihapon pwede ko bala ikaw nga matawag nga Kas o kon Sister Teresa? Pag gusto ka lang mamangkot gala ako sa imo, sister. Malipayon ka na bala karon? Kay isa ka na kamadre? Aba, oo. Malipayo na ako. Natuman gid man ang akon handom halin pa sang una. Hindi ka pala malipayon? Sang ikaw, isa ka artista? Hindi, Kas. Ang matuod. Bisan sadtong mga bata pa kita, sang tion nga nagasugiray kita pirmi sang aton mga crush. May lalaki na ako nga ginatandaan, nga among akon ipakasal sa maabot nga adlaw. Apang, wala ko ini masugid sa imo, o kon bisan kay sino. Bagon na kahibalo ako, nga hindi ka mo magpati sa akon eh. Kag sang mag-artista na ako, masami ko siya nga ginadam ko. Kag sa akon damgo, nagayhom siya sa akon. Kag daw pareho bala nga nagapadumdum siya sa akon sang akon pangako sa iya. Sino ang lalaki nga ina? Si Jesus. Ay, Kas? Oo, Kas. Amoy na matuod. Amo ina nga gintalikdan kong kalibutan sa diin madamo sang kwarta. Sang popularidad. Kag ang mga lalaki nga nagahalad sang ila paghigugma sa akon. Madamo nagasiling nga nagbuang ako. Kag isa ka gimmick lang ang akon ginbuhat. Apang hindi amo inang akon sikreto nga handom ko sa kabuhi. Hindi ako malipayon. May ginapangita ako, Kas. Kag nahatagan lang inis ang katumanan, sang ako, nangin isa na kamadre. Ay, abi mo,
Akig sa akon subong ang akon mga ginikanan kag utod. Kag nakahangop ako sa ila. Bangod gintalikdan ko ang kalibutan nga makahatag sa ila sang hamungaya nga kabuhi. Kag dungganon nga kuntani amo ang dapat nga buhaton sang isa ka maayo nga anak. Apang nagapati ako sa pila ka adlaw, mahang pa nila ako. Palangga ko sila, Kas. Kag gusto ko nga madala sila sa kabuhi nga wala sang katapusan. Luyag ko nga luwason ang bugos ka katawan kung mahimo ko lang. Brenda! Brenda! Nanay Arsinia? Ano ang natabo? Nga nga nagahibi ka? Si Ibunya, nag-abot na halin sa sipalay. Kaghaybalo ka bala kung anong natabo? Nga ano ang natabo sa iya? Ginapanguluyagan siya kuno sang engkanto. Kag hindi na siya pagluatan. May bes nga hindi siya makatulog ng gabi. Kag nagatulog lang siya sa malayo. Gani nga ginbutangan sang grills ang bintana. Kag amo man ang puwertahan para nga hindi siya makagwa. Brenda, do sa mabuang ako sa natabo sa iya. Do sa mabuang ako. Si Bunya ato siya sa tupad sang bintana. Kag daw may natulog siya sa malayo. Nagayuhom siya. Nagayuhom siya samtang nagatanaw sa malayo. Oh, Diyos ko. Ano na natabo sa akon pakaisa nga iniman? Ibunya? Ako ini? Si Brenda? Oy, Brenda? Ara ka gali dira? Oo. May dala ako nga tinapay para sa imo. Dali diri. Salamat Kas? Ano ang ginatanaw mo sa malayo? Ang isa ka matahom nga talan-awon. Nagalabay-labay siya sa akon panulok. Nakita kong akon palangga. Nagapungko kami sa isa ka bangko. Kag nalibutan sa mga matahom nga mga bulak. Kag sa unhan, nakita ko man ang mga tawo. Nagasinadya sila. Kag nagatulog sila sa amon. Kag ikaw, nakita ko man ikaw dito, Kas. Ha? Nakita mo ako? Oo, nakita ko ikaw dito. Kag hindi ko man ikaw makita diri subong. Pero sa pila ka adlaw, makita ay kita liwat, Kas. Ibunya? Brenda, may bes nga hindi niya kami makilala. Kag may bes man nga makilala niya kami. Apang, permi ko siya makita nga nagapamintanha. Kag nagalantaw sa malayo. Pareho ba lang may nakita siya nga matahom nga talan-awon. Bangod nagayuhom siya. Hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko sa iya, Brenda. Hindi ko mahibalaan. Anak, ano sa imo kung dalon ko ikaw sa doktor nga espesyalista sa nerbiyos? Base pa lang kung maumpawan ka. Wala ako sang balatian, ma. Wala ako sang balatian. Kinahanglan, anak, ka mag-ayo ka. Tigulang na ako. Kag nahadlok ako nga, base kung mapatay ako.
Sino na lang ang matipan sa imo? Wala diri mga utod mo. Kagang isa mo ka utod ato sa abroad. Sa ano sila makabulig sa imo kung wala na ako? Hindi ka magpalibog, ma. Maabot siya. Kagkuhaon niya ako sa hindi madugay. Maabot siya, ma. Sa sina, hindi na ako makahatag sang problema sa inyo. Kag-amo man sa kabudlay. Anak, hindi na ako makaatipan sa imo. Apang ang gusto ko lang, kung wala na ako, hindi ka mangin makaluluoy. Hindi ka mangin makaluluoy, anak. Ma, hindi ako mangin makaluluoy. Tungod, kaupod ko siya. Kag magamalipayon na kami sina. Nakahibalo ako nga magamalipayon ako, ma. Magamalipayon ako. Bay, ano ina? Nakapanimaho ako sang mahumot ng mga bulak. Kahumot, kid. Kahumot sang bulak nga Rosal. Kag amuman sang sampagita. Kag daw dito maghalin sa kwarto ni Ibunya. Kantuan ko siya. May, nagakatulog siya. Kag wala man sang tao diri magluwas sa iya. Apang kaina. Kadamo sang kahumot sa mga bulak ang napanimahuan ko. Kag halin diri. Ibunya, anak. Ibunya. Ma, ikaw gali? Nga aman. Anak, kaina. Nakapanimaho ako sa mga bulak halin diri sa kwarto mo. Nakapanimaho ka man bala sa mga bulak? Oo, ma. Kaina, nagdamgo ako. Ginpamuksi ni Sister Olga ang mga bulak. Nadumduman mo bala siya, ma? Siyang madri nga kaupod ko sang una. O galing, patay na siya. Nagdamgo ako sa iya, ma. Gindalaan niya ako sa madamo nga mga bulak. Kaginbutang sa akon uluhan. Sa uluhan? Bay, wala man ako sang nakita, anak. Bangod damgo lang ato, ma. Kag nagsiling siya sa akon, nga sa pila ka adlaw, makaupod na niya ako. Ano? Diin ka niya dalon? Sa lugar nga masami kami nga makaupod. Kag gusto ko nga makaupod ko man ikaw dito, ma. Anak? Matahom ina nga handom, anak. Apang kun mahimo, hindi ka lang maghambal sinha. Bangod wala sang nakahibalo, bisan sino. Kung saan o kuhaon ang isa ka tinuga. Basta, ma, kinapangako ko nga hindi ka magsunod sa akon, ma. Mabalik ako diri. Hindi ka maghalin. Kay makita ay paghihapon kita liwat, ma.
Ibuna, anak. Hindi ako maluyag nga maghalin ka diri. Hindi ako maluyag nga maghalin ka, anak. Hindi ako maluyag. Amo ato ang katapusan nga pagamalanay ni Ibuna kag ang iya iloy. Sa madason nga adlaw, nahibalaan lang namon nga patay na siya. Nasapuan siya nga wala sing kabuhi sa iya hinigdaan. Nagatagpo ang iya kamot sa iya dughan, kag ang rosarito nagalibot sa iya kamot. Nagabot ang amon mga paryente, kag amo man ang madre sa Carmelite. Ginlubong namon siya sa sementeryo, sa duta sang amon mga katigulangan. Apang hindi ko ginmalimtan ang iya ginasiling, nga makita ay pa kami liwat. Do sa hindi gid ako makapati. Apang, sa sulod sang akon dughan, ginapangamuyo ko nga kuntani, mangin matuod ang iya ginasiling. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Brenda. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1988. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwan! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mayong hapon, mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Miyerkules, Disyembre 14, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 11 dias na lang, Pasko na. Kagaron sa ato sa ring mga headlines, sitwasyon sa Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, nag-init matapos nag-abot sa ang demolition team. Purok Chairman sang Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, ginpamatukan ang pag-demolish sa mga balay, bangod hindi santo ang lot number sa mga papeles nga ginpakita sang demolition team. Bacolod City Police Office, may naprepara na nga deployment para sa Christmas season. Face-to-face visits sa mga person deprived of liberty mag-resume na suno sa tagpamaba sang BJMP Region 6. Tatlo ka mga persona arestado sa drug bypass operation sa Silay. Kagkaron, mga kabombo, lito na kita sa Baditalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Taga ko naman si Bombo Pon, si Espino. Nag-init naman ang sitwasyon sa Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay. Bacolod City sa nag-abot ang sheriff ka ang demolition team nga magapatuman sang demolition nga nasanto sa court order nga ginpagwas ang korte. Ang residente sa nasabit nga purok ang nagbutang sa mga baral. Agud ini makasulod ang demolition team. Nagapanindugan ang maini nga sala ang lot number nga nabutang sa court order kag lain man ang tag-iyas ang duta nga ila ginakilala kag hindi ang plaintiff nga nagpasakas ang kaso batok sa ina. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ronnie Morales, nagapatuman lamang sila sang mando nga ginpapanaog sang korte. Ginpahig naman ni Morales nga ang korte man sa gihapon ang makapagwa sang mando nga hindi pagdayunon ang demolisyon kag ini lamang ang pagatumanon samtang matapos nga nag-abot sa Barangay Punta Taytay si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez wala gidayon ang demolisyon kag natanan pa nga magasugulanon si Mayor Benitez kag ang tag-iya sang duta nga namtangan sang balay sang amo nga mga informal settlers. Kurti man mo ka-recall mo sa order yung discussion. Court order na yan nga implement ang demolition. No, siyempre, ministerial man na yung on the part ng sheriff na mag-follow order sa court. Depende na yan sila yung negosasyon sa plaintiff o ang attorney in fact sa plaintiff na si Mr. Jen De La Rosa. No, kaya si Jen na yung makakuha nabi o either TRO sa korte. Ang kabay sa pagpahayag sang sheriff nga si Ronnie Morales, isa sa mga nag-assist sa demolisyon sa Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay. Nagpatunga man ang first priest sang simbahan sa Barangay Punta Taytay. Sa sudad sa Bacolod sang nag-init ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay. Sunod kay Father Agustin Agot Hinayan nga dapat pungkuan niwat sa mga partido nga involved agud nga may muan man sa nagakaigo nga solusyon. Suno sa paring hindi man maayo nga nagahilapit ang Pasko, madulaan sang puluyan ang mapektado nga mga pumuluyo. Kung implementar gyud man nato ng lahi, wala man sa problema sina kun ang rolo bro ang magpapingababaw no. Pero nga malikawan anay bala ang mga tension pareho sini. Labi lagi sining panahon sang bulan sa Disyembre. Kung gani nga patigayon tadi kung pwede pa lang, pwede gani kokupod sila sa lamesa ang both parties bala. Kay nagkapamangkot man ko sa mga iban sa mga tatay leaders nila. Father, willing makabigani mag-vacate mo kun i-provide la sa amon bala ang hustong proseso. Ang kabay naman sa pagpahayag ni Father Agustin Agot Hinayan nga nagpadulong man sa area sang demolition. Samtang ginpamatukan sang Purok Chairman sang Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, Bacolod City ang pag-demolish sang ilang mga balay, bangod hindi santo ang lot number sa mga papeles nga ginapakita sang demolition team. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Pancho Arizala, nagapamatok ini bangod si Dolores Granada ang indi ang tag-iya sang duta kag ang lot number sa dokumento nga ginapakita sa mga demolition team, ang wala nagasanto sa dokumento nga ila man nauyatan. Suno kay Arizala, willing man silang magalin up ang dapat nga mayara nga ihatag nga relocation
demolition site. 50 ka mga pamalay ang apektado sang demolition samtang 8 lamang ang unang i-demolish kag ipasunod naman ang iban nga mga balay. Sunod diri mahalin man sila apang dapat may relocation kag financial assistance kag nagakadapat man nga maipakita ang titulo ang plaintiff. Nagapanindugan man ini nga 641A ang lot number sang duta nga ila ginatundugan sang ila balay, hindi ang 451A nga yara sa court order nga ginaserbe sang sheriff. Ngaling sa subungan niya mo nang gina-question namon kay ang lang nga hari dire sa ila court order nga gina-pareceive sang sheriff sa amon sala ang ilalat number. Amo lang kita ya. Amo na ang isa da kag isa pa ang relocation kag isa pa gid hindi tag-iya ang gapahalin sa amon. Wala titulo nga ginapakita halin sang 2016 nga pagkasuhay wala gid na sila sang ginapakita. Nabatian si Pancho Arizala, Purok Chairman sang Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Nagapanindugan man ang Barangay Kagawad sang Barangay Punta Taytay nga dapat kumpleto ang team sang ma-demolish kag dapat ipakita ang titulo sang duha kun ang plaintiff gidman ang tag-iya. Suno kay Barangay Kagawad Glenmark Pacheo ang plaintiff indi ang tag-iya sang duta kag ang tenancy sini ang natapos na. Aminado man si Pacheo nga kapila ka beses na ginatempt ang pag-demolish apang wala madayon. Sunod diri willing man sila maghalin apang dapat mag-agi sa insakto nga proseso. Ang naganaginawala na kung dito sila. Kanggapon, ari di ang BHA, ang sa city legal, ang kay Nilsarel, na PCUP, nga dapat may PDC. Pero kay wala nagpakita ang plaintiff nga dapat mastoryanay negosyasyon. Wala sila na ganito. This is 6 years na, 5 years after, 6 years na after, dapat re-apply nila. Kung nag-apply mangid sila, dapat may PDC nga bago. Nga mastoryanay with all the party. Nabatian si Barangay Kagawad Glenmark Pacheo sang Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Wala nagpabaya ang mga opisyales sa Barangay Punta Taytay sa pag-assess sa mga maapektuhan sa demolisyon santo sa gipapraog nga court order. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Barangay Secretary Ronnie Vera sa una nga pagbalikan sa demolisyon na nagpangayo ang presidente sa ila sang bulig kag wala man nagpabaya ang barangay sa paghatag sa assistance agud nga makakuha ang mga apektado sang demolisyon sa abogado agud nga matagan sang kaligunan ang pag-insyende sa mga apektado nga pumulo sa barangay. Sino kay Vera sa ulihing pagtuyliwat nga pagdemolish may nakita o kung may ginpakita naman ang mga pumulo sa papeles nga may discrepancy sa lot number kagin pagwa nga sang nga court order kag gintawgan man sini ang clerk of court sa korte agud ma-verify kung ini ang clerical error kag for signatures ang judge bangod kung sala na ang kung sala na nga daan ang pagbutang sa lot number mabaliwala ang court order. Gipagman ni Vera nga na-default ang mga respondents bangod sa failure to file answer on time sa korte gani nag-proceed ang kaso nga wala sa partisipasyon sa mga respondents. Nagdaog naman ang plaintiff sa ginpasaka nga ejectment case kag lot number nga gimbutang sa court order ang insakto bangod ginbase ini sang korte sa ginpakita nga land title sang plaintiff nga si Dolores Granada. Gipagman ni Vera sa iya personal nga ibalo kung private property ang ginatinugan sang balay nga wala sa obligasyon ang gobyerno nga tagan sang relocation site ang apektado magluwas na lang kung ini ang yara sa public land. Gintunguan man sa barangay nga magpahangop sa mga apektado sa patigonon nga demolition sa ang issue. Gintugyan na sa barangay sa plaintiff kag sa Bermejeco nga kilala o kung ginakilala sa mga apektado nga tag-iya sa duta kung nagabayad ang maini sang renta o kung wala. Actually, with compassion, naglabot na sa Supreme Court, tapos sa bulig from yung demolition. Wala man kami nagpabaya, nag-assist. To some extent nga nag-advise kami nga, you should look for another lawyer. Para at least may kaligunan blang ila pag-intindi. Kasi lingko, kung gaduda ka mo sa amon opinion, konsulta ka mo sa abogado. Kabayan sa pahayag ni Ronnie Vera, ang Barangay Secretary sa Barangay Punta Taytay. Mayara na sang napreparar nga deployment ang Bacolod City Police Office para sa Christmas season. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sang BCPO, nakapreparar na ang mga ini para sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Suno kay Martir, mayara na sila sang deployment sa mga kapulisan sa mga simbahan sa syudad sa Bacolod para sa simbang gabi nga mag-uumpisa sa Disyembre 16. Ang deployment ang magasugod sa Disyembre 16, tubtob sa Enero 3 sa Madason nga tuig.
ginpahayag sini nga dako nga bulig ang stenta ka bag-ong graduate nga mga kapulisan nga idugang sa puwersa sang BCPO para mapabilin ang kalinong kagkatawhay sa pagselebrar sang Pasko kag bagong tuig. Nagapanawagan man si Martir sa mga pumuluyo nga hindi magdala sang malahalon nga mga kagamitan sa tion nga maglagaw agod nga makalikaw sa mga insidente kaangay sang pagpangawat. December 16 to January 6. We'll be deploying personnel sa aton mga places of worships daw tayo kung kabilog sa mga churches mga main thoroughfares mga transportation hubs, and of course mga commercial areas may nakatukan na nga personnel for deployment na. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office. Ginkonfirma sa spokesman sa Bureau of Jail Management and Penology, BJMP Region 6 nga mag-resume na ang face-to-face visit sa mga person deprived of liberty sa PDL sa matapos nga makabato na sila sa memorandum nagikan sa National Headquarters sa ahensya nga ginbatak na ang nationwide nga lockdown sa mga jail facilities bangod sa coronavirus disease. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Jail Senior Inspector Mark Mahalbor, anticipatuman ang face-to-face visit sa mga PDL, mayroon sa gyapon nga sundon nga proseso agod masiguro nga safe ang mga PDL sa gikan sa infection sa COVID-19. Suno kay Mahalbor, gina-require ang mga jail warden sa mga district jail region-wide nga magpasa sa request sa schedule inspection para sa resumption sang face-to-face visit sa may mata sang PDL. Matapos inspection mahimo nga ang Regional COVID Task Force ang resolusyon kay sa ito matapos nga maaprobahan na ini sang Regional Director sang BJMP 6 ipatuman na ang resumption sang face-to-face visit. So kay Malhabor ang mga himata nga magabisita ang dapat nga immediate family member sa PDL kon ang pangalan nga ginhatag sa PDL sa jail warden nga magabisita diri kay dapat fully vaccinated patok sa COVID-19. Madalaw ang magapedalo sa gyapon sa kandan nga jail procedure sa tion nga magbisita sa preso. Ang visitation days amo ang Martes, Miyerkules kag Huwebes samtang Lunes kag Biyernes agin painagod nga makapanglimpyo man ang mga preso. So far, as today, we already received request from all jail wardens, from all jail units nationwide for our inspection. And these jail units are already scheduled for inspection. So after ma-inspect na aton nga jail facility, our Regional COVID Task Force, the BJMP, will issue a resolution to be approved by the Regional Director of the Jail Bureau. Si Jail Senior Inspector Mark Malhabor, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6. Samtang dako pang 3 ka mga persona sa ginpatigayon nga bypass operation sang Silay City Police Station sa Buena Vista Phase 2, Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental. Ginkilala ang mga arestado nga sanday Angelito Katanghal, 56 anyos, Jerry Katanghal, 41 anyos, kag Edsel Katanghal, 58 anyos, lunsay mga residente sang Buena Vista Phase 2, Barangay Ginhalaran, Silay City. Nakuha sa paginakop sang 3 ang dalagko o kuna nakuha sa paginakop sa mga ini ang 3 ka dalagko nga sachet sa suspected shabu, 5 ka medium heat seal transparent plastic sachet ang suspected shabu, kag 16 kagagmay nga sachet ang suspected shabu, by bus money nga 3,100 pesos, kag iban pa nga drug o non-drug items. Nagabugat sa nga 25 grams kag may standard drug price nga 170,000 pesos. Ang mga arestado ang yara na sa paginakop sa Silay City Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginalantaw sang kusang isaman ka referee sa football sa siyudad sa Bacolod nga nagdamo ang na-excite sampang sang Croatia ka Argentina ka inasang kagahon. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Dennis Daniel maayo nangin hampang sang Croatia kag Argentina bagod ang isa ka team ang dark horse samtang isa naman ang fan favorite. Suno kay Daniel dako man ang nabulig ni Julian Alvarez nga isa man ka multi-position player kag nangin epektibo man ang strategy ni Messi nga decoy player o kon passer bangod hindi effective sa striker position. Kaya pagban sini nga kung matabo na nga ang Argentina ang mangin madinalgon sa finals, ini ang ilang crowning glory. Samtang nagakarapat man nga himuon gid sang Argentina ang ilang best sa tion nga sila ang magkasumpong sa okon magasumpungan ay sang France. Kaya pagman ni Estaniel nga ang matuod nga player of the match sa tion sang hampang. Minado man si Estaniel nga dako ang bintaha kung bata pang player kagay ni Julian Alvarez sang Argentina.
Samtang naman sa Morocco kag France, ang France ang very competitive bagod hindi man basta-basta ang players sa nasabit nga team kag kalabanan sa mga players sa may ang graduate sa Paris Saint-Germain School kung sa rin ginhanas ang kalabanan nga mga footballer kada kapati man ini nga may ikasarang man ang Morocco. Passer. Okay. Pag ganun yung laro Samtang ni sa Messi. aton nga good news, tuman ang pagpasalamat sa duha ka mga tagdaog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Russell de la Cruz sang para uno talok Barangay City o Bago City nga bangod nakabaton ini sang 500 pesos nga cash, may pangdugang na inibayad sa balayran sang Christmas party sang iya mga kabataan. Ang 500 pesos worth sang gift pack ang dako naman nga bulig sa sulod sang balay. Isang gatos ka pesos. Ano na? Dawa, unang hatag. Nakagatos. Dugangan ta sa kapanid. Nakagatos. Dugangan ta pagin. Tatlo kagatos. Ika-4. 4 kagatos. Ika-5. 5 kagatos. 5 kagatos. Ano to ng 500 pesos? Kay may gid ni kay inugbaka ko ni sang bayo sa bata ko para buwas sa ila eskwelahan kag sa Christmas party nila. Nabatian ang daily winner nga si Russell de la Cruz ang parauno Talok, Bago City. Samtang na timing naman ang pag-abot bilang tagdaog kay Janeth de la Torres ang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Bungod mayara na inisang lughanda sa iya birthday buwas. Lunsay ang mga ini nagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM, kasubong man sa mga sponsors nga nagpatigayon sa promo. Lunsay na pangagdaang duwa sa iban nga tagpalamati ang magpasakop man sa promo, agod nga sila ang magdaog man. Sa ibang paginaton sa nga mabalita, pisar nga kalabanan nga mga nagapuyo sa Malaysia ang mga Muslim. Mabatsagan man sa gihapon ang Pasko bangod may nagagreet man sa ila sang Merry Christmas apang wala lang nagaselebrar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Jay Dapulang Hawayon, direkta sa Malaysia, jutay lamang ang Christian sa Malaysia gani jutay man ang nagaselebrar sang Pasko. Wala man nagalayo sa ginahanda sa Pilipinas sa ginaluto sa mga nagahiwat sang Noche Buena sa Malaysia. Nagapregan man sila sa Christmas party ganing hindi man sila ma-homesick bagod masadya man sila. Gipag man sila nga ang mga Muslim nga amo ang naghatag man sa incentive sa mga helpers nga nakasulod sa green nga sobre apang inatawag nga red packet. Actually, nagatamyaw sila kagaya sa mga kaupod ko sa trabaho. Nagatamyaw sila sang Merry Christmas but then celebrate hindi sila wala sila celebrate sang Christmas. Pero pareho sa mga employer na mga Muslim, then mga ang ilang mga maid is or workers is Filipino, nagahatag sang pocket money, sang red pocket. Ang kabayan sa pahayag ni Jay Dapulang Hayawon ang direkta sa Malaysia. Kag sa katapusan nga balita, nagapati naman ang Moroccans nga mga daog ang ilang national football team batok sa France sa ilahang pangkaron sa kagahon sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Hufik Tufik, direkta sa Qatar, naglupad din ipadulong sa Qatar agod nga maglantaw sang hampang sang Morocco batok sa France. Suno sa iya nagapati siya nga maluto sang Morocco ang France, bangod halos tanan nga players sang Morocco ang naghampang sa Europe. Suno diri kung mahimo nga maluto sang Morocco ang Portugal, nagapati ini nga mahimo man nga malutos ang France. Celebrate New Year only some decoration. They don't put a tree like that, but decoration and also the food. There is Turkey. Turkey. And there is special Moroccan food for Christmas, especially or New Year. Turkey and Moroccan sweet, and of course tagine and couscous. Yes, and also is masarab. Nabatian si Bombo International Correspondent Hufik Tufik, direkta. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inurbatian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sa Miyerkules, petsa 14 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Sa kakaroon sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Aton sa ring Christmas Countdown, 11 dias na lang, Pasko na. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jaire de los Reyes. Kagakraman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popono pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo! Kagkaroon sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo traffic kon Disyembre. Dalan nga magutok sa lagyan nagasinambunot. Kung ikaw hindi sa gilid makalusot, ginahawa mo man dayon ka puro giot. Ini nga sitwasyon sa dalan sa tagsagatuig imo ini maeksperiensyahan. Ilabi na sa Disyembre nga bulan, nagapamalaklon ang mga katawhan. Bulan nga bugana, bonus kag 13 month hindi madula. Sa iban nga wala sa trabaho, igo na lang maghangla, kulat sa kaluoy nga magtupa. Ikaw nagabaton sa madamo nga Pasko, gikan sa mga amo o kung kakilala, apang sa palaskwahan damo man ang talagaan, gani grasya nga mabaton, insaktuhan lang. Apisan pa sinitanan, kalipay ang mabatyagan sa atong dughan, dapat aton maintindihan, kalipay hindi lamang sa pagbaton, kundi sa paghatag man. Ang ini nga pangunahunang pananawan ang gipadala ni Dodong Flores, Santa Talisay City, Negros Occidental. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy. Suli sa mga longer Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Disyembre 14 na, 2022, araw ng Miyerkules. Sa ating Christmas countdown, 11 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nakipag-bilateral meeting pa rin doon sa presidente ng European Council at ilang kasunduan ang kanilang nabuo. Ang supply naman ng bigas at asukal dito sa bansa sapat pa hanggang sa susunod na taon. At mamaya sa ating sports news, pagkamatay ng Pinoy sa kasagsagan ng FIFA World Cup doon ho sa bahagi ng Qatar ay patuloy na iniimbestigahan. Habang dito naman sa Pilipinas, panibagong pagkilala para kay Olympian gold medalist Heidelin Diaz isinusulong sa Kongreso. Ang Philippine National Police Chief naman pinatututukan ang mahigpit na seguridad para sa simbang gabi. Samantala, mahigit 13,000 namang mga pulis ipapakalat yan sa buong Metro Manila para sa Ligtas Paskuhan 2022. Sa ating balita sa ibayong dagat, 11 Iranian made drones ay napabagsak ng Air Defense Forces ng Ukraine. At ngayon sa ating mga detalye. Naging produktibo pa rin umano ang bilateral meetings ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at European Council President Charles Michel sa Brussels, Belgium. Yan ay sa kabila ng paus na ang boses ng Pangulong Bongbong Marcos dahil nga sa below freezing level na lamig sa naturang lugar. Sa kanilang paghaharap ay inimbitahan ni Michel etong si Pangulong Marcos sa Belgium para naman makilahok sa Asia na European events. Maliban sa European Union ay nakalinya rin ang bilateral meetings ni Pangulong Marcos sa mga leader ng Belgium, Estonia,
Czech Republic, Spain, Denmark, Germany, Poland, Finland at the Netherlands. Sinabi ng Pangulo na tatalakayin niya sa mga leader ng iba't ibang lugar ang Generalized Scheme of References Plus, yung iba pang mga hakbang, isang mekanismo para sa walang itinatakdang bayarin sa buwis para sa mga produkto ng ating bansa na ini-export sa European Union. Matatandaan na tinanggalan ng European Parliament ng pribilehiyong ito ang Pilipinas noong Pebrero ng kasalukuyang taon dahil sa umano'y kabiguan ng gobyerno na tugunan ng mga paratang ng paglabag sa karapatang pantao dito sa ating bansa. Samantala naman, sapat pa ang supply ng bigas at asukal sa ating bansa hanggang sa susunod na taon ayon sa Department of Agriculture. Ito ay kasunod na rin ang pagbaba ng presyo ng produktong asukal sa 95 pesos lamang kada kilo. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Christian Evangelista na may mas maayos ng supply ng asukal ngayon dahil sa milling season na rin ng mga local producer kumpara noong nakalipas na mga buwan na umaabot pa ang presyohan sa 120 pesos. Bati naman sa supply situation, sinabi ni Evangelista na ang presyo ng asukal ay mag-i-stabilize pa yan hanggang sa susunod na taon. Inihayag din ng opisyal na patuloy na makikipagtulungan ang Sugar Regulatory Authority o SRA sa mga local trader. Pagdating naman sa bigas, makikipag-ugnayan ang ahensya sa mga stakeholders gaya na lamang ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG upang magkaroon ng sapat at magkaroon din ng marami pang maproproduce ng mga local rice hanggang sa unang quarter yan ng susunod na taon. Sa mga balita pa natin, yung Technical Working Group ng Department of Budget and Management ay tumulak ho dyan sa Singapore para dumulog doon sa mga eksperto doon para sa karagdagang kaalaman hinggil ho sa posibleng mabalangkas na Maharlika Wealth Fund. Alamin natin ang kabuang detalye niyan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Nagtungo na daw ngayong araw ang Technical Working Group ng Department of Budget and Management sa Milken Institute of Singapore para sa karagdagang pag-aaral sa isinusulong na Maharlika Wealth Fund dito sa bansa. Sinabi ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman na kapag natapos na ang kanilang pag-aaral ay dito na umano lalabas kung maganda o hindi ang wealth fund dito sa bansa. Una nang nagpahayag ng suporta si Pangandaman sa isinusulong na panukalang batas bilang bahagi ng economic manager ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Anya nagpatulong na rin daw kasi ang Department of Budget and Management sa naturang institute ng una nilang pag-aralan ang pagbalangkas ng wealth fund dito sa bansa. Dagdag niya, marami umanong klase ng wealth fund na ginagamit sa ibang bansa gaya ng mga pension, natural resources, pero sa ating bansa ay babalangkasin ang naturang batas para sa development at mapondohan ang infrastructure project at iba pang proyekto ng pamahalaan na magpapalago sa ekonomiya ng bansa gaya ng edukasyon. At least in the Congress, I know that they have more than almost 200 supporters now. Dahil nakinig sila sa gusto ng taong bayan. So, I think the version that they have now, that they're going to pass is a result of the consultation for the public. Siguro let's just maybe follow the process right? Because it was a Senado. So, ano po yung legislature, no? So, after sa House, pupunta pa po yan sa Senado, and then there will be committee hearings, public consultations, marami pa po nangyayari. So, let's just respect the process of legislation. And then, may by-cabinet committee pa po yan. So, when the right time comes po, and eventually, is the version that they passed during the by-cabinet really kung ano po yung filed or the kind of version kasi po sinasabi na natin even the it's high time to have one. So for me po, it's just follow the process. Whenever po may result, kung may pasaporter po reso, mapirmahan, to just implement it properly. Yan ang tinig ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman. Samantala sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Senior Economics Lecturer Enrico Patiga Villanueva, sinabi nitong pwede raw kunin itong pondo sa national government at ang buwis sa pagbimina dito sa bansa.
Samantala naniniwala naman si Go Negosyo founder Joey Concepcion na magandang isalirin dito sa naturang programa ang iba't ibang sektor gaya ng kabataan, ang paaralan at iba pa. Una rito, inalmahan ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP ang naging rekomendasyon ng ilang labor groups na bakit hindi na lamang buwisan daw ang mga bilyonaryo para i-invest sa Maharlika Wealth Fund sa halip na gamitin ang pera ng mga manggagawang Pinoy. Ayon kay ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr., hindi raw ito makatarungan sa panig naman ng mamamayang negosyante. Hinikayat naman ang mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara ang publiko na patuloy na tutulan ang panukalang paglikha ng Maharlika Wealth Fund. Una nang nagsagawa ang ating mga kababayan ng kilos protesta sa ilang lugar dito sa National Capital Region para tutulan pa rin ang naturang panukalang batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Pansamantala namang sinuspinde ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang investigasyon ng mga tax return sa buong bansa para yan sa Christmas holiday simula sa Biyernes, Desyembre 16 hanggang Enero 8 ng susunod na taon. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., ang revenue officials na tatangging pangalanan ay inasang i-issuehan ng suspension order para bigyan ang taxpayers ng masaya naman at makabuluhang pagdiriwang ng Pasko. Magbibigay din anya ang audit break na ito ng mas marami pang oras para sa kanilang mga fieldmen para paghandaan at maisumite ang mga final assessment reports sa kanilang mga superior. Ito ay bahagi na din ng management policy para sa isang disente at tapat na pag-assess at pagkolekta sa mga deficiency taxes. Una nga rito ay inatasan ng BIR official ang mga fieldmen na huwag magmadali sa audit work at huwag ding pagbantaan ang mga taxpayer ng sanctions kung hindi ito makapagbayad. Dahil paliwanag ito na kapag nalagay kasi sa isang komportabling posisyon mga taxpayers ay mas magiging cooperative ito o sila sa pagsunod sa kanilang obligasyon sa gobyerno. Kuha pa tayo ng mga karagdagang ulat. Pagpasa naman sa panukala at resolusyon na nagsusulong ng pag-amyenda sa 1987 Constitution, hindi mamadaliin ayon huyan sa ilang mambabatas. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Annalise Soberano. Tiniyap ni House Committee on Constitutional Amendments Chairman Congressman Rufus Rodriguez na hindi mamadiliin ang pagtalakay at pagpasa sa mga panukala at resolusyon na nagsusulong ng pag-amyenda sa 1987 Constitution o ang tinatawag na Charter Change o CHACHA. Ginawa ni Rodriguez ang pahayag sa pagsisimula ngayong araw ng committee hearing sa pagbusisi sa mga House measure para sa CHACHA. Sa pagdinig, umapela si Gabriela Party List Representative Arlene Rosas na huwag naman sanang madaliin ang pagtalakay sa mga nabanggit na panukala at sa halip ay dapat mapakinggan ang lahat ng sektor at alamin kung ano-ano ang mga kanilang pagtingin sa charter change. Nagparinig pa rin si Rosas na sana ay huwag i-railroad ang charter change sa Kamara gaya ng ginagawa sa isang kontrobersyal na panukalang batas, ang Maharlika Investment Fund o MIF deal. Siniguro naman ni Rodriguez kay Rosas na hindi nila papaspasan ang pagtalakay at pagpasa sa mga panukalang amyenda sa saligang batas. Anya magiging mabusisi ang diskusyon sa mga panukala at ipapatawag ang iba't ibang mga resource person at mga grupo, lalo na ang mga interesadong makibahagi sa charter change hearings. Dagdag pa ni Rodriguez, hindi lamang sa Metro Manila ang gagawing pagdinig at konsultasyon, kundi pati sa mga probinsya para marinig ang boses ng mga Pilipino. Samantala, Lusot, pakinggan muna natin, Bombo Dennis, ang naging pahayag ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez. This will be discussed thoroughly. All organizations and persons interested to participate in the committee hearings will be welcome. And so we will ask, in fact, our members are present to give us names of organizations and persons that the committee secretary will invite. And certainly, this will not be, we are not going to rush this. It's a very important resolutions filed on the
fundamental law, the basic law of the land. And so we cannot therefore carry this up. And I agree that we will conduct hearings, not only here, hearing those in Manila, different organizations in Metro Manila. We are going to the provinces so that we will be able to hear the people of our country in the different regions of our country. Yan ang pahayag ni Representative Rufus Rodriguez. Samantala, lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang Magna Carta on Religious Freedom Act. Sa viva voce o botohan sa pamamagitan ng boses, inaprobahan ang House Bill 6492. Layon ng panukala na maipatupad ang karapatan ng mga tao sa religious freedom na ginagarantayahan ng konstitusyon. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, handa na ang Korte Suprema sa pagbuo ng Office of the Judiciary Marshal sa susunod na taon. Ito ang inihayag ng Korte Suprema sa isinagawang year-ender press briefing sa pangunguna ni Chief Justice Alexander Gismundo kasama sina Senior Associative Justice Marvic Leonen at Justices Japar de Maampao at Jose Midas Marquez. Ayon kay Justice Marquez, mag-a-appoint sila ng mamumuno dito bilang Chief Marshal kung saan makakasama niya ang 3 pang Deputy Marshals na mangangasiwa naman doon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kasunod nito ay bubuuin na rin ang iba't ibang opisina o tanggapan ng Office of the Judiciary Marshals. Anya, wala namang nakikitang problema ang Korte Suprema sa pagbuo ng nasabing tanggapan kung saan may inilaan din na pondo para dito na sa ilalim ng General Appropriations Act. Ang Office of the Judiciary Marshals nga ang naatasan upang mag-imbestiga pa sa mga hindi pa nare-resolbang kaso ng pagpatay sa mga hukom sa loob na ng 20 taon. Matatandaan na nito lamang Abril ng taong kasalukuyan na isabatas ang Republic Act No. 11691 o ang Judiciary Marshals Act upang matugunan ang mga nagaganap na pag-atake o iba pang mga krimen laban sa mga miyembro ng judiciary at iba pang court personnel. Bombo Sports News. Sa atin pong ulat sa palakasan, ito yung pagkasawi ng Pinoy sa kasagsagan ho ng nagpapatuloy na itong FIFA World Cup 2022 dun sa Qatar, patuloy ho na iniimbestigahan. May update na nakalap dyan ng Star FM Bacolod. Pinahayag ni Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs DFA na patuloy pa rin ang investigasyon para malaman kung dapat managot ang employer Alexander Pabustan, overseas Filipino worker na namatay habang nagtatrabaho sa lugar na pinagdadausan ng World Cup sa Qatar. Ayon sa DFA official, Disyembre 9 nang iuwi sa Pilipinas ang bangkay ni Alexander Pabustan na taga Santa Ana, Pampanga. Kwento pa ni De Vega na mukhang aksidente ang nangyari sa OFW dahil meron itong heart condition ayon sa kanyang bayaw na nasa Qatar din. Kaya nagka-heart attack tapos bumagsak siya habang nagtatrabaho sa tabi ng forklift. Ngunit patuloy ang investigasyon dahil may nalabag na safety protocols kung saan dapat ay nakasuot siya ng helmet. Ani ni De Vega, baka hindi binigyan ng helmet ng kanyang kumpanya na proteksyon sa ulo nito at maaaring mananagot yung kumpanya kung lumabag nga sila sa batas. Ayon kay De Vega, nakahanda ang kanyang tanggapan sa DFA na tumulong sa pamilya ni Pabustan sakaling kailanganin nila ito. Samantala sa ulat naman ni Star FM Bacolod International Correspondent Aljon Flores, OFW sa Qatar, halos karamihan ng mga Pinoy na nagtatrabaho doon sa Qatar ay lagi talagang abala, lalo na ngayong FIFA World Cup. Marami kasi kami, bali yung palitan. 12 hours ang duty namin. Saka doon kami maabutan ng oras sa stadium, may papalit na driver doon pupunta, tapos kami uwi na. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa karagdagang balitang palakasan, naghain si Bulacan 6th District Congressman Salvador Plato ng House Resolution 629 bilang pagpapaabot ng pagbati sa Pinay Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Kasunod ito ng kanyang pagkakapanalo sa International Weightlifting Federation World Championship sa Bogota, Colombia nitong nakalipas na linggo. At nakasad nga sa resolusyon ang pagbibigay ng pagkilala at papuri kay Diaz matapos na masungkit ang 3 gintong medalya sa 55 kilograms division. Binuhat ni Diaz ang 93 kilograms sa snatch round at 114 kilograms sa clean and jerk para naman sa total lift na 207 kilograms. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Samantala naman, inihayag ng Armed Forces of the Philippines na wala pang na-monitor na banta sa seguridad sa ngayon dito sa ating bansa habang nalalapit ang Pasko. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar, humina ang kapasidad ng Communist Party of the Philippines o CPP kadahilan para mapigilan ang mga rebelding grupo na ito na magsagawa ng pag-atake. Dagdag pa ng opisyal na naaagapay ang AFP sa Philippine National Police o PNP na siyang nangunguna naman pagdating sa pagsasagawa ng security operations at paghahanda para sa holiday season. Masamantala, iniulat din ng opisyal na mayroon pang 154 na mga barangay ang nananatili ngayong apektado ng communist armed conflict. Kaya't puspusan naman ang isinasagawang military operations ng AFP para malinis pa ang mga nalalabing apektadong mga lugar upang mabigyan ng angkop na intervention para matugunan ang punot dulo ng kaguluhan. Una na ring sinabi ng AFP official na hindi sila magdideklara ng ceasefire sa CPP-NPA para sa Christmas season matapos ngang humina na ang puwersa ng rebelding grupo kung saan nasa 5 aktibong guerrilla fronts na lamang ang meron sa kasalukuyan. Sa karagdagan pang balita, umaapila si National Telecommunications Commission Consultant Edgardo Cabarrios sa publiko na huwag hintayin pa ang deadline bago magkumahog na magparehistro. Ito kasi ang pinangangambahan ng ilan na masayang ang mga ginagamit na SIM cards sa mga cellphone dahil nga kung aabutan ito ng deadline na tinatakda ng pamahalaan. Sinabi ni Cabarrios na mahaba na ang panahong itinakda ng batas para maiparehistro ang mga SIM card. Ayon pa sa opisyal, mas magiging pahirap kapag nagbuhos yung mga tao. Nagkasabay-sabay ang mga ito sa pagpaparehistro ay baka hindi na makayanan ng kanila mismong system. Mas mabuti na niya habang maaga ay makapagpatala na hinggil pa rin sa naturang programa. Total ay wala itong bayad o libre. Alinsunod ho sa implementing rules and regulation ng naturang batas, ito yung tinatawag nating IRR at mga patuparin. Mayroong 120 days para maiparehistro yung mga SIM card. Kapag hindi ito naitala sa loob ng itinakdang araw ay automatiko itong madi-deactivate. Pero bibigyan pa rin ng 5 araw na palugit para iparehistro ang mga SIM card. Kung hindi ay totally hindi na ito mapapakinabangan. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Dumako pa tayo sa ibang mga balita. Ang pagsisimula ng SIM card registration ay sa Disyembre 27 na at nasa 145 milyong unregistered SIM cards na maaaring i-deactivate. Umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Alamin natin yan mula sa mga nakapanayam ni Bombo Aliza Eclarinal. Umani ng samot-saring reaksyon ang pagsisimula na ng registration ng mga SIM cards sa darating na ika-27 ng Disyembre. Yan ay matapos na maipasa ang bagong batas sa pagrerehistro ng SIM card o ang Republic Act 11934. Dapat ibigay ng mga SIM card user ang kanilang buong pangalan, petsa ng kapanganakan, kasarian, address at valid na ID ng gobyerno o mga katulad na dokumento na may larawan upang maging katibayan para sa nasabing pagpaparehistro.
Malaki umano ang magiging tulong nito para na rin matukoy ang mga text scammers na talaga namang talamak sa ating bansa. Kung maaalala, ang National Telecommunications Commission o NTC ay naglabas na ng mga panuntunan sa pagpapatupad para sa SIM Card Registration Act. Ang mga patakaran ay nag-aata sa lahat ng mga mobile subscribers na i-enroll ang kanilang mga SIM card sa loob ng 180 araw o 6 na buwan mula sa bisa nito o kung hindi naman ay automatic na made-deactivate ang SIM card na ginagamit. Kaya naman sa pag-iikot ng Bombo Radyo, nanguha tayo ng mga reaksyon ng mga mamamayan ukol sa nasabing issue. Ayon kay Mabel at Zel, pabor naman daw sila sa SIM card registration dahil isa ito sa paraan na mapapatunayan ang identidad o may-ari ng isang SIM card. Narito at pakinggan natin ang magkasunuran nilang tinig. Okay lang naman kasi it's much better na nakaregister lahat ng SIM card, but yung deadline kasi is very fast. Sana in-extend nila kasi tulad namin may mga trabaho kami, hindi namin masingit sa schedule, yun lang. Ayun nga kasi hindi na may pasok kami, 'di ba? Parang kawalan din sa amin na yung old SIM card namin mawawala na, tapos kailangan namin bumili ng bago. So, kung may extend sana, much better. Ayun, maganda talaga siya kasi I've been naging na ako ng hold up eh. So, mas maganda na naka-register yung SIM card, madaling madedetect kung saan napupunta yung mga phone. Tapos, tsaka parang sa US din kasi lahat sila naka-registered na, kaya mabilis hanapin. Para sa akin kasi yung SIM card registration is maganda siya kasi na-experience ko na siya from Saudi. Sa amin kasi sa Saudi, yung mga SIM card namin naka-registered talaga. So, walang nakakaano sa mga tawag dito, hindi ka makakadaya sa SIM card kasi lahat ng transaction nasa SIM card. Makikita doon yung mga kung sino yung mga gumagamit, lahat. Kasi sa amin kasi may ikama. So, sa ikama namin, ang SIM card naka-register din sa ikama. So, para sa akin, mas maganda yung naka-register talaga yung SIM card. Para safe ba? Yun, para sa akin, safe ang registration ng SIM card. Kasi kung sa 27 na siya mag-start, paano yung ibang hindi makaka-register? Mas mahirap yun. Dapat bigyan nila ng allowance ba? Hindi yung agad ma-deactivate mo agad. Hindi naman lahat yan ma-register agad-agad at the same time, di ba? So, ang sa akin, bigyan nila ng allowance para ma-register lang lahat ng SIM card. Kaugnay niyan mga kabombo at ka-Star Nation, mahigpit na nagpapaalala ang National Telecommunications Commission na agad na magparehistro dahil kung hindi ay made-deactivate ang ginagamit na SIM card. Una rito, nasa kabuang 145 million unregistered SIM cards ang maaaring i-deactivate ng nasabing komisyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At kaugnay ho niyan, makikipag-ugnayan na ang Department of Information and Communications Technology at ilan pang ahensya ng pamahalaan sa mga lokal na gobyerno para ho sa paglalagay ng registration centers para sa mga SIM cards sa mga lugar na mahirap puntahan at walang access sa internet. Sinabi ni National Telecommunications Consultant Engineer Edgar Cabarios na ang mga kapitan ng mga barangay at kanilang mga tauhan ang tutulong o kaya naman ay aalalay para mairehistro ang mga SIM card ng mga residenteng nasa malalayong lugar. Para naman sa mga turista na nasa Pilipinas, irerehistro pa rin ang kanilang SIM card na epektibo lamang na hanggang 30 araw kung sila ay may hawak na tourist visa. Pero kung mapapalawig ang kanilang pananatili sa bansa, ay kailangan ding bumalik sila sa registration center para mag-apply ng extension para sa kanilang mga SIM card validity. Kung sakali naman mga kabombo na may roaming agreement ang telecommunications company na pinagbilhan ng naturang SIM card, ay babalik sila sa bansang pinanggalingan o sa iba pang mga bansa, ay yung kanilang pupuntahan ay pwede naman ho na magamit pa nila ang naturang SIM card na binili dito sa Pilipinas.
Samantala pa, mas mabilis na ang disposition ng mga kaso ngayong taon sa Korte Suprema kumpara noong mga nakalipas na taon. Ito ang paniniguro ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo sa bibihirang pagharap nito, kasama ang iba pang mga maestrado ng Korte Suprema sa media ngayong araw. Bagamat hindi makapagbigay si Gismundo ng eksaktong bilang ng mga kaso, ay tiniyak naman nito na mas marami silang na-dispose na kaso kumpara noong na isang taon. Base kasi anya sa kanilang pagtaya, nasa mahigit 3,000 kaso ang kanilang nadesisyonan na simula nitong buwan ng Enero hanggang Nobyembre ng kasalukuyang taon. Oras natin 27 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Inaimbisigan na unang kamera at yan ay dyan sa pamamagitan ng isinusulong ng ilang militanteng mambabatas in aid of legislation. Yung umano'y mga kasong kinasasangkutan ng Kingdom of Jesus Christ pastor at founder na si Apollo C. Kibuloy. At yan ay inihain ni Gabriela Party List Congresswoman Arlene Brosas. Ang House Resolution 644 ay para siyasatin o imbisigahan ng House Committee on Women and Gender Equality ang naturang mga usapin na may layunin na siyasatin yung kasong rape, sex trafficking at physical abuse ng naturang pastor laban sa mga kababaihan at mga bata batay sa iniulat ng United States authorities. Batay nga sa indictment o yung pagsaktal laban kay Kibuloy na pati na yung iba pang mga kasangkot dito, 3 sa 5 babaeng biktima umano ay mga minor de edad at ang umano'y sex trafficking activities ni Kibuloy ay nagsimula pa noong taong 2002. Nabatid na required umano na makipagtalik ang mga ito sa pastor bilang bahagi ng kanilang night duty. Ang nakalap po na impormasyon ng naturang mambabatas na nagsusulong ng nasabing resolusyon. Naglabas din ang Federal Bureau of Investigation ng wanted poster laban nga dito kay Kibuloy dahil sa umano'y kasong panggagahasa sa mga kababaihan at bata. Kamakailan lamang ang United States Department of Treasury Office of Foreign Assets Control ay naglabas naman ng sanction laban sa 40 individual at entities na sangkot din sa korupsyon at mga lumabag sa karapatang pantao, kabilang na itong si Kibuloy. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang Palasyo Malacanang hinggil ho dito sa kaso ni Kibuloy dahil may ibang mga hensya na nakatutok dyan, kagaya ng Department of Justice. Samantala pa sa karagdagang balita, ang Department of Transportation target na makumpleto naman ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga truck drivers sa Enero yan ng susunod na taon. At alamin naman natin ang kanilang mga iba't ibang naging pahayag kaugnay sa naturang usapin. May nakalap pang mga panayam si Bombo JC Galvez. Iba't ibang naging saloobin ng mga tricycle drivers sa bansa, kaugnayan sa tinatarget ng Department of Transportation na makompleto ng maipamahagi sa susunod na taon ng fuel subsidy o tulong pinansyal. Ayon kay Tatay Noel Rodriguez, 40 taon nang namamasada ng tricycle, masaya siya sapagkat malaking tulong daw yun sa kanya at sa kanyang pamilya nang makabawas sa gastusin. Samantala sa pahayag naman ni Tatay Jojo Ocampo, 35 taon nang namamasada ng tricycle, kulang na kulang daw ang 1,000 na subsidiya, lalo na't mataas ang presyo ng krudo. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Tatay Noel at Tatay Jojo sa panayam ng Bombo Radio. Siyempre masaya. Tulong sa pamilya. Sa panggastos. Makakabawas sa panggastos. Malaki. Yung uwi namin sa bahay, hindi namin gagasolina. Siyempre. Kung pormis sa tricycle, pag tricycle mo, malakas sa gasolina, kulang pa 300, 500, kulang yan. Pag malakas sa gasolina, pero pag mahina naman, nasa 300. Hindi pa parehas. Pag malakas, kikita ka ng 1,000. Pag mahina, wala. 300, 200. Sa harap po, matuloy. Kulang yun. Kasi may ang gasolina namin, minsan maabot kami ng 150, 200, 150. Dapat gawin niya yung 6,000 dati sinabi na. Ngayon, nabigay lang sa amin natin ng last year ng kulang-kulang yung 1,000 ata, 1,000. Yun lang, yung binigay sa amin, kapos pa rin yun.
Hindi sapat yun. Ang taas ng gasolina. Grabe, pumapatak ng 63, tapos umapat ng 70. Isang ikutan mo lang yun eh. Pag iikot mo na ganyan, kulang-kulang na agad 1 litro yun eh. Oh. Kikita mo 300, 4 na makukuha mo 200. O kaya, 500, 200. Kaya 300 na may iuwi mo. Maghapon yun. Magmula alas 4 hanggang alas 5. Kikita ka nga rito, 500. Tapos kakarga mo na naman. Pag kumaga, ganun naman. Kumita ka na 500 na rin. Kagasolina naman, 200. Di ba? 300 na makukuha mo. Kaya pagod yung katawan mo, hindi ka tulad nung araw, yung talaga napakababa ng gasolina. Pero ngayon, taas. Kung Bongbong Marcos talaga siya, talagang para mga kung ano yung patakaran niya, mas maganda. Siyempre, gusto ko rin naman tumas yung ano natin, di ba? Ekonomiya. Huwag mo sa bumaksak. Una rito, target ng Department of Transportation na makompleto ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga trike drivers sa Enero ng 2023. Ito ang kinumpirma ni DOTR Secretary Jaime Bautista sa isinagawang pagdinig ng Commission on Appointments sa kanyang ad interim appointment. Sinabi din ng DOTR official sa mga mambabatas na inaasahan ng ahensya na maibigay ang 60% na kabuang benepisyaryo sa katapusan ng taon at matapos ang full payment ng subsidiya sa 600,000 tricycle drivers sa kalagitnaan ng Enero sa susunod na taon. Sa ngayon, ayon kay Bautista, nasa 20,000 o mahigit 3% pa lamang sa kabuang benepisyaryo ang nabibigyan ng subsidiya. Kung maalala, noong kalagitnaan ng Marso sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinimula ng distribusyon ng subsidiya sa mga driver ng pampublikong transportasyon para matulungan ang mga ito mula sa epekto ng magkakasunod na oil price hikes. Ipinagpatuloy ito sa ilalim ng bagong administrasyon kung saan sa naturang subsidy program, ang mga benepisyaryo ay mga driver ng public utility vehicles, taxis, tricycles, ride-hailing apps at delivery services. Una nang sinabi naman ng Department of Interior and Local Government na siyang nakikipagtulungan sa DOTR para sa mabilis na pamamahagi ng naturang subsidiya na nasa 1,000 pesos lamang ang matatanggap ng bawat drivers ng tricycle na mas mababa naman sa ibinigay na 6,500 pesos na ipinamamahagi sa mga driver ng jeepney. Paliwanag kasi ng pamahalaan na mas kaunti ang nagagamit na fuel ng mga tricycle kumpara sa ibang mga sasakyan gaya ng jeepneys at buses. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan nating balita, tiniyak ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mahigpit na susunod doon sa mga pamantayan ng European Maritime Safety Agency sa loob ng 3 buwan upang wakasan ang mga problema sa industriya ng maritime dito sa ating bansa. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez na kasama sa biyahe ng Pangulo, prioridad ng Marcos administration ang pagtugon sa mga issue ng Filipino seafarers doon sa Europa. Sinabi pa ng opisyal ng Kamara na kasama dito sa mga lakad ng Pangulo at mga pulong na rin dyan sa Brussels, Belgium, mayroong 3 buwan para makapag-comply ang Pilipinas. Binigyang diin pa ng opisyal na mayroong sense of urgency sa pagtalakay sa panukalang batas para mapabuti pa ang educational system ng maritime industry. Binigyang diin ni Speaker Romualdez na maraming mga batas ang isinusulong para mapaganda pa ang kapakanan ng mga seafarers. Sinabi ni Romualdez na may mga bansa na may liberal na pananaw at ito ang posibleng dahilan na hindi gaanong nakukumply ang nasabing mga panukala at ganoon din mga patuparin. Ang nakapending na mga panukala ngayon dyan sa Kamara de Representantes ay ang Maritime Education and Training Act na nagsusulong ng modern maritime education and training regime at ganoon din yung pagsuporta sa pangangailangan ng maritime students at professionals. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatag ng advisory board para tugunan ang mga panukala na tinutukoy ng European Union, partikular na sa education, training at certification system ng mga Pinoy seafarers.
Samantala naman ang Philippine National Police Chief, pinatututukan na rin ang mahigpit pa na seguridad para yan sa simbang gabi. Alamin natin yan sa buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Pinatututukan ngayon ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang ipapatupad na seguridad ng kapulisan sa magiging pagdaraos ng simbang gabi sa Pilipinas. Kaugnay pa rin ito ng itinakdang paglalagay ng pambansang pulisya sa full alert status sa seguridad sa bansa simula sa Biyernes, December 16 bilang paghahanda pa rin sa darating na holiday season. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo ay sinabi niya na isa ang mga simbahan sa mahigpit na tututukan ng mga otoridad, lalo na magisimula ng muli ang tradisyon ng ilang mga Katolikong Pilipino na pagisimbang gabi. Dahil dito ay asahan niya ang magiging presensya ng mga pulis sa mga vicinity ng mga simbahan at gayon din sa mga areas of convergence na posibleng puntahan ng mga tao pagkatapos ng simbang gabi, tulad na lamang ng mga kainan, mall at marami pang iba. Alinsunod pa rin ito sa naging direktiba ni PNP Chief of Philippine National Police Chief Azorin na dagdagan pa ang pagbabantay sa mga simbahan sa bansa. Kaugnay niya, narito pa ang ating eksklusibong panayam kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. At kasama po sa mga babantayan simula po bukas ay yung ating mga simbahan na inaasahan na po natin na dadagsain ng ating pong mga kapatid sa Katoliko dahil sila po ay lalahok dyan po sa pagsisimula po ng simbang gabi. Kaya asahan niyo po na yung ating pong mga uniformadong pulis ay naandyan po sa vicinity po ng mga simbahan at magde-deploy din po tayo ng mga tinatawag nating mga plainclothes police officers to make sure po na hindi rin po tayo malulusutan ng mga magtatangkang gamitin itong opportunity na to para naman na makagawa ng masama. Yung ating mga police assistance desk din po ay nakalatag na rin po sa mga simbahan, pati na rin po doon sa iba pang mga areas of convergence na inaasahan din po nating dadagsain ng ating mga kababayan pagkatapos po nilang dumalo sa mga simbang gabi, kagaya po ng mga kainan, mga restaurant at mga mall, at pati na rin po yung ating mga major transport terminals and hubs ay lalagyan din po natin ng tao para maramdaman din naman po ng ating mga kababayan na sila naman po ay ligtas habang nagpa-participate po dito sa nakaugaliang tradisyon tuwing simbang gabi po. Samantala, kaugnay nito ay magpapakalat naman, nakatakdang magpakalat ang National Capital Region Police Office ng nasa mahigit 13,000 na mga pulis sa buong Metro Manila bilang bahagi pa rin ng pagbabantay sa kaligtasan at seguridad ng mamamayan sa rehiyon. Sa isang pahayag, sinabi naman ni National Capital Region Police Office Police Major General na all set na ang lahat o ang kanilang buong hanay para sa Ligtas Paskuhan 2022 sa Metro Manila. Idinagdag din ni Estomo na inatasan na niya ang 5 police districts na kanyang nasukupan, kabilang na ang Northern Police District, Quezon City Police District, Manila Police District, Eastern Police District at Southern Police District na palaging maging handa na rumesponde sa anumang pagkakataon kung saan kinakailangan ang presensya ng kapulisan. Aniya, mula po noong pumasok ang buwan ng Disyembre ay mahigpit na raw ang kanilang ginagawang pagbabantay sa iba't ibang lugar sa rehiyon, partikular na sa mga public markets, transportation hubs, terminal at iba pa na madalas puntahan ng mga tao. Kung maalala, una na rito ay sinabi na rin ni Philippine National Police Chief Police General Azorin na nagbaba na rin siya ng direktiba na dapat ay palaging maging visible o madaling makita ang mga blinker ng mga police mobile para agad silang makita ng taong bayan sakaling kailanganin man ng mga ito ang kanilang tulong. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Metropolitan Manila Development Authority naman o MMDA nagbigay din ng babala sa mga enforcer na mahuhuling naninikil sa mga drivers na bumabiyahe sa kalsada. May report si Bombo Chilimprido. Nagbigay babala ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga enforcers kung sakaling mahuli sila na naninikil o nilalabag ang mga traffic rules, lalo na ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Inaasahan na rin kasi ang pagdagsa ng mga sasakyan sa EDSA, lalo na't nagsisimula ng mamili ang ilan para sa Christmas season. Tumaas din ng halos 10% ang bigat ng trapiko, kung kaya mas inaasahan na ang pagsikip sa daan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay
Commander of New Task Force Special Operations and Anti-Colorum Unit na si retired Colonel Bong Nebriha, anya may mga karampatang parusa o due process para sa mga enforcers na nahuhuling naninikil o naniningil sa mga driver na lumabag o nagkaroon ng violations sa daan. Di rin umano nila tinotolerate ang ganitong gawain lalo na't dumarami na rin ang reklamo hinggil dito. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Active pa rin naman yung namin, Hotline 136. Kapag may aksidente, pag may nakikita silang mga enforcers na nag-grupo dyan o kaya hindi ginagawa ang trabaho, pwede naman po nilang kunin ng litrato o itawag agad sa amin sa 136 para marespondihan namin. Marami po kami sinasagawa na mapalapit yung mga motorista at mapadali ang kanilang pagrereklamo sa ating ahensya on matters of traffic, construction, personnel, and anything like that concerns MMDA. Yung mga enforcers bilang parte ng gobyerno, they go through due process na tinatawag, lalong-lalo na kung covered yung regular employee ka, permanente ka, may plantilla ka. We follow the due process set by the Civil Service Commission. So, yan, medyo may katagalan yan, Ngayon, pero pag job order ka lang naman, traffic auxiliary ka, tapos nakita ka nangungutong na ganyan, outright dismissal na yan. Lalong-lalo na kung prima facie, nahuli ka na nangungutong, you were caught in the act, wala na yan, pinapatanggal na namin. So ngayon, kung permanent ka, katulad nung kahapon, nahuli ng police yung isang enforcer namin, even though na permanent siya, may administrative case na siya na dinidinig dito sa MMDA kasi nga po, you fail to comply with the ethical standards set by the Civil Service Commission and by the MMDA. Dagdag rin ng ahensya na maglalaro sa 23 km per hour ang magiging average speed ng mga sasakyan habang nasa 16 km per hour naman sa ibang main highway sa Metro Manila. Tiniyak rin naman ng Metropolitan Manila Development Authority na magpapatuloy ang kanilang operations upang mas maiwasan rin ang mabigat na daloy ng trapiko at mga aksidente sa daan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo Castor Nation, para sa ating Christmas Around the World, ating itatampok ngayong gabi ang isa sa mga bansa sa Southeast Asia, ang Vietnam. Alamin naman natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko kasama si Bombo International News Correspondent Fernan Labilles. Narito, panoorin natin ang feature story ni Bombo Jane Buna. Nais ni Bombo International News Correspondent Vietnam Fernan Labilles na ibahagi sa mga Vietnamese kung paano ipinagdiriwang ng mga Pinoy ang Pasko. Ito ay dahil naging tradisyon ng mga Vietnamese tuwing Pasko ay ang dumalo lamang sa midnight mass sa Christmas Eve. Napag-alaman kasi mga kabombo at ka-Star Nation na 8% lamang sa mga populasyon sa Vietnam ay Christians. So, alam mo yung Christmas away from home. So, good thing naman kasi may kasama ako dito, although dalawa lang kami, but we're planning to celebrate Christmas din na yung ganun, yung tradition sa atin na we also have to stay up kasi mag-video call kami sa family, sa Pilipinas, tapos medyo we're planning din na magluto, maghanda ng kaunti. Pero since dalawa nga lang kami dito, we want to invite yung boss namin na Vietnamese para to share din yung mga experiences natin sa Pilipinas na para matry din nila what Christmas is. Parang ito since kami OFW kami dito and part kami ng naging family na rin kami nung employer namin dito. So gusto namin i-introduce sa kanila this is what we do kasi para malaman nila, mas magka-idea pa sila kung paano, ano yung mga niluluto namin na food, paano kami, ano yung ginagawa like yung mga exchange gift, gano'n. Ayon kay Bombo Fernan, karamihan ng mga Vietnamese ang Pasko
Pasko ay isang reliyosong kaganapan at hindi ito isang opisyal na holiday kung kaya naging tradisyon lang nila tuwing Pasko ay ang magsimba. Yung mga Christian families dito, how they celebrate Christmas pagka 24th ng gabi is nagpupunta lang sila ng church to attend yung parang salubong. They also have that one. Ito ngayon, hindi pag ganun namin nararamdaman yung Christmas, siyempre hindi katulad sa Pilipinas. No? So yun, that's how they do daw. Hindi naman sila talaga totally nag-stay up para mag-wait ng midnight. Yung gano'n na may Noche Buena. Depende daw sa mga Christian families. Some families do na nag-celebrate sila. They also have some meal for Noche Buena pero hindi talagang celebrated katulad sa atin. May iba naman ang nagdiriwang ng Pasko sa pamamagitan ng paghahagis ng confetti, pagkuha ng litrato at pagtangkilik sa mga dekorasyon at ilaw ng Pasko ng malalaking hotel at department store. Marami mga cafe at restaurant naman ang bukas para sa mga tao na kumakain ng merienda. Chicken soup naman, ito ang kadalasang kinakain ng mga Vietnamese sa Christmas dinner. Kung may kaya ka sa buhay, pwedeng maghanda ng turkey at Christmas pudding. Ngunit inihayag ni Bombo Fernan na famous na pagkain ng mga Vietnamese ay ang tinatawag na banh mi. Mga Vietnamese food lang din na it depends on kung ano yung mga gusto nilang kainin. Ganun, wala talaga sila na like sa Pilipinas na andyan yung spaghetti, yung mga common na hinahanda natin, or let's say sa ibang bansa, sa America, they have their turkeys. Wala. As in, yung mga siguro traditional food lang nila dito. Actually, famous food nila dito is yung banh mi. Yeah, there are different kinds of banh mi, parang sandwich lang siya. It means tinapay, ganun. But they have the banh mi, which is the sandwich, may mga fillings sa loob. Tapos, they also have different rice cake, mga glutinous rice nila. Ganun. I've tried them, okay naman, but they're not really into sweet. Ayaw nila ng masyadong matatamis. Ganun. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Vietnam ay isang bansa sa Southeast Asia na kilala sa mga beach, ilog, Buddhist pagoda at mataong lungsod. Border ng Vietnam ang China sa hilaga, Cambodia sa kanluran. Nagbabahagi ito ng mga maritime borders sa Thailand sa pamamagitan ng Gulf of Thailand at Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Ang kabisera nito ay Hanoi at ang pinakamalaking lungsod nito ay ang Ho Chi Minh City. Time difference, mas maaga ng 1 oras ang Pilipinas sa Vietnam. Chok Mang Yang Seng. Ito naman ang Merry Christmas in Vietnamese. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala naman sa mga karagdagang pang balita, alamin natin ang pulso ng ilang estudyante matapos ngang lumusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang House Bill 6483 o ang Anti-No Permit No Exam Policy. May detalye pa dyan si Bombo Victor Liantino. Laking tuwa ng estudyanteng si June matapos niyang mabalitaan na lumusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa mababang kapulungan ng Kamara ang House Bill 6483 o mas madaling kilalanin sa tawag na Anti-No Permit No Exam Policy Bill. Ayon kay June, isang mag-aaral, sumasang-ayon siya sa panukalang batas na ito sapagkat naniniwala siya na mayroong mga estudyante na hindi talaga afford o minsan nga ay late na kapag babayad ng school fees at matrikula dahil sa kakapusan sa pinansyal. Aniya, mariresolba ito
magreresulta ito sa mababang grado ng estudyante kung sakali man na hindi mapagbigyan na makakuha ng pagsusulit. Dagdag pa niya, ang ganitong pulisiya ng ilang paaralan ay patunay na paglabag sa karapatan ng mga estudyante at mariin niya itong tinututulan. Naniniwala rin si June na malaki ang tulong nito upang mabawasan ang kanilang stress pati na rin ang problema ng kanilang mga magulang. Pakinggan natin ang parte ng pahayag ni June sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Nag-agree ako sa kanila kasi maganda yung ginagawa nila kasi may mga iba talagang mga bata or estudyante na hindi kayang makabili ng extra add-on fees, parang yung exam permit, kaya mas lalo pang bumababa yung grades sila. Nakaka-stress siya sa loob kasi alam mo sa sarili mo na hindi ka nakapag-exam kasi mataas yung mawawalang grade sa'yo. Feeling ko po, hindi po siya nasusunod kasi po, may karapatan po lahat ng estudyante na makapag-exam at saka importante po yung exam para sa grado namin. Ang House Bill number 6483 ay principally authored at inosponsoran ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na may layuning pagbawalan ang lahat ng higher educational institution na hindi pakuhanin ng pagsusulit ang mga estudyante na hindi pabayad sa kanilang matrikula. Narito ang parte ng pahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Binuo natin ang panukalang batas na ito para maprotektahan ang karapatan sa edukasyon laban sa bugso ng kahirapan ng ekonomiya. Habang napupunan pa din naman ng kasalukuyang forma ng batas na iyon ang esensya at ang ating mga layunin, mahalagang makita pa rin natin na may mga paraan upang malusutan ang mga proteksyon na binibigay ng batas na ito sa ating mga estudyante, lalo na kung may luwag pa rin para sa mga abusadong kapitalista edukador na maningil sa mga estudyante na hindi sila napapanagot. Binigyan din sa nasabing panukala na dapat i-accommodate o intindihin ng mga eskwelahan ang kalagayan ng kanilang mga mag-aaral na maaaring kumakaharap sa pinansyal na problema. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Napabagsak ng Air Defense Forces ng Ukraine ang nasa 11 Iranian-made drones na tina-target ang Kiev. Ayon sa Kiev Military Administration, tinamaan ng ilang drones fragment ang dalawang administrative buildings sa sentro ng kabisera ng Ukraine. Sa ngayon kasi wala pa namang napapaulat na casualties sa naturang insidente. Una rito ay makailang ulit na ring tinarget ng Russia ng kanilang mga missiles at drones ang energy infrastructure ng Ukraine simula pa noong buwan ng Oktubre. Inakusahan din ng Ukraine ang Iran ng pagsusupply ng kamikaze drones na ginamit sa deadly attack nito noong Oktubre 17. Samantala, isinasapinal naman na ng Biden administration ang planong pagpapadala pa ng advanced long-range air defense system sa Ukraine para tulungang makounter ang pag-atake ng Russian forces. Nauna na ngang nagbigay din ng $19 billion na halaga ng aid package ang European Union sa Ukraine. Sinabi din ng isang Russian commander na hindi kaya namang talunin ng Russia ang alyansa ng North Atlantic Treaty Organization o NATO nang hindi ito gumagamit ng nuclear weapons. Bombo Sports News. Yung Philippine Kickboxing Team na kakuha po ng unang 3 panalo sa ginaganap na Asian Kickboxing Championship 2022 dyan ho ito sa Thailand. At pasok na yan sa susunod na round. May panayam ang Star FM Dagupan. Ibinigay ni Danny the King Kingan sa Pilipinas ang unang panalo sa Asian Kickboxing Championship 2022 laban kay Mausa Abdel Rahman ng Palestine. Samantala, pasok na rin sa next round si SEA Games 2021 silver medalist Gretel Di Paz at SEA Games 2019 bronze medalist Carol Magide. Sa naging panayam ng Story FM Dagupan kay kickboxer Gretel Di Paz, ibinahagi nito ang mindset nila ng mga kapwa nito atleta para sa nasabing kompetisyon. Mindset namin lahat ng mga kasama ko na team sa kickboxing, gold ang mindset namin. Yun ang sinasabi sa trainer din namin na isipin talaga gold. Hindi pwede na magkontento ka lang ba kung nandun ka na sa level na sa medal. Hindi ka magkontento na
Yun, bronze, silver, hindi pwede. Dapat gold mindset mo talaga. Nakatakdang sunod na maglalaro ang ating iba pang mga atleta na sina 2019 at 2021 SEA Games gold medalist Dean Cloud Saclag, 2021 SEA Games silver medalist Claudine Veloso, 2022 National Open Kickboxing Championship standout Kurt Lubrica, SEA Games silver medalist Carlo Von Buminaang, 2022 National Kickboxing Championship gold medalist Carlos Alvarez at SEA Games bronze medalist Honorio Banario. Ang nasabing sport event ay nagsimula noong December 10 at magtatapos naman sa December 18, 2022 at ginaganap ngayon sa Bangkok, Thailand. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Allen, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Isang award-winning Filipino actor nominado sa prestihiyosong Broadway World Chicago Awards doon sa Estados Unidos. May chika dyan ang Star FM Baguio. Nominado sa pangalawang pagkakataon ang Baguio-born Filipino actor na si Van Ferro sa Broadway World Chicago Awards para sa Best Supporting Performer in a Play para sa kanyang pagganap bilang si John N. Phil sa produksyon na Failure a Love Story. Ito ang parehong kategorya na napanalunan ng aktor noong nakaraang taon kung saan gumawa ito ng kasaysayan bilang kauna-unahang Pinoy na nagwagi ng parangal. Maliban kay Ferro ay 2 pang Pinoy ang nakatanggap rin ng nomination ngayong taon, sina Jay Espanyo para sa Best Direction of a Musical at si Eugene Dizon para sa Best Music Direction. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Ferro, masaya siya sa pagkilalang natanggap hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para sa kanyang mga kapwa Filipino actors sa Amerika. Nakaka-overwhelm siya at one point. Kung actor ka of color dito sa Amerika, hindi na lang ikaw yung nare-represent nung nomination. It also represents the actors who are working here. This year, for the first time, we now have meron tayong 3 nominees na Pilipino sa Broadway World Awards. Parang nakakataba ng puso na for the second year after kung manalo like last year, they're starting to recognize Filipinos. Sana tulungan nyo rin sana ako manalo ulit this year para at least maipakita natin sa mga tao dito na kapag Pilipinong aktor ang lumakad sa isang audition room, alam nating dekalidad at alam nating magaling. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa aktor na si Van Ferro. Kung manalo ay si Ferro ang magiging first ever actor na makakatanggap ng back-to-back win sa Chicago. Matatapos ang botohan ng Broadway World Chicago Awards sa December 31 at iaanunsyo ang mga magwawagi sa Enero ng susunod na taon. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 55 pesos and 74 centavos katumbas ng isang US dollar. 7 pesos 18 centavos naman katumbas ng isang Hong Kong dollar, habang 41 pesos 44 centavos para sa Singaporean dollar. Ang Saudi Arabian Rial may katumbas naman 14 pesos 84 centavos at ang Euro 59 pesos and 35 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 11 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa panggabing edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Marabogit nga, salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sarad sa Bacolod, Negros Occidental. Nagbilog na Pilipinas sa palag na ang palatuntunan, Zona Libre. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin niya makabanan 11 dias na lang. Pasko na! Disyembre 14, tuig 2022 edisyon. Adiman sa bahin sa ato sa ring pagpangalaga. No, so tunga-tunga na kita makabanan sa siriyang simana, no? Dari sa ato sa ring pagpangalaga daw kadasig lang. Sa mga edad daw ginaalas ng buwas, no? Tunga-tunga na sang bulan sa Disyembre. Di kon 11 dias na lang iya ang nabilin antes magpaskwa, no? So may nabilin nga 16 dias. May nabilin diri nga 16 dias kag magasay-bye-bye na kita sa bahin sa tuig 2022. Welcome naman kita sa bahin sa tuig 2023. 6 minutos sa kaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Ano man sa ato sa ring palatuntunan ng Bing Toropangdon, pila ka madalag kuanta nga mabalita. Sa mga top stories of the day, madalag kuan sa rin naton nga mga balita lokal. Makabaran nga naluwas sa demolisyon, no? Ang ining walo. Kapapabalay dira makabaran sa bahin sang Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay diri sa may syudad sang Bacolod. So di siya iya makabaran, no? Ang alkalde gid mismo, no? Siya gid nagpadulong dito iya makabaran sa Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay. May mga inistoryahan na pang matabo o kung na natabo. So di mayo matis ginapal sa Bacolod kung may mga problema ka mo, no? Kay ti siya lang na makasulbar. Kag siya lang na iya makabanan ang makakwandira, no? Makapatunga. Ito kay do may arrangement iya makabanan do until January 28, 2020. Talag dira iya makabanan ang kuan kono, no? Ang plaso. Kabahin sang sering nasabit iya nga walo ka mapamalay. Okay, manti sa tuod lang ha. Konti hindi man siling ati daw nagakontra kita sa mga informal settlers. Doon sa pagkatutuod lang, no? Pagtibsok mo pala nga daan, sang imo sining haligi, no? Sang imo nga balay,
sa duta nga wala hindi why ka na sa mahimo kon palino. No, so galing kay daw naanad na lang kita iya subong iya makabanan, no? Nga basta gani nga ti may mga duta nga i-recover ang tag-iya kag ang naga-occupy, no, mga informal set. No, so ti ma-demand man. Alman nga ti 20 anyos na kami di, no? Isa ka pa ka dekada da, isa ka gatos ka pulo ka katuig, bisan isa ka pa sa titulo nga ginuuyat. Wag, no, sabahin sa mga pumuluyo na amo na sa, pero may mga proseso ina. Tugang nga ministrahan araman ang presensya ni Attorney Carlos nga City Legal Officer yasang syudad sang panami lang kay ti visible. So ti kinanglanog isang tawo na, no, hindi nga ti magsagad kita no ni Mayor Alfredo Benitez kay ti nagapanawagan sila, no, so I'm sure nga buton naman test, no, although ti gambal sang way sa kuno na makal sa bakal sa botante, pero ti may mga tawo nga natapos na, no, hindi na gid man yung mabag-o nga ti basta eleksyon. Yung makabanan, no, daw ara na sa bahin sa committee hearing, no, ang gin na pregayon, no, nga pagsapol sa din makabanan sang aton sa nga mga tigilig bahin sang Negros Island ang Negros Oriental, hindi sa mag-upod yung makabanan sa ginatawa. Working group, no, ginaprobahan na ang ginaruso ng Negros Island Region. Ay, po din sa kay Congressman Dino Yulo, no, ang aton Congressman sa 50 sang Negros Occidental, at the same time sa kay Governor Bong Duga pa sa diri nga mabalita report karon ni Bombo Ansindol terman sa aton siri nga pagalagad ba tio ang ining na kuan, no, na kasuhan preventive suspension, no, sa diri sa bahin niya sang isa ka driver sang Bacolod City government pos nga nagtughong sang gasolina sa gasolina sa bulldozer nga gin man sila nga preventive suspension. Sa bag-o sa subong ati daw klaro ginini kuno nga pagpangawat iti
ibuhatan mo sa report nga na tugong mo so ay nagadalagan nga sa pangalaga bahin sa ato sa ringa pala tuntunan. Okay na? On air na ta? Okay, sige. Isla mo lang karon ni Mike, no? Samtang aduga pa sa diri nga mga balita, kag mga impormasyon niya makabanan may kaupod ta karon Coach John Carmona. Oh, grabe nagasadya ang FIFA World Cup, no? 2022 nga ginapagayon dito yung makabanan sa bahin sang Pungsod, Qatar. Di ko manunduman iya sang ato sa ringa matag paramati, no? So nagpagibabaw, no? Ang Argentina versus sa Croatia, sampang kinasang kagahon, bawgin lama gid sa insakto. Ang runner-up sang nakaligad nga FIFA World Cup 2022, no? FIFA World Cup 2018 dito sa bahin sang El Janeiro, Brazil. Nga konsidente ang naenkwentro sang champion nga France, daw amo ang Pungsod, Croatia. Pero ang Croatia hulog na, no, sa semifinals matapos yung pierde sa score nga 3-0, no, against sa Argentina. Maduntupan yung Argentina daw mo giding first game, no, ligad man ng enkwentro sa Saudi Arabia, pero kalipay sang Saudi Arabia, may padayaw pa to ang no, tawag sang Saudi Arabia, no, nga taga na to sa salakyan nga Rolls-Royce. Ang mga ang mga players nga nakaperde sa Argentina. Katapusan Argentina daw amo pa ni ama enkwentro sa resulta. Sinampang karon sang Morocco versus sabay niya makabanan sang France. Karon man alas 3 ang kagahon oras diri sa Pilipinas. May kaupod karon si Coach John Carmona diri man sa aton sa pagpangalagad. Kag ti ano man ang dugang assessment paglantaw niya sa defending champion nga France, kaya hindi ikuno magpasugot ang Pungsod France nga mapierde lang iya makabanan sang Morocco. Kag siyempre dugang pa karon nga may impormasyon mabalita ato sa ringa pagdiskusyonan aton nga Christmas around the world, no? May kaupod aton si Sir Ramon Yel Garay, Bombo International Correspondent sa bahin sang Papua New Guinea. Ibaloon man naton dito, no, kung paano man sila mag-celebrate sa Paskwa, no, dito sa may bahin niya sang Papua New Guinea, no? So mga Garay, ano ini ni Anay Region Director Mildred Garay sang sang DepEd sang una, no, nga taga syudad ya sang sila, no, kag dugang nga mga development, no, update sa aton sa ring nga mga tagparamati sa pila ka mga issues nga kanabot diri man sa bahin sa aton sa syudad ya sang Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Inabatan naton sa ring nga headlines, pabalik ta, no? Dugang nga mga detalye na sa aton sa ring pang headlines sa aton sa ring nga pagpanagad pagkatapos gidamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Sige, balik na naman kabanan sa atong saling pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, the Philippine Standard. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan. Sige, balik na naman kabaran sa aton siring nga pagbalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Meron ka mo nagpamati diri sa aton siring nga palatuntunan sa Zona Libre. Sa saring matino yung mga kabayan, nahuntanay, no? Nga report ni Bombo Ansido Sorilla, kay ang driver sang DPS, no? Kung Department of Public Services sa bayan sa sudad sa Bacolod, ipapanaugan sang 90 days nga preventive suspension sang City Legal Office ang sudad sang Bacolod paagi sa Attorney Carlos Ting. Iya makabanan ang isa sa mga rason, no? Kung nga ang ini siya ang ginpapanaugan sa preventive suspension. Pero may initial sa diri makabanan, no? Nga pahayag ang aton sa iya makabanan City Legal Officer nga ti nagtugong kuno ini siya sang kuan sa gasolina sa salakyan nga nagalupog na. Meaning to say, tiway na nagadalagan. Ay hala. Ano ang natabo, no? Sa makabaran, sabay man sa ato sa ring mga kabombo, no? So hibaloon nato na. Kay ba interview diri sa Bumbuan sa kay Attorney Carlos Ting. Agot iya makabaran sa ring nasabit iyang report, no? Diri sa bahin sang Bacolod City Government Center. Sa probinsya, uso man ang preventive suspension mo. Bagay ako nagatrabaho lang ta sa insakto ay man isang problema
No, pero ti ko may makitaan dira nga makaduluda, no, siyempre ti ano pa bing imo ekspektaron, ano pa bing imo nga pinsaron sini kon makitaan nimo, nga may buluan nimo nga gintugungan ang salakyan, no, nga wala na gadalagan. Meaning to say unserviceable na ang salakyan. O, te, ano ang masulod abi sa pinsar mo, no? Ti may issue sa palapaw sang gasolina. Check na to, no? Si Bomboan Senor Sorilla, agon sa saring report. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons gin papanaugan sang 90 days suspension. 90 days suspension ang anay officer in charge sang Department of Public Services o kon DPS no sang city government sang siyudad sa Bacolod. Sa confirmation galing sa aton sa Bombo Radio ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Suno kay Attorney Ting Bombo Ponce ning 90 days nga preventive suspension ang ginpapanaog sa kay Mr. Ramil Palalon. Mr. Ramil Palalon ang officer in charge sang DPS kay kun madumduman naton Bombo Ponce sa aton yung mga kabombo ang sang tinalikdan nga 100 days bala nga speech ni Mayor Albi Benitez kung sa din isa kagatos na siya abi nga kaadlaw nga halmarin sa nagpungko siya sa city government bilang alkalde na mention dito Bombo Pons nga may na found out nga ginatughungan sang gasolina nga isa ka heavy equipment ining bulldozer nga wala man lang gali ya nagaandar, wala ga sanction, wala ga dalagan, in short, wala ginagamit. Tingaan natughungan siya sang 50,000 pesos worth sang gasolina. So nag-investigate ang City Legal Office kay amuning gintas na departamento no kay ila ni Obra so no kay Attorney Ting and na ongoing ini ang hearing 90 days samtang ginapatigayon ng hearing kay na-serve ini ang 90 days nga preventive suspension sang November hingapusan nga bulan sang November and then ti December, January more or less ti mga February na ni siya makabalik no pero hindi pa na may baluan kasi syempre kung hearing ya Bombo Pons ti kung pamatian ka or ano ang posible i-recommend may dismissal ayhan no ang City Legal Office nga ipapanaog. So wala pa man ina kay kaisa pa man lang sila naghearing ang tinalikdan iya nga semana and according kay Attorney Ting Bombo Ponce, syempre ga-hearing tungod ginhatagan man isang tsansa mo si process Mr. Palalon nga sabat man niya Bombo Ponce iting hambal niya ginako niya gidman nga wala gaandar pero kay ang valley bala siya ning nagapirma upod niya ang driver abi Bombo Ponce nga regular employee duha ni sila so duha man silang 90 days nga preventive suspension so ginako nila pero hambal niya why man na nila ginapalapaw kuno ang ila iyaya nga hambal kay tungod ginatughong sa iban nga equipment, sa iban man nga bulldozer. No, iya na iya depensa Bombo Pons, no? Pamatian ta bala ang kabahin sa aton Bombo Pons, pamatian naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang City Legal Officer sang siyudad sa Bacolod. Okay, no, sige, nalilagid, no? Boboan, check ta dugay-dugay. Si Attorney Carlos Ting, no? So, pero di daw first time ini, no? Bomboan, nga natabo. Oo man, no? Nga do inang may na-found out, bala nga amo sini. Ay dumduman mo to, yasang tinalikdan Bombo Pons ang siyudad to bala sa pagpungko sa alkalde. Mayara to siya gintukod una to nga government bala. Ato balang task bala sa amo ding executive order number 1 niya nga Truth Commission, no? Nga gintask ang City Legal, ang City Administrator's Office nga mag-check bala kag mag-investigate basi kung may mga kamalamalahan no kung ano dira. So isa ni siya
Ti namangkot man ko gani kay na kay Attorney Ting Bumbupons kung mayara pagid sila dugang niya gina-investigate. Man hindi lang ko na manugid kay basi ma-preempt. Pero ti amo lang nang iya mensahe niya sa mga department heads, hindi mas mga department heads. Madungdaman naton bumbuan daw amo ni siya ang atobla sa 100 days bala ni Mayor Alfredo Benitez bla no nga speech. Yes, oo. Amo na Bumbupons siya na ang departamento galito na ginatumo diya sa Department of Public Services kung DPS nga amo ning assigned bla like katinlo para sa syudad, basura, cleanliness, no. So syempre may mga equipment dra, may mga bulldozer na dra. So amo na gali kay isa ka department head mo or officer in charge kag isa ka driver Bumbupon. So sila ni nga duha. Ti 90 dias nga preventive suspension kay man ti gina-investigate pa ni may tapos naman no naga-hearing lang gid diya subong para nga ti makwan mapagwa niya sang recommendation man niya Bumbupon ang City Legal Office that's why nga preventive suspension anay ini nga mga empleyado no sa syudad sa Bacolod te medyo turo tawhay ning ilang nga Christmas Bumbupons no nini sila nga duha maka duty pero te kay under sila sa ginatawag iya nga preventive suspension no nga ginpapanaog o kung ginserbe mismo sang City Legal Office Bumbupons. Okay, no sige. Anyway, damo na nadagali ang kwan, ang ginakibang subong. Oo. Ang magaling ni Attorney Ting Bumbupons man niya hindi lang ko maghambala kung sino pa kahit may mga ano man siya mo may ginahimo na sila pero wala pa man no amo pa man lang ning nasampulan abi nga na preventive suspension nga hindi niyang ombudsman or hindi niya ang ano man nga ahensya sa gobyerno mismo diri mismo sa sa administration ni Mayor Albi Benitez siya ang kay siya niyang nagperma sini no para sa suspension kay may ginahearing no habang nga naton ang worth sinisang gasolina that was June Bumbupons mo so meaning wala pa ning bagong administrasyon na found out lang gid ni kay syempre ang reporting sina July na no so na found out nga may 50 mil gali nga worth no sa gasolina nga ginatughong sa hindi way pa kapungko si Mayor Albini. Yes, Bumbupon State, syempre, di ba, may mga liquidation, mga amo kasi na, may mga reporting ka. I think departamento, para yun, manan sila yung Bumbupon, nga mag-function niya mo, amo to sang natukiban niya, nga, ang may bulldozer nga wala gandar, ginatughungan. Pero hambal ko rin Bumbupons, may admission man sa kay Sir Palalon, galing iya nga punto, nga why niya man, sakto na ang wala gandar, pero ginatughong sa iban nga equipment, no? Galing kay amo na abi ang equipment nga ginahambal dito, base sa report Bumbupons nga iya ginatughungan. Okay, pati anta sabi? Yes. Okay, pamatian naton si Attorney Carlos Rumioting, ang City Legal Officer sang syudad sa Bacolod. Attorney, si DPS, si Sir Palalon, mayara preventive suspension? Oo. Okay. Ano ni siya gani, attorney, paano ni siya gani ang background ni attorney nga man-suspend siya? Amo ni siya ang may ang bulldozer na ginaputangan gasolina na wala ng ganda. Okay. During that time, di ba laging speech ni Mayor Albi? Oo. Sa 100 days yato, no? Oo. Okay. So, amo ni siya ang na-found out nga why ganda lang bulldozer, pero sige, may gasolina. Kakog. Biko kakog. Kakog ang bulldozer na sa gasolina na white kung hindi magandar. Okay. So, attorney, ano ganing iya possession? Nga aman siya ang nasuspend? Actually, siya tong signatory sa gasoline, mga resibo para magtugong ka. Oo. Ano sa kayo tagonor ang bali slip. Siya ang signatory sa bali slip. Okay. Pero anong iya position? Regular or siya ang officer in charge? During that time, officer in OIC pala na sa Goro. Oo. So, attorney, sang o siya gani gindagdagan sang suspension?
I think mga November na siya, November. na abot na pag-atag siya suspension. So, attorney, 90 days na siya. Meaning, up until January. Mga sobra pa January. Pa. So, attorney, like, after suspension, nga na-serve na siyang 90 days, ano ni filean siya? Case or nung himuon pagid sa iya? Hindi, actually, pag-atag siya suspension, siya show cause naman na at siguro to kay Ronel, ang siya na ma-explain. Dayon, mag-proceed na kami subong for hearing. Hearing. Okay. Pero wala pa naka-hearing or naka-hearing na? Nakasugod na? Schedule kami sa November 23 saglit namon na kinatag sa iya ang iya na suspension. Suspension. Nakasugod na kami sang Friday galing ang iya counsel na request for ipa-reset. Okay. Attorney, so definitely why na siya nag-duty? And then, ano na ang chance, like, attorney nga, pwede kaihan mapahalin or ano ning pwede ni most likely mahimo? Or kay kun ang amon doon na kinano siya is gross misconduct, kung gid siya na guilty gid siya, termination ng penalty. Okay. Okay. So pero anong rason niya, attorney, nga kuno ginagasolinahan tong bulldozer nga way gali andar? Iyan na defense is actually ginadmit yan na way magitugandar na ang gasolina kinusarya sa lain na bulldozer para amo to ang maobra to sa dalan sa Pilisa. Okay. Attorney, pila gani ang gasolina to nga ginaano to gani? Ano gani to kadako? No, more or less 50,000 mo. 50,000 kada bulan? Hindi daw, hindi pagit nga, ang nakita lang namon, to sa daw sa mula sa na bulan na. May ko balo pagit sa iban, pagit na Na-found out ni siya, attorney, ni sa administration na ni Mayor Albi? Actually, natabo to mga June pa lang eh. June, okay. Tapos na paluan. Okay. So, anyway, attorney, aside sa iya, why naman siya upod nga na-suspend pa? Ang driver, ang bulldozer. Okay. Regular employee? Oo. Sino ngalan, attorney? Lipat ko to sa ngalan niya kung sino to sa mo. Pero ano man siya? Si Darwin Cardones. Suspended man siya, attorney? Oo. Pareho sila? Pareha sila. Until when yung hearing, attorney? Tikon mag-hearing kami, ma-pre-trial kami sini. Kung dayon, depende kung na how they will proceed, kung ma-position paper or ma-presenta ginilang man ebidensya na tatawagin nila to na amo maginatuod ang ilang naging obra. Aside sa naway man sila nangawat. Aside sa ila, attorney, wala naman may gina-imbestigaran da subong nga do pareho ni may ginahimo nga kamalamalahan sa government center. Pero kamo sa CLO, attorney, gina-monitor nyo gid ni ang inang dapat wala da iya kinawatay, wala anomalya subong kakalanabo dira sa government center. Tingin na actually ang matabo malaguro we can minimize but we cannot eradicate kinayang amo na kay banti na gawian na ni nila mo tibudlay naman mapalusot pagid. Boboan? So, ang driver, si Darwin Cardones, upod siya kay siya tong driver sa bulldozer, Bombo Pons, kag amo ni Sir Ramil Palalo ng officer in charge. Ang driver, ti regular employee man na. Bombo Pons, no? Tidwagid sila, 90 days nga preventive suspension. So, ongoing ang hearing, may legal counsel man na sila. Depensahan man nila ilakaw galingon. Kaya mo nang initial nga depensa, Bombo Pons, kay man, ginatugong sa iban. Not necessarily kunudera. Galing ti sa valley slip nila. Ginatugong nila sa sina nga specific nga bulldozer. Ka-questionably manggit, galoko naman ang bulldozer da. May valley slip pa?
Oo, Di nga ba? para dira. Ngambal nila, ang depensa nila, hindi para dira. Galing kay amo na sa pangalan. Wala man Japon Kaya, sa ni depensa na para nila. dira kay madudahan man na Japon. Oo, amo man. Mm. So, depensahan na nila bumbupon sa ang ilang tagsa kaug kagalingon, no? Kag hibaloon naton anong matabo after 90 days, mapahalin or ma-retain man. Bombopons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Ansero Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na. Nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalaga. Muna leksyon na, no? Sabay sa aton sa ring mga kwandra, no? Mga department heads. No, dira sa bayan sa sudad sa Bacolod kay ti amo naman naan ang kwansubong sang bagong administrasyon. Sa una ya do makapropagusto kamo iya kay ti ma-justify, no? Kag ti daw naga-inirin si nanay na lang. Pero subong ti daw kwan maganya, daw ay magani sang tawag sa ni, no? Sang piho ng ginahambal ni Mayor Benitez nga ti kalimtan ta ng politika kung ano da, no? Ubrak ta subong, ti ari panglagas man ni Japon. May part man ni Japon sa politika dire ti sa previous administrasyon na mo. Di ba? Ti may man ako matadlong niya. Ti sa una do ito nabalaan nga may mga amuglis na, no? Dira sa nga nagakatabo sa bahin sa government center. Pero ti ato bangon nila ni iya, no? Kung ano man ang mga marason sila nila, no? So daw ka questionable bisan ako no? Personally makalantaw ka questionable man kita, no? Nga mamba ka nga ti may valley slip, no? Para sa bulldozer nga nagaluko. Kag wala na gani iya nagadalagan. Hindi pinsan nila para kuno sa iban, pero ti pamangkot nga no? Nga ang maperma ka mo, ma-release ka mo sang valley slip, no? Nga ti para sa salakyan nga wala gadalagan. Kay kung gin-release ina para sa salakyan nga nagadalagan, ti why na question? Ti gamit, no? Kay ti may comparison pa ring daan si Mayor Benitez sa gamit nga mga gasolina sa time niya mo, no? Ang kwanto ba ng bracket sang binulan, no? Sang previous nga administration kag subong sa iya, no? Nga administrasyon. No, so ti amo na siya, no? Sa din mga paglantaw na to. Anyway, ti balo na to kung ano ma-update sini. Depende na, no? Kung ano mga nan sini, gali kay do mo na, no? Do kanugon lagi, no? O kag ti ka kuana, no? Ka lihog ko to do na kwanta. No, kanugon, kag at the same time, no? Ka sayang sang inyong mga benepisyo. Dira sa bahin sang Bacolod City Government. Ang pag-obra nimo, no, sa gobyerno. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi sa bahin sa ato sa iyang pagpangalaga. Again, no, ato na maswerte nga dali winner sa subong nga gabi hatag naton sa para naton nga pagpanagtag sang mga papremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sino ang maswerteng delijo winner naton, no, sa subong nga gabi. Diri man sa aton sari nga pagpalagad, no, ready ka na da mic, no, standby sa aton sari nga mga taga permiti. At the same time sa bahin sang aton sari nga mga kabombo. Ano na, no, ang aton sa maswerteng delijo winner sa subong nga gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, no? So, ari na, no? Nag-abot na kag-verify na sa aton sa ring FDA representative. Abasorte ka dali jowa na naton sa subong nga gabi. No? Tensyon dra sa managamit sa proof of purchase Nescafe sa week number 3 sang aton sa parayon nga pagpanagtag sang mga papremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. No? So, tensyon dra sa taga Barangay Cruz, Calatrava, Negros Occidental.
Barangay Cruz sa Calatrava, Negros Occidental. Congratulations sa ato sa winner, isa ka lalaki. No? Congratulations sa kay Felix Mahilom. No, Felix Mahilom sa Barangay Cruz sa Calatrava, Negros Occidental. Ikaw to sa maswerte ka Dealer Joe winner sa subong nga gabi sa parayon nga pagpanagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Kung mo imo sa nga premyo diri ha, on or before 8 o'clock buwas aga, dapat ari ka na diri pareser ka na nga daan, no? Kung nagapakadto ka, no? Sir Felix Mahilom, ikaw to maswerte nga Daily Joe winner. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio, the Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Panayon lang sa pagpadala, standby, Bombo Dennis Rubica. Panayon lang sa pagpadala sa inyo sa nga ma-entry sa aton nga mga kabombo, ka mga ka-Star Nation. Temprano nga pamaskwa para sa aton nga mga kauto na over 6 million pesos no, nga kasyahan pagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Mera na naman kita sang kilalahon nga masunod nga milyonaryo, basi ikaw na ina. Gani magpasakop na, no? So mapos ang pagpasakop, magbutang lang sang mga masunod nga ma-purchase sa isa ka puti nga sobre kasubong sa isa ka empty sana pause kon sa 6 so kon label no sang Ladies Choice mayonnaise or sandwich spread, isa na naka-entry. Sachets label o kon stand-up pouch no sang mayonnaise sang Ladies Choice mayonnaise no kon sandwich spread, isa ina ka entry sa buga Christmas no. Usogid ang pagparis mo sa loaf bread no sang sandwich spread o kon Ladies Choice mayonnaise. Kapag kuan mo man no paghimo sang salad. So Mac reunion now with my one and only love no. So ano pa gid pwede nyo magamit dere makabang pwede ka mo makabutang sang bisan ano nga duha ka empty sachets no, any of 2 empty sachets sang mga masunod. Nescafe Creamy White no, 29 grams na. Nescafe Original 26 grams. Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa na naka-entry. No, so pwede man nga isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White twin pack o kon ang Nescafe Original twin pack o kon ang Nescafe Creamy Latte twin pack no. So tandaan niyo lang Creamy Latte, Nescafe Original, kag at the same time ang empty sachet sang Nescafe Creamy White. Meron original twin pack o kon Nescafe Creamy White twin pack. No? So pwede naman na magamit. So isa lang sana. O kon po ang stick nga Nescafe empty sticks na ton kinanglan tatlo. Tatlo ka Nescafe empty sticks no naton ang gamiton no. Tag 2 grams ina, isa na ka entry. Sa Nescafe bango na with Nescafe. Pwede man makalakip dira no sa makabanan sang isa ka product sticker o kon coupon. Isa ka product sticker no kon coupon sang Orocan no. Ang coupon nga pagkita tanan nga promo sa Bombo Radio pwede gid nga ipasako. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Sa tiong babakas ka sa Orocan products no, suludlan sang bayo, suludlan sa mga leftovers no, suludlan sang tubig. Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. So, isa lang ka empty o kon isa lang ka sticker sila o kon coupon, pwede na nga mangin isa ka entry. So, ari pagid, no? Isa ka empty sa pouch o kon sa 6 o kon label, ha? Empty pouch, pilian nyo lang da sa 6 o kon label sang Silver Swan Vinegar. So, kang puti ina, no? Sarap asim, sang Silver Swan. Isa ka empty sa pouch o kon sa 6 o kon label sang Silver Swan Vinegar, isa na ka entry. Kag syempre, no? Isa ban ka coupon, no, sang Our Florete Pawn sa Penjoy, isa ka entry. No, sa ka coupon ay gatag, no, sa tagsa sa gatos ka pesos nga balor sa pagbakal o kon pagprenda sang mga alahas ka grilo. Sa Our Florete Pawn sa Penjoy, Udam at the Pearl House, bisitahan ang branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela de Iloilo. So, Our Florete Pawn sa Penjoy. Kag syempre ni man pagkalipatan ang pagbutang sa isa ka empty blizzard pad o kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kon ang Panyawan Banaba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. Isa na naka-entry. Basta set marketing, tatak magaling. Isulod ina sa isa ka puti nga sobre, no, silyon sa mayo. Sa likod sa sobre sulat imo kompleto nga pangalan, kompleto nga address, edad, signature, contact number, ang pangalan sa purchasing gamit, week number,
kwarta subong, no? Week number 4. Sa pagpumaton sa inyo sa ning mga entry, singagaw pa sa ning simana. No? Week number 4, week number, ang title sa promo, 1-2, Panalo Part 21, sa Bombo Radio kay Sir FM, kag hindi pagkalipatan nga i-care of sa Bombo Radio Bacolod. Lunes, Tubtob, Biyernes, ano? Nagapanagtag kita yung makabanan, no? Sang, sang mga papremyo sa inyo. So pagkagabot kita, 3 ka winners tagsaka daw, kabusan, isa ka semana, 15 kama winners, Monday to Friday. Ang pagkatagan nato sa mapapremyo, 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga barosang goods, kag balde sang orokan. So provided nga, makaabot ka mo sa sulod sa 6 ka oras, after kaginlawag ang inyo nga, pangalan, no? Bilang isa sa mamasarte nga tagdaog. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 57 minutos sa kaligid sa taknang alas 7. Ang TWG o kunag Technical Working Group, no, sang Negros Island Region sa bahin sang inadusok ng Negros Island Region, no, sa House of Representatives, ang nagsapol na, no, sa diri makabaran, kag do isa sa maging lakip diri ang probinsya sang Siquijor, no, nga may kabahin sa Negros Island Region. Kada burubudlayan kuno ang Negros Occidental, no, sa pag convince ambot ko magbaylo pang pinsar niya sini, no, kay matsagan ko sa digamo daw, sige pa digamo niya sa subong. Daw wala pagi ko matapos, no, ang iya kapag digamo. That's why iya makabanan, no, nga until now, sige man japon digamo niya, no, ni Governor Well digamo kay daw burubudlay to siya, no, daw sa mga political group like sa mga apelyido nga Teves, no, do okay sila iya sa Negros Island Region, pero si digamo ang bago pongko man gobernador after sang ruling sang COMELEC, no, siya ang ang nagapamalabag sa bahin sang saning nasambit iya nga ginadusok ng Negros Island Region. Liwat nga pagbuhi ni, pero ti kasuguan niya mo na nga kasuguan asang perbahan sa presidente nila executive order. Hindi ko na executive order, no, pagka next administration patyon man na, no, sa isa man ka executive order ti ano matabo, no, ti hindi mangin permanente. Mayo na kami isa na kakasuguan, iti mangin permanente na ini. So perti ang sabong, no, ang bakas ni Congressman Dino Yulo, no, sa 50 stick sa probinsya sa Negros Occidental, kaupod man sa mga congressmen sa Negros, sa province of Negros Occidental, pilakbilog kita diri, no, nga mga congressman, 5 ka mga anong ka distrito, kay isa kalon district, no, congressman, may isa daga pero pakilala nga daw congressman man pero ti ambota. So basta balaan ko lang ya anom, no, ka congressman, first sa 6 district kay isa kalon district, no. Matsaga di sada duwa malabot. Ganaga paninguha sa di makabanan sang Negros Island Region. Ano gani siling sang aryo, siling sang klala to pag bati comment sa dayon, no, mensahe sa rekta sa aton siya do formal lang ng isa iya. Kaka nagapropakilala nga congressman kuno do formal lang kag tikal. No? So ti amo ni siya, makabanan sa balon nato na, no, ang pahayag ni 5th District Representative Attorney Congressman Dino Yulo, no, angot sa sining no, ginpatigayon, ano to? Ginpatigayon, okay na, bumudinis to, no? Ang ginpatigayon sining pagsapol sa Technical Working Group sa mga kongresista nga nagaduso sini sa bahin sang Negros Island Region. Punto las 8 na ang takna sa gabi diri sa ato sa pagpalagad, di man sa ato sa palatunan. Si Governor Bong Lacson, may ara man karon sang no, sang pahayag diri sa ibulon ato man niya, no, kag aton man nga pamatian. Kay siling na tuligan pagpangindi ni Governor Ruel Digamo, no, siling ti okay lang no. Wa man na sa problema. Ti mangita kita sang mangita kita sang mga mga probinsya, no, nga ti gusto mag-upod sa aton sa bahin sang Negros Island Region. Ti anhon mo na abi,
no, kay hindi sila iya mag-upod. Kay sa tuod lang, no, kung pamatian mo man yang punto ni Governor Roel Delgamo, sige ati ma-adjust pa kami, no? Ari na gid nga ari kami diri sa bahin sang kwan sa Region 7, no, okay na, no, sa dialect, no, sa kwan sa mga regional offices, doon na kami niya makwan, doon na kami niya mag-uhan, no? Sang-sangati kung mag-Negros Island naman kita, ang aton nga kuha naman, regional offices, tara da sa bahin sa Mabinay, no? Ti ang travel sa makoturan naton from Mabinay, from Negros Oriental to Mabinay, no? So, ti kuan nang tamaan kalayo Japon, doon naglayo pagid. Pero mo sa aton, no? So, ti kaya mula na akong sentro mo. Oh, ti hindi makasang unagin dogin desisyonan naman Ati may ara sang kuan ano, may ara sang mga offices diri abi sa bahin sang kuan sang Negros Occidental sa Bacolod City, pera man to sa Dumaguete. Tamo na lang na abi, no? Sang butang tag ito sa sentro sa Mabinay nga ti ang gasunta grabe man, no? May na kay ti kung taga Bacolod ka diri ka lang proseso kay ti sa Subong online naman. Kung taga Negros Oriental ka dito ka na naman niya sa bahin sa Dumaguete, no? Kay para sa akon, no, hindi ko niya pabor nga ti ibutang talang da iya sa Mabinay, no, ang tanan nga mga offices, regional offices naton, no, kay because sa sining pagland travel tama uyang kita oras, uyang kita tsimpo, ti ang travel ta alin abi diri up to Mabinay ti it takes 5 hours, no, or masobra 6 hours, ti daw tunga sa adlaw gid ang travel ta, no, ti makapuli kagabi na, o di ba? No, so may na kay ari na di kon matigayon gid man o butangan ta lang diya sa Bacolod kay ti tanan, no, proseso taga Bacolod diri na lang proseso, no, ang dito sa Oriental ti dito na lang man, no, kay total subong ti online na lang ang database mo naton, o di ba? O so ti kahapos, no, so pero pwede man ni Japon may istoryahan no, basi pa man lang maghumok ang ilong ni Governor Digamo kag makatapos sa Digamo magpasugot man sa 5 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa pagpalagad. Okay na si Bombo Dennis Rubica diri sa aton sa ringa pagpalagad, no, liog la kay Bombo Dennis, no, so kung online sa to diri sa Tawgi so para ngatis makuha nato niya, no, diskusyonan ta ining pahayag, no, ni Congressman Dino Yulo, no, sang 56 sa probinsya sa Negros Occidental, at the same time ni Governor Bong Lacson. No, tahom nimo, no, ang ining kuan, no, ining Negros Island region, no, nga ti para mangin isa na ini ka kasuguan. Kay ti kung mangin isa na ini ka kasuguan, daw wala na ta sang problemahon pa, no, kung kuan, no, tawag sa gani, no, baylo-baylo ang mga administrasyon. NIR Region 18 na tadi ko batabo. No, dari sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ari sa to, no? So hindi naton kun bagay subong iba ni gani do naga-okay na mo lang sa siningkwan, no? Standby Bombo Dennis do naga-okay na mo lang gani subong iya sa pagkadto pakari sa Iloilo. Kati subong na bilong pa kita sa kwan mo, no, sa Region 6, no, ti do na anad nam lang kita. O siyempre ti pamatian ta man Japon, no, may mga reaksyon, ibang tama kauturan, no, may mga komento ti ginabaton ta man Japon no, mga komento. Kung sa bagay ti madawig pa ini nga proseso, no, diri sa aton siring nga kuan ano pagparigayon sang siring pagsiparar, no, sa Region 6. 6 minutos ang nakaligad, no, sa takna nga alas 8 sa gabi. Sakta sa Bombo Dennis sa Bika sa Piyaka Linya. Bombo Dennis, report please come in. Bombo Dennis. Oh. Go ahead. Aha. O, sige. I-dasok biga may mic. O,
kay daw nagakuha no? So daw okay man na. Sige, no? So 6 minutos na nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi sa ato sa Liga Pagpalagad, no? So balikan ta Bobarenis. Go ahead. Yes, po sa update nato mula sa batay nato ning Negros Island region kaya kahapon ang mga members sa technical working group kon TWG sa Council Committee Local Government ang nagsapol no kag ila kahapon na desisyonan nga ginaprobahan no ining ginaduso nga Negros Island region kay tibalmupon sa may ara sing 4 ka mga bersyon no nga bill nga gin-submit sa Kamara creating liwat sa Negros Island region. May hagna nga may ara nga lakip ang Siquijor province. May ara man nga hagna ukondil nga Negros Oriental kay Oriental lang. No? Sa muti nga gin-create in technical working group para i-consolidate ining 4 ka magatuhay nga mga hagna. Bukod so kapon sila to namon sila pag sinapol kay technical working group headed by Congresswoman Mercedes Chiding Alvarez no sa 6 district sa atong siling probinsya. So dito kapon ila siniya na desisyonan nga isahon na lang no sa atong consolidate 4 ni kagna kag-keep na diri mo ning pag-endorse o kung paglakip sa Negros Island region ang probinsya sang Siquijor. Bungpon sa nagligad, doon dumana to, no? Ang gobernador sa probinsya sa Negros Oriental nagpagawa sa statement nga wala siya gana or di siya mag-upod abi sining gusto nga pagtukod sa Negros Island region bago sa pila man to ka mga rason nga sinigin pahayag abi Bombo Pons puti so farya sunod sa kay Congressman Dino Yulo sa Quinto Distrito membro man sa Technical Working Group ngati mostly iya sa kon 3 ka mga congressman sa Negros Oriental ang gaupod no sa sining pagtukod sa Negros Island region. Of course, upod na naman dire mismo ang gobernador sang Siquijor kag ang mga tiglawas no sa probinsya man bisang Siquijor Bumpos gati gasuporta sining Negros Island region pagbuhilo at Bumpons. Kasi no kasi kay Congressman Yulo ngati after sining napubahan na sa technical working group ma-convene ini siliwat kag dire magin upod na ang mga tiglawas di ka naman niya sa may probinsya sang Siquijor kay sa subong sining technical working group Pumupons asing naton ti Negros Occidental kag Negros Oriental na diri nga mga congressman na proti sa damlag pa mismo yung opisyal dito sa Siquijor nagpabutya na sila sining willingness nga mag-suporta sa sining nasambit nga pagtukod sa Negros Island region lakip na ang probinsya sa Siquijor. So sunod kay Congressman Yulo nga publiko take on na makatipon sa liwat upon na to from the Siquijor area posible bumupos by next year guro January kung ma-consolidate nila na kag ma-makapekso na blan na sa ila sinig committee ba ma-posible no madala na niya sa plenaryo no sa aton lower house kag dito natin ko na sa plenaryo na debatihan na dira desisyonan until nga maprobahan kaya tinabalaan taban sa Senate sa Senado may version man to sa ito si Speaker Senador Mig Zubiri meron man sa daya yaman niya nga version sa Senate President bill. Yes, Senate President I mean gali no Mig Zubiri meron man siya duso nga hagda man parte sa pag-create sa Negros Island region. So kung ma-approve sa lower house sa plenary session, dalon sa Senado dito, ay kung di magsanto, abidira ang Senado naman kag Kamara, ko naman na, desisyon naman sa technical working group, until na siya nga finally nga ma-aprobahan. Pamatihan tabla, una na ipagpayag,
ni Congressman Dino Yulo sa Quinto Distrito. Ang nag-upo since in-include ang Sikihor, so ma-reconvene ang TWG, upod na da ang Sikihor, no? After di magwa pa ng reports ang and then ang substitute bill, no? After may substitute bill na no, so kailan na lang include ang ang Sikihor. Ginarespeto na ako na we respect his views, no? And as well as whatever concerns he has, no? That's why we would like to reach out to him para at least we will know what his concerns and but of course he already made a public statement before the Regional Development Council of RDC 7. Okay, kahapon si Congressman Villa manifested after formalized by way of motion that Sikihor be included as part of the proposed NIR. Actually, all parties concerned have already been consulted. This bill has been authored by all the congressmen from the Negros Island and nasiling na nato konsulta man nato ng mga sang committee ang tanan including those from Region 7. We ara ng tatlo nila ka congressman representing the 3 districts of the Negros Oriental as well as the island province of Sikihor. So we can presume that that's also the support of their local government. Okay. Ito pagpayag ni Congressman Dino Yulo. Sa partya sa aton nga Congressman, try man nila makontakto si Negros Oriental Roel Digamo, no? Para makakuan mo na bisang kung ano gidang exact na concern kasi balat naman may mga sa gutumod cultural differences, no? Sa part naman yun ni Governor Reynolds Lacson, nakuhaan naman sa ginasing pahayag, no? Actually, kainabumpon sa Gudto, ginahulat man ni Governor Lacson, no? Ang tawag na ni Negros Oriental Governor Roel Digamo, galing kay Dorma Actividades, kuno to sa Oriental mo masako-sako, kaya gusto manggid ni Governor Reynolds Lacson nga personal na may istorya si Governor Roel Digamo sa Negros Oriental. Pero may plano gaya si Governor Lacson nga by after sing holiday season next month January, Governor Lacson magapadulong dito sa Negros Oriental, no? Sa pag-meet o pag-istorya sa kay Negros Oriental Roel Digamo regarding sining issue sa Negros Island region. Aring malipot lang na pahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. I'm texting him now, pero medyo busy pa siya. But he promised to call me after the program. I will propose to see him after the holidays. You know, I will ask him whether it's the first week or sa second week of January. Bumukon sa mo itong pagpag ni Governor Lacson. So, bantayan sa ni next month, no? January, ang pagtubangaya, no? Pag-sulanay ni Negros Oriental Governor Bong Lacson kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Basta may WhatsApp pa na, no? Kung basta may mga timing na tapos sa Digamo, Kung sabagay mong pons, basta kung ma-WhatsApp man niya, no? Kag makahangop. Basta may mga gamay lang aspeto nga daw ay minsidihan si Governor Digamo. Okay. Ang mga nag-upload katiga pa sa Bogo Pons. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Inisubumbo din ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat kay Bumbo rin sa Bika. Oras sa Bumbo Radyo, Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Wala na ito na, no? Kung ano gina mga kapalaran, sila pero ti, sa ako paglantaw kung majority ga support sini, especially nga ito sa rin mga lawmakers, no? Representative diri sa probinsya, sa Negros Occidental, kag din siyempre sa bahin man sa Senado, nga baga sponsor, may na duwa-duwa, no? Nga mapasar ini. Sige, hatag tani lugang nga mga panumdom, no? Pabalik ta, Coach John Cabona. May kopo dato sa rantang football, no? Naghalapit yang final sa Pungsod Qatar FIFA World Cup 2022. Standby!
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Makadamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat. Balik na mga kabanan sa aton siring nga pagpalagat. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa tagda alas 8 sa gabi. Sige, try tabi si Coach John, si Sir John Carmona. Instructor niya siya, no? Sa bahinsang football, no? Diri sa bahinsang Sudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Kay maghibalo kita, no? Sa sining, syempre, no? Katalagaan mas sa Argentina, pwerte. No, ang pagpanikasog sang pungsod da Argentina sa sa ila sining star kasi Lionel Messi, no? Pero ang France kag ang Morocco, no, sa Germany, no, karon sa kagahon man. So ti waiting list na, no, ang Argentina sa bola nato, no? Si Sir John Carmona, instructor sa bahinsang football, no? Sir John, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Sir John. Good evening, Bombo Pons, and to all the followers of Bombo Radio, no? Once again, thank you for having me sa inyo na programa, and we are happy nga ginasuportahan tagid ang World Cup to promote football sa ato na country, yeah, nationwide. Nakita ko Bombo Radio everywhere. Wow, may mga may mga gina promote gid, no? Yes, sir. So, kay ti isa ini man, no, sa mga gusto taman nga ti taga sa attention para maka-interest man ang majority sa ginatawag sila nga football, ano? So, ti karon, no, nagahilapit ba ti unahon nato na Sir John, no, sa hampang sa Argentina at the same time sa Croatia, no, do nabihangan gid ang Croatia kay inasang kagahon, Sir John. Oo, given ang Croatia every last World Cup para sila sa finals, and of course everyone's anticipating na they will beat Argentina. Pero makasiling ka pag nakita mo ang game, may isa gid ka factor nga ang nagahold gid sa Argentina, may key player sila sa babaw, no? Which is everyone knows Lionel Messi. Kaya nakita mo, factor gid siya katama. When he holds the ball, everybody's getting panic, especially ang depensa sa Croatia. No, ang Croatia, they have the midfield. They have a very good midfield. Okay, Modric, no? Pero determined because Argentinians, no, given sa ila history 1978 World Cup, these guys, no, this Argentinian team determined to reach the championship and the finals. So ara nakuha gid nila in 3-0, very convincing. Makita ta, no, dominated. But of course may mga dangerous man na atake ang Croatia, of course. Sumaya na gid magdepensa, no, ang Argentina. Ti imagine ha, Argentina first nga nakapierde ni sila di ba do Saudi Arabia kun ita magsala, no, Sir John? Yes, may ara gid, no. Hindi mo na mapaktan subong ng trend sang football, no. Every country ga study gid ya sa ila na the way, the style of play tanan, no. And high tech na subong, no. Ginastudyuhan every tactical move, attacking, defending, and even individual players ginamonitor na sang every country.
So hindi tayo paktan, but along the way got changed man because ini nga mga countries very experienced ang player. All these players are playing overseas. No, mostly or all of them are playing overseas. Gagwa sila country and they're playing Europe and other countries in the world, no? As a professional player. And now they gathered together to bring the honor sa ila flag and they're willing to bring that on top, no? The World Cup, very prestigious every 4 years lang galatabo. And Messi right now is, ang bal nila is the last, no? The last dance daw, ang bal nila kay Messi. Of course, Messi, kwaon niya gid ni, as a legacy niya and the world best player, no? Grabe. So, bagon sa ilang kapapirdihan 3-0, ang score kapirdihan sa Croatia, I don't think so kung kuan ini, no? Makurukubaan sino magadaog to sa Morocco kag sa France, pero sige lang, ang Argentina is waiting list na ni as of this time. Yeah, one more game, mabalaan na naton the whole world is waiting for the game later. Yes. I think kagahon, no? Mabalaan na kung sino gid yang ma-finals and kabalo ka naman ang football is the world number 1 sport, no? Ang ambal nila gani once man championship daw si Manny Pacquiao man, the whole world halts, the Philippine halts, no? Kung boxing. Pero ang football pag siling na World Cup, every country nagahulat gid sang championship. No? A very prestigious nga event in the world and it's live worldwide. So magsiling ka Morocco versus France karon alas 3 ang kagahon. Hindi taman ni Japon mahatag taihan din ang advantage ni sa France ang kadalagan, Sir John. Kaya gina-read kong mga commentaries and mga mga sa FIFA nga analysis. Gambal sila. Ang Morocco is sininga World Cup has the very strong, no? Very tight defenders. And they play daw counter-attacking. Amo na gambal nila. Pero for me, ang France has the best attack. They have the best players also. Giroud, they have Mbappe, may 3 or 4. Bisan sino ibutang mo sa babaw, ma-attack gid. And France as defending champion, okay? They will not easily give in sa Morocco. And Morocco is happy nga nakalabot da sa babaw. Morocco happy nga nalabot da sa semifinals. But who knows, no? Effective ang defending nila kag counter-attacking nga setup and plays. Okay. So there's a chance nga ang defending champion nagkakaperde man, Sir John. Amo ning beauty sang football subong, wala gid ya masiling na sigurado na kami da sa babaw, sigurado na kami sa finals. Di mo paktan, even big countries Germany, ano pang kaladagdag ang England, no, hindi mo mapaktan. Basi malabot naman bala sa penalty shootout. Kag ang odds ara man sa underdog. Kag madaog naman kag finals and this is the history, this is the beauty of World Cup. This is the beauty of football na pwede African gali kag Asian can go up to the finals. Who knows? No, hindi ma-dominate lang sa European and South American countries. Yes. So dako ni or mas dako nga challenge ni sa kwan sa tawag sa gani, no, sa Morocco. Dapat maka-adjust sila sa hampang sang France kay sa kada siguro-gurong France grabe ni. Yes, ang Morocco kita mo physically ang 5 factors ara. When you say physical, ang build ka mga dalagko nga mga players, and ginlantaw ko ang profile nila. Most of the players are playing also overseas. Gagwa sa Morocco ara gali may isada si Hakimi ara gampang li sa Europe and one of the best clubs in Europe ara sila, and some ara sa known clubs, professional clubs. In short, quality players kay kuha ka sa isa ka professional club outside your country, amoy na. So di mo mapaktan basi mag labot na makauna sila, then they play defending
Who knows? Actually, Sir John, no, sa mga bisang France, no, especially this World Cup 2022, no, kung i-review naton, so they have even tried nga sila gid ang makauna pa goal. Amo na, ang advantage da is kung sinong makauna goal, then they will change their tactical approach, no? Basi ma-low block sila, maginatawag sila low block, ma-defending low, lapit sila goal, kung makauna sila. Di ka budlay sila, 10 players plus goalkeeper, nga 6-footer, 6'1", 6'2", nagabantay sang goal, ayawan ka na pa-shoot. Bisan 60 to 70 minutes pa remaining time. Makita mo ang trend subong Kaya hindi na anong low block, mid block, kag sa babaw lang nga block. When you say block, bilog sila ga depensa. Okay, even the goalkeeper is part of the defending na sang the last man da. Kabalo sila, kaya hindi sila because of the trend right now, ginastudyohan ang football. And of course, technology helps. Makita mo din ang offside. Makita mo din ang offside, bisan ang arms na galabaw, ma-identify na yun. Because of the technology, VAR ang tawag sina, Video Assistant Referee. Okay. No, pero tiyan mo lang na galing, kung maunahan ang France, dasig ang recovery. Sir John? Yes, very experienced ang France, and ang siling nila, ang mga coaches from France, mga coaches very sold out worldwide. No? Once you are the world champion, butsilingon, effective ang method yun sa inyo country. Effective ang method sang youth yung na program. So, ang France, basi ini pa nga mga decade, is effective pa sila. Who knows, the next decade, basi Asia countries na, no? So, amo nang may trend every World Cup. That's why kami nga coaches, ginapatawag kami for conference, no? Kalabot ko before, kalabot ko sa Malaysia, kalabot ko sa Singapore for coaches conference. Ginastudyohan, ginarelay na sa FIFA. Coaches, amo ning trend subong. Dapat i-pass on yun sa inyo country. I-relate nyo ang inyo training sa youth ka grassroots nyo. Amo na subong ang FIFA, amo na sila ka-supportive sa football. Gina-estudyohan nila why these big countries naga-champion. No, anong method nila? Ay, okay. No, so kung magwa manggid, no, kung anong outcome so kung magdaoy ang France, magsaling ka Argentina versus France, no? So the most exciting kuan siguro, no? Team nga mag-atubangay sa finals. Yes, Mbappe, one of the youngest player nga naga-excel. And may isa ka coach, veteran coach, no? Ginmang coach siya kung sinong gina-anticipate niya the next Messi, si Mbappe. The next Messi, the next Ronaldo, si Mbappe. Ronaldo, Messi is going retirement na. Pero si Mbappe, it's still wala pa nag-peak, It's going there pa sa peak niya. Okay. No, so muna bulan tayo na to. Anyway, makalawat-tawat, no? So John, see you tomorrow again, no? Para sa analysis na to sa final Sunday by Sunday, no? That's December 18, no? Thank you, good, Sir John. Thank you very much, sir. Okay. Salamat, good. Sir John Carmona, ang instructor sa Philippine Football Federation, PFF. Ato di bisita sa buong gabi, no? Sa sining quick analysis lang na to na. Sa nagalapit nga finals na Argentina, waiting na kung sino magadaog sa France versus sa Morocco. Ang France is defending champion sa FIFA World Cup 2018 sa bahin sa Brazil. Ibalo na to na. But tinigin din siguro magpaperdigid ang France. Do or die gid, do. Counting on gid, no? Maga, pangibabaw. Kung magadaog. 44 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Check ta si Bombo Cherry. Sa tiyan sa patrol, pahayag ni Mayor Alfredo Benitez sa paggalumpat niya to ginaspunta Taytay sa puro katiling ban kay may problema, no? Angot sa sinidemolasyon, no? Demolisyon sa bahin sang puro katiling ban. So ato matugina si Father Agot Hinayan, no? Parispi sang sa sumag simbahan sa sumag, no? So pagabot man ni Mayor Benitez, no? Do may mga negosasyon. Sabi nito si Mangin Mary ang Christmas nila, no? Haiti daw ka kwan magida.
no nga manog kanang Christmas sa semana pero ini sila ang wala sang balay i-demolish. So gin-istoryahan I think daw by January pa 2022 at least may ara no sang nga wala gid sa paabuton kag nadayon gito ginaba o masubo gid nga Pasko. Anyway, sa 40 ka balay daw walo mo lang ni subject for demolition kay na with the sheriff pero may mga problema pa kano kunong santo ang title number to kag kun ano pa to kuno may nagasurusigitan to kuno ginato nga sige 50 anyos na kami ni nagtiligulang na kami nagbulokay na buhok namon de. Pero ti kwanta man ni situate taman nga pagtungtong nyo na da pagpatindog nyo isa pa lang kaligi nga balay pag tibsok nyo na sa ligi sa balay nyo white kita mo sang papel nga inuiyatan mo. Ako yung kaupod ko niya sa kausa sa mga pigado, no? Kita nga mapigado. Pero ti kon nalantaw na ganiwa tamhimo kag bisan diin pa korte daloon ini. No? Balbal sarado kita ya kay tiway kita sa mga dokumento mo, di ba? Oh, kung buot ti ko nagasquat lang kita kag na hindi aton ina nga duta, hindi niya siling nga ti alin pa sa una tudlo-tudlo mo na na. No? Para sa mga kabukiran nga ti mautod naton yung mga eminent domain, no? Naton te di ba so ti ini iya ang dabos mo naton maayo kita win-win solution ang aton iya makabanan nga pangitaon kag i-apply dire check ta kay pamatian naton ang pahayag ni Mayor Alfredo Benitez kay nagpadulong gisa dito ina personal upod sa kay Attorney Carlos Ting aton nga City Legal Officer kag naka anon mato sila no kag napa-insende hopefully ang aton nga mapumuluyo no so ti subong kinanglanon tagid no nga mag secure man sa mga dokumento before pa man mapakongkrete kita da kay kanhugon man lang no sa aton mabalay ko ipakongkrete mo hindi man imo duta no kay wa isang kasiguruhan no bisan pa ngati dira ka mo nagkalamatay ama forefathers dira ka mo natawo batuay kita diya sa may mimo na kung wala kita iya makabanan sang ibato. 47 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Diman sa aton sari nga pagpalagad dir sa aton sari nga palatuntunan. So gina-check ta ang linya sa nga patuloy Bombod Sherry Grace Santillan diman sa aton sari nga pangalagad no agod nga matianta ang payag ni Mayor Alfredo Benitez. No check ta si Bombod Sherry nano mga nisayran to gina sa siring plano nga demolisyon ko tani kay nasang aga. Sa patrol, please come in. Go ahead. Okay. Yes, Bombo Pons, wala na dayon kaina. Yes, Bombo Pons, gin schedule sang kain ng mga alas 9 tubtob alas 3 tani kaina sang hapon ti wala na dayon kay apang nagkadto dito si nagpadulong dito si Mayor Alfredo Benitez dito sa Puro Katilingban Barangay Punta Taytay so suno sa iya nag-explain karman to siya nga ipaagi lang sa tsakto nga proseso kag suno man siya Bomopos maghimo man sila sang housing program para sa permanente nga puluyan sang mga pumuloy nga subject kung tani sa demolition. So Bomopos nati amo na nga kung ano man ang depensa sa mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo dito dalo na lang gid sa korte kay ining property gali Bomopos ginapanag-iyahan gid sa mga burmahiko nga pamilya. So ining ang mga ining si Dolores Granada naman niya may yara lang siya sang right of tenancy o kung ginarindo lang ni niya ang duta. So may yara ini sa may tawo ini si Dolores Granada nga ginkilala nga si Jean de la Rosa. So bali siya giniyabong Pons ang gapamwersa bala nga i-demolish ang mga puluyan dito kay iniya si Dolores Granada suno sa mga pumuluyo dito tigulang naman lang ni siya mo gapasugot naman lang siya tani iya nga dito na lang gijaya matiner ang mga pumuloy apang verbal ang inistoryahan ti amo na yang hindi ginaya madala sa korte especially nga verbal lang wala ebidensya ti amo niyang si Jean de la Rosa amo giniya ang gapamersa kun gapamilit nga pahalinon dito ang mga pumuloyo kay syempre dito ang mga pumuloy dan Pons
mga 50 years and above na dito nga ga-star kag mayara naman sila nga mga ano dito, mga tinamnan, especially ang mga buto balabobos, dira na sila tanan ng apostuhod. yes. Bombo Pons kay mga tigulang naman tudaan ang mga nagapumuloy dito kag natingala si Mayor Albi Bombo Pons kay nga 8 lang ang ginuna nga subject sa demolition tinagmangkot siya gani sa mga pumuloy dito nga kung may wala ini bala sila sa pagichinteanay o kung nagkontrahanay ini sila ni Dolores Granada dati so, sa mga pumuluyo wala man sila kuno problema ti mayara lang ang iban sa ila sa 8 mayara sa mga negosyo bala Bombo Pons mga bakery mga sari-sari store kaya mo na ginapananaw nila nga basi amo na ba lang una sila nga pahalinon kay mayara sila tagsa-tagsa nga mga negosyo kuno mga ano tong mga baligya-baligya dito sa puro Katilingban. So amo na sa karon Bombo Pons ang ginplano man to kang ginistoryahan nila sa tunga ni Mayor Albi kag ang sa 8 nga households nga mangita sila sa akon manumdum sila sa housing program kag ang mga tindugan sa ilang puluyan. So magapagita sila sa mga housing project bala. So mangita pa sila subong government kag mga private property nga willing ibaligya. So amo man nga ginisubong istoryahon pa to ni Mayor Albi si ang tagiyagin mismo sa property nga Sanday Bormahiko kung willing sila baligya sa syudad o kon kay Mayor iyahan na lang ikon na mapangalan na lang bala sa mga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo dito ang amo na nga mismo nga duta Bombo Pons. Okay. So amo na subong Bombo Pons ati amo na nga mga pangita pa sila sa mga public land bala temporarily. So isa nila ka target ang bayanihan man apang sa suno sa mga pumuluyo dito mabudlay sa ila kay kung mag high tide ga taas man ang tubig sa area te malunang gid te amo na nga kung didto mag silang area i-relocate te need gid nila nga pataas to nila ang duta o kunang salog sang ila nga mga puluyan Bombo Pons. So Bombo Pons yari bala pamatian naton ang pahayag ni Mayor Albi Benitez. Ang Granada family wala man gahambal nga sila tagi. Okay, klaro na. Okay. Natagan sila sang award of tenancy. Right? So sila garendo na supposedly sang propindan o Bormaico. Si Bormaico gusto baligya. Amo na ang sitwasyon subong. Si Granada gusto ang 8 lang pahalinon. Naging obraya. Kung ano man ang hindi man siya rightfully makatinirda o may right sa property nga na, ang dilema lang, nahimo yan na sa korte. Ang situation subong, mayara siyang court order for demolition. So mayara kita tag-iya, nga willing niya mag-upod sa aton, galing kay ang DAR kay ang court nag-appendix sa court nagpabor sa iya amo gani ari ta di sa sitwasyon ni right ano subong ang mahimo ta legally gani nila hindi man sila pugong kung piliton gid sang plaintiff ang order right kung mapugong ta ni subong buwasara naman na mabalik naman antes ma-rectify ta sa inyong ginahambal antes maislanta ang decision sang korte kag mapakita tagid ang atong mga ebidensya kag ano ang inyong ginahambal na siya inayang daw naintindihan ko man amo ganing may plano mo ko pamangkot sa korte damo mo ko pamangkot sa DAR base sa mga inyong agi-nahambal galing ang problema ko hindi ko na matapos subong adlaw correct matapos ko lang na ya pag file kag makaagi ang proseso sa korte right kagang sa mga DAR so in the meantime ano matabo so di pa mangkot ko ti walo lang ko nung iyaya kung amo lang na ang aton ni tapos na mag-allocate sa reclamation ang aton ari lang ako lang wala mo biski ano nga akong gusto nga matabo mayari kong limitation sa atong lahi no hindi yun basta-basta matiyog o mauntat ang demolition kay may court order na. Okay? Miskin gustuhan ko pa, miskin padala pa ko din pulis, miskin 1,000 nga pulis padala ta din para magpugong, ang pulis naman na pwede kasuhan. No? Miskin nga ni sikap, kung mag-intra pa ginilis, amo man nagyapon. So, antes ta makuha ang atong gusto, mabalik kita sa proseso. Amo na, may nabatihan mga valid nga mga justifications nga ginambal nyo, pero ipaagi ta lang sa proseso yapon.
right? Wala akong problema magbulig sa inyo. Kaya makita ko man nga daw, ano man galing ang proseso subong ang akon nga halungan nga hindi magpa. Hindi ko pwede makahimo nga wala sa lahi, hindi nga illegal. Masakit man, okay? Kung ano gid, but may proseso, may legality ka nga ginasunod. At kung ano matabo after, okay? Moving forward, i-reason ko ganit naman po. Moving forward, ano kitang plano? Hindi man pwede nga amo-amo lang ni siya liwat. Dayonon ko ang negosyar sa dayonon ko ang pag-negosyar para makuha na ang property nila. Yes. Okay? So, kung ano man ang eventually mabalik na sa ilang, kasi tagilan mo. No? May extinguish ini ang tenancy award, no? Nayaragin na sa laing matutang. Ready na kita ya para sa atong housing program. Okay, Bombo Cherry. So, Bombo Pons, natigin ayo pato sa mga pumuluyo dito sa Barangay Punta Taytay nga asta sila. Demolis kay na, why na dayon? Yes, Bombo Pons, tigin ayo mato nila nga mag-extend hasta sa January 28, Bombo Pons. Eh, subo ng Christmas ko na dayon kay na? Subo ng Christmas tina? Yes, gani man Bombo Pons, kaluyan nga wala nagdayon ini nga demolish kay syempre 2016 pa man kuno nga issue Bombo Pons mo. So Bombo Pons, ipasulod ta lang Bombo Pons no, mayara si nga pagpangluthang nga natabo sa Sitio Camp Valdez, Barangay Mambaruto, Syudad sang Sipalay. Ang biktima ginkilala nga si Jomel Espora sa residente sang Barangay 5, Sipalay City. So baling ini nga biktima Bombo Pons, dead on arrival. Kag mayara man ini siya nga kaupod sa sakay sang isa ka motorsiklo nga si Rogie Fajardo, 23 anyos, kag residente naman sa Barangay 5, Syudad sang Sipalay. So area nga biktima Bombo Pons, Pilason ini siya. So amo pa lang na Bombo Pons, hibaloon pa naton ang investigasyon sa aton mga kapulisan dito sa Syudad sa Sipalay kay wala pa naibaluan kung sino ang mga suspetsado o ang suspetsado nga naghimo sa pagpanglutang dito sa Syudad sang Sipalay, Bombo Pons. Bombo Pons, sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pabasa Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Report sa patrol, yung mga kabaril sa aton nga pagparagan. Mayo man na. At least, kung ay guro nakabisita, to gina si Mayor Benitez. Basi na dayon gitong demolisyon, no? Kay, kung ang sheriff yung pambalon kina, patuman yagin mo. Mainam lang na. Pero, di sa nakasugtan, ha? So, dapat kung ano ang nasugtan to gina, pag abot sa muna nga daw, hindi na ta sila nga problema, amo man Japon. Kamo na lang magmatomatos na, no? Kung ay nagidya sa mga solusyon pa. Nga ipatuman ti ang mga rendo ni kung isa do di ba do ginadumili managani mo. Dapat ang kuan gidya ang original diyan tag iya ang istoryahon ni Mayor Benitez si Mrs. Granada. Sige, no, so tempo na sa ato sa Christmas around the world di makabaril sa ato sa pagpalagad. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Sa karon nga gabi, kadto naman kita sa Republic of Singapore sa Southeast Asia. Paano naman mag-celebrate sa Christmas ang mga Singaporeans nga ang populasyon nagdagat na sa 5.6 million ka ginapunuan sa ilang presidente nga si Halima Yacob kag ang Premier Ministro nga si Lee Hsien Loong. Para mo sa reliyon sa Singapore, ang nagapanguna amo ang Buddhism, 31%, 18% naman ang mga Kristiyano, 15% Islam kag 8% lang ang Taoism kag 5% Hinduism. Apang 20% naman ang populasyon ang wala sang reliyon nga ginatuhan. Bangod sang 18% nga Christianity sa Singapore, mabatsagan man ang espiritu sa Pasko diri kon sa riin ang malls puno man sa Christmas decors like glittery utensils, nagaidlak-idlak ang mga fairy lights, mga nativity scenes, kon Belen,
diri sa aton kay iban pa nga dekorasyon. Samtang pila sa mga traditional foods nga gina-prepare sa tion sa Christmas ay lakipan sang ham, sausages, roast turkey, roast pork kag vegetable. Ato ni buloon ang dugang nga Christmas celebration sa Singapore pinagi sa aton nga Bombo International Correspondent nga nagtrabaho dito sa karon sa Singapore. Kag tumandok sang Talisay City si Ma'am Shelamy Go Full po. Check naton si Ma'am Shelamy Go Full po sa piyakaling niya. Ma'am She, good evening. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong si Bombo Pons. Good evening. Yes, ma'am. Oo. Sorry, si Bombo Pons si ma'am, no? Dari sa Bombo Radio Bacolod sa Zona Libre, no? So, Ma'am She, no? Ay buloon naton. Kamusta kag ano na da subong pinaka-latest, no? Nga mapreparasyon man sa mga Christian sa Singapore sa sining nagahilapit nga Pasko. We have 11 days more to go. Pasko na, Ma'am She. Yeah, sa mga Christian, actually, happy sa ila. Kay pares man sa atin sa Pilipinas, may araman sila mga Noche Buena, tapos may mga simbang gabi man sila sa mga Katoliko. But, hindi siya masyado gid kadamo. Unlike sa mga iban nga religion, wala sila masyado ga-celebrate. Pero, excited sila kay damo-damo mga lights. Tapos sa Amon Marina Bay, amo na siyang dubalipal pinaka NGC sa aton sa Bacolod. So meron silang mga lights on nga every night may mga lights on tapos may countdown din sila pag abot sa New Year. Pero ang preparation is more or less lang sa mga pasamala na ginatawag diri sa Amon. Amo na siya do mga food festival, mga amo na siya sa mga designated nga mga lugar-lugar. Okay. So, mga parts natin, sila ka Singapore, ano? So, the most richest country na subong, no? I-compare mo sa una. Grabe na gid ang pag-evolve man sa Singapore, ano? But, no? Sa mga simbang gabi, ano to, dira sa imong area, ginatinaram mo ito, may mga churches man dira, nga nagapatagayan man sa misa during sang Christmas Eve. Oo. Yes, pero hindi tanan nga simbahan sa Katoliko open para sa mga simbang gabi kasi mostly do mga tamaran sila bala magsimba o magbugtaw temprano pero bihira pililion lang gid ang mga churches nga nagasimbang gabi pero siguro sa mga devoted di ba lang ang mga Katoliko na amo na ang nagakuan gid pero usually do simple lang. Sa inyo dara nga mga Ilonggo community sa Singapore kung December 25 naga-celebrate kamo kag diin kamo nga area no nagakadto. Ang halos pa nga maids prepared na sila sang ilang mga Christmas party, mga grupo-grupo. So kami diri is damo-damo mga grupo-grupo nga actually Filipino is you can see everywhere in every part of Singapore. Bisan diin makakita ka Pilipino, amo na di sila ka popular. Grabe, no? So damo na gid Pinoy gali sa Singapore. Oo, pero dire personally sa akon, wala kami aga-celebrate Christmas, pero gakaon kami dinner sa whole family, pero wala kami aga-bugtaw para sa 12 midnight nga Noche Buena. Ang amo di Christmas tulog. New Year amo man tulog. Pero may food city. Oo. So meaning to say naming bugtaw niya kung Christmas kag New Year pagkaaga. Na amo na day kalabaran pero ang mga devoted din nga mga Christian nag-celebrate gid sila nagabugtaw tapos amo nag-exchange gift. Kami wala man bonus, wala man gift. Depende siguro sa amo pungkuan. Pero mostly hindi. Kaya nang damo-damo di sa Singapore, puro almost mga Muslims mo. Dutay lang ang mga Katoliko. So, mostly do hindi masyado gina-focus. Pero, ang government, try man kay gaputang sila sa mga tapos, lain pa diyan sa Singapore, kay ang ilaya nga mga lights, ara lang niya sa main tapos sa city lang niya. Diri sa amon niya, wala. Okay, no? So, at least, bisa pa paano daw may spirit of Christmas man, kamudra nga na batsagan, no? So, although, kung amon, timingan mo, maabi, hindi Christians, no? So, may free time, manggali silang inatag sa inyo para makaselebrate sa Christmas outside. Pwede kang makagwa, tapos mag-celebrate ka with your friends. Mamo lang na.
Pero usually sa balay, wala mostly masyado. mga katigulangan, diri grabe gid ang pagkuan sa Christmas. Adot no dira, Ma'am Sheila. Sa mga katigulangan? Oo. Do wala masyado. Nga sa mga kadto sa simbahan nga mga tigulang nga Christian. Bihira, mga amo lang na igini mga devoted, pero usually do wala man ko, pero damo man ko di minakitaan nga mga taga diri sa amon, pero amo na mga, pero kalaban na magsulod ka sa simbahan, puro man mga Pilipino makitaan mo. Mga almost mga workers ni mga Pinoy, amo gina every Sunday full pack gina ang simbahan, puro mga maids ang unod. So ang imo amo hindi ang Christians, no? Diri sa balay free thinker kami So wala kami gasimba. Wala man kami di mga Diyos, wala kami ga-celebrate ng tanan except lang sa ilang New Year. Umura na pinakabungga di ang ila lang yan New Year. Pero ang New Year ang Christmas do amo lang agahanda man pero tulog lang gid. Amo na kung malisensya ka beforehand nga makadto ka dito sa Marina Bay para maglantaw sa mga countdown para sa New Year pasugtan ka amo malakat ka to amo na. Okay, so okay man. How many years ka na da, Ma'am Sheila? 13 years na ko pero so far so good. Oo. No, so paswerte lang gid guro amo no ang Singapore no. Anyway, for 13 years dira naman 13 years ka naman nga nag-celebrate sa Christmas dira. Nagpuli lang ko sa Pilipinas mga isa lang ka Christmas for 13 years, one time Christmas lang. Amo lang na tapos but every year I go back but hindi siya Christmas kay ginaset man sa schedule kay usually pag Christmas out of town sila so ikaw bilin sa balay. Okay. No, so anyway, so ang inyo lang yati mo na makatsempo, makagwa ka mo kang maka-celebrate siyempre maperpraso niya lutong Pinoy gid no sa aton sa inyo ilong komanda. Kasi diri sa balay wala hindi sila gusto wala sila kakaon sang aton pagkaon except for adobo. Na amo na gina-request nila plasakon adobo lang. Pero ang iba niya mga dishes hindi sila masyado. Adobo tsaka pinakbet na mulang na. Okay. No, so peaceful man nga Christmas no. When we say Singapore ang celebration peaceful man. Very very peaceful tapos peaceful, very quiet. Diri sa amon din nga do kay nga amon di hindi HDB so landed kami. But do subdivision siya. So inisipon lang gid ang mga houses nga nagabot ng Christmas tree pero sa amon subong wala kami Christmas tree, wala kami lights tapos wala man kami ga music nga amon nga mga alagyan dulom-dulom as in makakita ka lang lights pag makadto ka sa Orchard amo sando pinaka city sa Singapore. So dito ka lang na maka-feel sang Christmas. Damo to mga decoration. Sige. Ma'am She, no? Yes. Thank you again for sharing, no? Sang sining Christmas dira sa bayan niya sang Singapore. Basi may mga greetings ikaw, no? Go ahead. Yes, oo. Yes. Thank you ginabisuhan ko ginang akong mga bata, ang akon Gufulpo family, ang akon kabataan sa Talisay, Artos family. Gahambak sila nga galantong ko dila ang mga amiga ko sa Silay ang nag-refer sa akon si Leona tapos si Sheila nakibot ko gani no nga nagabasa nga ma-interview ko no so hindi ko prepare so nag-ask ko sa girl kagina kon ano ba mahambal ko English or Ilonggo or Tagalog so ang subong mix na kay on the spot. So tanan nga pamilya ko sa Pilipinas. Merry Christmas and Happy New Year. Ari lang ko de. Sige. Thank you sa akong mga bata, Lance, Bingay, JB, pamilya Aswang, mga bata sa mga bata ko, yes, ang mga grupo-grupo. Yeah, amo na siyang grupo-grupo na mo sa mga bata ko to. Yes, kag sa mga classmates ko da mga batchmate. Ang sa mga nalimtan ko, message na lang ko kay pag-interview sa sunod i-mention ta ka mo. Wala problema. Thank you, sir. Salamat gid ma'am. Thank you sa opportunity nga ginatag niyo sa akon. Ay sa akong kay Papa Get Wilson Papa Pet ara siya sumong sa airport.
fan pero may siya pamatay sa inyo nga istasyon. Wow. Wala siya ka TV, radyo lang. Grabe, no? So, thank you Yes, so much. sir. Sige. Ma'am Shelame, salamat sa Thank you, liwanag. sir. At mayong gabi. Yes, thank you. Okay, Ma'am Shelame, go full po. Aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa Singapore. Watch out for the next edition of Christmas around the world. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay. Sige, 10 minutos sa kaligid sa taktang alas 9 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, 11 dias na lang ang nabilin, Pasko na. Sige, lang naman ito sa nga tiyempo. Standby na sa Santos nga Rosario para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga naga-develop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod,
sila man magapabilin nga hugpong. Kag magilius sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19.
Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free.
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We